egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high-quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sa Dalas 6 saga, mga kabombo. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado. Thank God it's Saturday. Petsa 10 sa bulan sa Setyembre, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pila na lamang kadlaw na bilin kag magatililipo na kita sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 106 days to go before Christmas. Kagkaroon mga kabombo na kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Land development sa tukuran sa Bacolod City General Hospital sa may Vista Alegre. Sugura na kasunod sa ground breaking kahapon. Punong barangay sang Vista Alegre aminado nga mangin mitsa sang development sa barangay ang Bacolod City General Hospital. Samtang barangay Banago wala pa nakabaton sang ceased and desist order batok sa recovery project ni City Councilor Vladimir Gonzalez. Barangay Kagawad sang Dangkalan, Ilog, arestado matapos nga nakuhaan sang drug paraphernalia sa checkpoint. Balita naman, national pundo para sa pag-idog sang barangay election sa masunod nga tuig. Wala na lakip sa proposed 2023 national budget. Chad, wala na sang pondo para sa masobra 200,000 ka mga estudyante nga nagahingyo sang financial aid. Samtang Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban nagpanidugan nga siyang tiglawas ni President Marcos sa DA. Balita International, King Charles III opisyal nga proklamar bilang bago nga hari sa United Kingdom subong nga Sabado. Asawa ni King Charles III nga si Camilla, mangin okon Camila, mangin Queen Consort. Balita naman sa negosyo, pila ka analyst, kampante nga mas mabakod gihapon ang piso sa iban nga currencies. Sa balita sa hinampang mga sports game sa UK, ginkanselar kasunod sang kamatayon ni Queen Elizabeth II. Balita naman sa entertainment, Heart Evangelista, ginreport nga nagapatindog na sang balay sa Paris sa pungsod Fransya kadungan sa espekulasyon
Nabulagay ni sila sang bana na si Senator Cheese Escudero. Sa balita espesyal, regalo nga ginhatag sang Pilipinas kay Queen Elizabeth II kadungan sang iya nga kasal kay Prince Philip sang tuig 1947 ginhanduraw. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagpauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Nagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ito nagpauna nga balita lokal. Ginpasalamatan sa kongresista sa syudad sa Bacolod si Senator Juan Miguel Zubiri kagang pamilya Hensoli subuman iban pa nga nagbulig agud nga matigayon ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Sunod sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, hindi mapos na naagyan sini antes samtang nga ginadihon ang hagna para sa hospital. Gani dako ang iya pagpasalamat kay Senator Zubiri matapos naging suportahan siya agud nga matigayon ang nasambit nga project. Sa karon ginapatigayon na ang land development kag ang mga ancillary buildings sa bayan sang hospital, subuman ang main building. Sunod sa kay Congressman Gasataya, ang patindugon nga hospital mayara sang 120 ukon 120 beds capacity. Sunod diri ang national government ang mapatindog sang hospital kasubuman ang pagbutang sa medical equipment apang sa tiyon nga mahuman na i-turn over ini sa local government unit kagang syudad sa Bacolod na ang mapalakas sang nasabit nga bulungan apang pagasuportahan sa gyapon sang Department of Health. Sunod sa kongresista, ginaplastan nila karon ang road networks nga magakonect sa bahin sang hospital kay iban pa nga bahin sang syudad. Ginalanta man sini nga sa tiyon nga matukod na ang hospital. Madano naman ang mga negosyo ang magatuluhaw. Aminado man ini nga dako nga bulig ang amo nga bulungan sa tiyon nga mahuman sa pag-adilanto sang syudad. Ipaigman ni Congressman Gasataya nga mahimo madalaganan sa tiyon nga emerhensya ang amo nga hospital apang pagatagan sang prioridad ang mga pumuloy sa syudad sang Bacolod. Mayara naman sila sang inistorya nga mga tag-iya sa duta nga nakapalibot sa hospital nga makadonate sa bayan sang porsyon sini sa ilang mga duta agud nga imuon nga dalan nga nakapalibot sa hospital. Ang dalan wala pa. Land dev pa lang, meaning the entire property na butangan sa hospital, and then ang main building and ang mga buildings ancillary to those. A lot of things are being looked into right now, no? Like the road networks, the additional mga transport needs. No? So ginaplasta namon, but ginauna ng hospital, and wait, this will take siguro a year and a half pa man nga matapos. So ang tanan gina-prepare, ginauna lang yan. Kamay sa pagpag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang ginalantaw ang punong barangay sa Barangay Vista Alegre sa syudad sa Bacolod, nga mag-aumpisa man ang pagsanyog sa barangay sa tiyon nga mahuman na ang Bacolod City General Hospital. Sunod kay punong barangay Lendi de Leon, madasig akong napadasig ang pagsanyog sa syudad sa Bacolod pagi sa tiyon nga mahuman ng ospital. Sunod kay de Leon, dako ang impact sang ospital sa ekonomiya sang syudad sa Bacolod. Magalain man ang manginitsura sang palibot sang pagatukuran sang ospital bangod madamo na sang mga matukod nga negosyo. Ginpasalamatan ni De Leon ang pamilya Hinsoli nga nagdonate sang duta agud nga gamiton nga patindugan sang ospital si Senator Juan Miguel Zubiri para sa full support sa budget sang ospital, kasubong man si Congressman Greg Gasataya nga nagproseso agud nga matigayon ang pagpatindog sang Bacolod City General Hospital. Isa man ang ospital sa makakumpleto sang syudad agud nga mangin highly urbanized city kag nagalaw man ini nga pagatukuron nga ospital ang makabato man sa iba nga mga ospital sa probinsya. Magahinon-anon man ini sa kaupod sang Department of Public Works and Highways o DPWH kag mga tag-iya sang duta nga nakapalibot sa ospital kag ginpangayuan man sini sang titulo, kasubong man sang vicinity map agud nga madiskusyonan kung paano maplaster. Aminado man ang punong barangay nga madugay na ang ilang adalan kag kinahanglan na nga maislan. Samtang ginpahegman sini nga ang Barangay Vista Alegre ang mayara sang Barangay Urban Planning and Development Council nga ginabugusan sang 7 ka mga landowners nga nagabulig sa pagpatukod sang mga infrastructure sa barangay.
I would like to thank nauna na daan the Hinsoli family sa pagdonar ni sa LGU for the use of the UBI hospital, kay Senator Subiri for the full support para sa budget. Likewise man sa kay Congreg, naging kanyaman gin sa lower house gin process ya para madayon yung project ni sa atin. Economically speaking, Dako gina impact. Not only in Vista Alegre, in Bacolod City. Pinsaran Bacolod City doesn't have a hospital yet. Ang kabayan sa pagpayag ni Punong Barangay Lendy de Leon sang Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Samtang naging matawhay naman ang ginpanigayan nga public hearing sa may Barangay Banago, Syudad sa Bacolod, angon sa reclamation sa Purok Bayanihan matapos nga formal ang ginupisahan ka matawhay man nga ginadjourn. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, sa kay Punong Barangay Ricky Mijares, natapos ginaila public hearing apang ang kampo ni Councilor Vladimir Gonzalez ang nagpanigayan man sang lain nga public hearing. Sunod sa kay Mijares, nakadepende na sa mga pumuluyo kung patihan sa mga ini ang gipahig sang konsehal sa gipanigayan nga separado nga public hearing. Sunod sa kay Mijares, nagtambong man ang school principal sa bayan sa elementary school sa may Barangay Banago bangod ginbaha na ang eskwelahan matapos naging kudalan sang konsehal ang propiedad. Ipahig man sa Punong Barangay nga wala man ginobra ang drainage matapos naging kudalan ni Councilor Gonzalez sa iya sining nga propiedad apisar nga nakasaad na ini sa resolution of no objection o kunruno nga ginisyo para sa pagpakudal sa iya sining nga property. Apang wala man ininsang nakabaton pa nga o kung wala pa sa may nabaton nga cease and desist order nagikan sa opisina sa alkalde sa pagpauntat sa ginapanigayan nga recovery project sa among nga konsehal. Ipahig man sini nga hindi man ini magpamalabag sa bisan ano nga project nga luyag himuon sa konsehal basta nagpaidalom lamang ini sa insakto nga proseso. Public hearing namon niya actually sa Aduya Kataway. Pag kunako lang niya pa lantawon, naging positibo tong public hearing kay natapos manamon kag na-adjourn manamon. Hindi bubupos na natapos kaya namon ng programa namon. Kali kay sila may programa man sila bayan man sila namon. At least ko ang amon niya sa formal kag inedukado nga pag public hearing natapos kinamon. Ang kamay sa pagpahig ni Punong Barangay Ricky Mijares ng Barangay Banago, Bacolod City. Samtang arisadong isa ka incumbent barangay Kagawad sa Barangay Dangkalan, banwas ang ilog matapos nga nakuhaan sang drug paraphernalia sa isa ka checkpoint sa sitio Muhon, Barangay 1, Kabangkalan City, Setyembre 8 sang gabi. Ang kasa isa ka motorsiklo sa Barangay Kagawad sa Iril Castañares, 40 anyos ang Barangay Dangkalan ilog apang sa nakita sini ang checkpoint. Hinali siya nga nagpanaog sa motorsiklo. Hindi mapahamtang kag may ginhaboy sa duta. Sang ginusisa sang katapos ng Kabangkalan City Police Station, natukiban nga isa ka improvised tutor kag improvised plastic straw scoop nga parehog nga may traces ang suspected shabu ang ginhaboy isang suspetsado na recover man sa iyang nga possession ang isa ka improvised aluminum canister kag isa ka disposable lighter. Santo sa police report ginpaidalam na sa laboratory examination ang na-recover nga mga items samtang ginahanda naman ang kaso nga paglapas sa section 12 sang Republic Act 9165 o kanang possession of illegal drug paraphernalia batok kay Castañares. Sa anong napusan nga balita lokal, napasakana sang kaso ang 7 ka mga miyembro sa New People's Army nga ginatudlo suspetsado sa pagpatay sa punong barangay sang Barangay Lalong sa banwa sa Calatrava, Negros Occidental sang tinilikan ng Agosto 26. Sunod sa kay Police Lieutenant Judices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang 7 ka mga ginatudlo nga suspetsado ang natumod pinagi sa informasyon nagikan sa witness ka sa buligman sa Philippine Army kasubong man sa iban nga law enforcement agencies. Magapatubang ang 7 sang kaso nga murder. Wala gin palihag sa publiko ang ngalan sa mga suspetsado bangod sa seguridad sa bahin sa mga witnesses. Sunod sa kay Katalogo, sa tion nga may baluan sa mga rebelde nga sila ang gipasakan sa kaso, mahimo nga magabalo sa maini sa mga witnesses kalkip na ang mga pamilya sini. Naibaluan nga si Punong Barangay Benjamin Havok ang gipatay sa mga nagpakilala nga mga rebelde sa ilang nga pulian sa banwa sang Calatrava.
The case of Benjamin Habok, we've already filed a case on the case of murder. Not only Habok, but the other two cases would happen that are perpetrated by CPP and PA. On the case mo the backgrounder, prior to that, practice pa nagako ang CPP and PA on the atrocities of the killing of these innocent people. Ang kamay sa pagpagdinokpo, spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Philippine Standard Time, 15 minutos na. Nakalipas sa takla 6 aga mga kabombo, amuyad to ang mga kaundahan sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga nalalagko bago, mainit-init pa nga mga balita national, international, kaiban pa nga mga balita aton panubalikan. Pagkatapos, ginlamang sini. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma minutos na ang nakalipas sa takna 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita national. Wala na lakip sa proposed 2023 budget sa Bansang Commission on Elections sa COMELEC ang extra funding nga pagkakinanglanon sa tiyon nga dugon ang Disyembre 2022 kuntani nga barangay and sangguniang kabataan SK election sa masunod nga tuig. Ipagwa ni COMELEC Chairman George Garcia ang konfirmasyon matapos ini ang ginkwestiyon ni Albay Representative Edsel Lagman kadungan sa presentasyon sa COMELEC sa bayan sa proposed 5.2 billion pesos nga budget para sa tuig 2023. Sunod sa kay Garcia, sila ang magkakinanglan sa 10 billion pesos sa pagpadigan sa barangay na SK POS sa mga tuig. Samtang magadangat naman sa 17 billion pesos ang kinanglan sa tiyon nga mapospone sa Disyembre 2023. Adugang Garcia nga kung wala sang budget para sa pagpadigan sa eleksyon, wala man sang budget nga sarang magasto ang COMELEC. Sunod rin makabig nga unwelcome news ang kakulang sa budget sa pagpadigan sa democratic exercise kag paig panilagman nga kung wala sang fixed amount para sa pagpadigan sa barangay and SK elections sa 2023 budget, mabutang naman sa alang-alang ang piniliay. Madumduman nga sang Agosto, nagboto ang House Suffrage and Electoral Reforms Committee sa pagpospone sa barangay and SK elections sa December 4, 2023. Nagfile man sang hagna si Senator Jinggoy Estrada nga nagatuyo sa pag-isol sang pinilay sa una nga Lunes sa Disyembre sa masunod nga tuig 2023. Samtang ginpahayag sang Commission on Higher Education o CONCHED nga hindi na nila makomodar ang request sang 205,584 kay mga estudyante nga nagahingyo sang financial assistance pinagi sa isa nila ka programa matapos nga ini ang mapaslawan nga makabaton sang funding sa idalom sang 2023 budget. Ginpagwa ni CHED Chairperson Prospero de Vera ang announcement kadungan sa presentasyon sang ahensya sang proposed 30 billion pesos budget para sa masunod nga tuig sa atubang sang House Appropriations Panel. Suno kay de Vera ang nasambit ni mga estudyante ang panibag-o nga aplikante para sa Tertiary Education Subsidy o TESS program nga ginahatagan akon ginahatag sa mga ana-enroll sa pribado nga eskwelahan sa mga lugar nga wala sang state o kon local university. Kasubong man state kag local college nga mga gikan sa pamilya sang unconditional cash transfer program. Payag ni De Vera nga supisyente lamang ang ilang pondo agud nga makover ang pagpadayon sa mga beneficiaries kag hindi na makabukas pa para sa panibag-o nga mga applications bangod sa kakulang sang pondo. Santo sa record sa CHED, mayara sang 364,743 test beneficiary para sa academic year 2021 to 2022. Ginpanawagan naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa Kongreso nga i-address ang fund gap. Dugang pasini nga hindi masiling sang Kongreso nga ginahatagan nila sang prioridad ang edukasyon apang pahanugutan lamang ang kakulang sang budget sa CHED. Samtang ginatag naman ni Agriculture Undersecretary Domingo Pangaliban nga siya ang representante sa departamento ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga amo ang nagakapot sang pwesto bilang Secretary of Agriculture. Ini ang gipag ni Pangaliban matapos nga siya ang ginpamangkot na tuy sa panginahanlanon sa bayan sang full-time secretary sa sektor sang agrikultura. Ilabi na gid nga hindi sa tanan nga tinion makakonekta si Presidente Marcos
sa Department of Agriculture o kun DA. Adugang pa sini nga bilang representative sa presidente sa DA na appreciate sini ang intervention ni Presidente Marcos may kamtanan sa sektor. Paag naman sa opisyal sa Department of Agriculture na si Presidente Marcos nag-focus sa mga major programs agud nga malabot ang food security para sa pungsod. Sunod diri ilang nga ginapatuman ang mga ideas sa presidente pinagi sa pag-streamline sa mga aktibidad sa rice, corn, fisheries kag livestock. Sa karon sila ang nagapili kun ano nga programa ang pagatagan sa go signal kag kun ano nga mga programa ipatuman sa regular basis. Asumuman kun ano nga programa ang paghatagan sa funding ang kinahanglan para sa proyekto. Sunod sa kay panganiban, masami nga naghatag sang updates ang mga opisyal sa presidente agud nga makahibalo ini sa mga nagakatabo sa hensya bisan pa nga hindi ini physically present kada adlaw. Sunod diri nagasumiter ang mga DA officials sa ang programa ka aktibidad nga ilang ginapatuman kag sila nagabaton sang feedbacks gikan sa presidente. Samtang ginpanugyan sa Department of Health o DOH sa mga commuters nga ipabili ng pagsuksok sang face mask samtang nagapila para sa public transportation karon nga ginalauman ang posibilidad sang pagpahalog sang pagsulundan. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, pagabot sa public transport bisan nga nagahulat lamang sang masakyan. Importante nga suksokon gihapon ang face mask. Madunduman niya ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF ang unang nga nagrekomendar sang voluntary nga pagsuksok sang face mask sa open spaces antes pa magtakop ang tuig. Apang panumdum ni Vergere nga mahimo lamang paluson ang face mask sa mga low risk settings kag sang mga low risk individuals. Sunod diri ang pagpahalog ang ipatuman lamang outdoors sa mga lugar nga hindi matawo kag may maayo nga ventilation. Dugang pasining ang mahimo lamang magpalos ang ilang nga face mask sa nagakaigo nga setting sa mga hindi senior citizens, wala sang comorbidities kag mga wala sang immunocompromised conditions o kon mahimo mapalos ang face mask sa santo sa kaugalingon nga risk assessment. Ginpanugyan man ni Vergere sa mga ginikanan niya ipadayon ang pagpagamit sang face mask sa ilang mga kabataan, ilabi na ginapatigayon na mga klase sa sulod sang buluthuan. Sa atong katapusan nga balita national gipag sa Department of Tourism o kung DOT nga makabenepisyo ang industriya sang turismo sa proposal sa pag-liberate sang COVID-19 mask mandate sa Pilipinas. Ginawelcome ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang rekomendasyon sang Pandemic Task Force nga imuon nga optional pagsuksok sang face mask sa mga outdoor spaces sa panindugan nga ini ang maka-uplift sa tourism sector sang pungsod nga nakabutang o kung nabutang sa malala nga disbentaha labi nagid nga iban nga Association of Southeast Asian Nations o kung ASEAN countries nagapatubang na sang mas relax nga polisa magluwas sa ASEAN countries. Ang Japan, South Korea kag Hong Kong nagapatuman man sa mas halog nga mask policies. Payag ni Frasco nga magluwas sa Singapore ay iban nga member states ang nakitaan sa nagasaka nga tourist arrivals magluwas sa Indonesia. Samtang naganubo naman sa kabugusan ang numero sa daily COVID-19 cases kasunod sa pag-liberalize sa mas o kung sabahin sang mandato kasunod diri sa manubo nga COVID-19 figures sa Pilipinas agud nga maiprobar ang openness kag attractiveness ang pungsod bilang tourism destination. Isa sa mga tuman kag kinahanglan sa pag-welcome sa bahin sa economic recovery ang pag-relax ang mask mandate kag mangin kapareho sa iban nga mga pungsod sa Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN region diri sa Asia, Europe kag North America. Agud nga hindi na ini mabiyan pa sa bahin sa pag-revitalize sa tourism economy. Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, takboy kita. Liton kita sa nagapanguna ang mga balita sa luwasang pungsod. Sabayan sa aton sining Balita International. Una kita sa London, United Kingdom. Ginalauman na nga opisyal nga igaproklamar subong nga Sabado bilang bagong nga hari sa British throne si King Charles III, successor kag subang nga bata sa bago lang nagtaliwan nga Her Majesty Queen Elizabeth II. Ini ang patigayuno sa St. James Palace sa London sa tubang sang ceremonial body nga kilala bilang Accession Council. Ini ang ginabugusan sa mga miyembro sa Privy Council nga grupo sa nagligad kag karon nga senior member of parliament kapila ka senior civil servants
Commonwealth High Commissioners kag Lord Mayor sa London. Sa nasamit nga ceremony, ginanunsya sang Lord President sa Privy Council ang pagtaliwan ni Her Majesty Queen Elizabeth II kag ginproklamar naman si Prince Charles III bilang hari. Ang nasamit nga proklamasyon ng pagapirmahan sa pila ka mga senior personalities kalakip ng Prime Minister, Archbishop of Canterbury kag Lord Chancellor. Pagkatawag naman bilang King Charles III ang successor kag subang nga batas ang bago lang nagtaliwan nga monarch. Ini ang labing unang nga desisyon nga ginbuhat ni Charles bilang panibagong nga hari nga ginpili sini gikan sa apat ka mga ngalan nga galakipan sang Charles, Philip, Arthur kag George. Apisar nga taga-panubli sang trono, hindi naman automatic na mangin Prince of Wales si Prince William nga kinahanglan ihatag sa iya amay. Na panubli sini ang titulo sang iyang amay nga Duke of Cornwall, samtang sa William kag Kate ang pagkatawag naman nga Duke of Cornwall kag Duchess of Cornwall. Samtang sa ato naman nga katapusan nga balita international. Sa dugang pang nga balita sa London, United Kingdom, si Camilla, ang Duchess of Cornwall, ang mangin panibago nga Queen Consort ni King Charles III. Ini matapos ang iyang nangin remarkable journey antes mabaton sang katawhan, matapos nga siya nangin subject sang kaakig, bangod sa nangin papel sini sa pagbulagay sa panibago nga hari kag ni late Princess Diana. Sa sulod sa malawig nga tinuig, siya ang kilala bilang marriage wrecker nga nagguba naman sa fairy tale royal love story nga imahe sang Britanya. Madunduman nga sa isa ka TV interview kay Princess Diana sang 1995, ginpaig sini nga ang ilang nga kasal ni Prince Charles ang ginabugusan sang tatlo ka miyembro. Sanday Princess Diana, Prince Charles kag si Camilla nga long time lovers sini. Gintawag man ni Princess Diana sadto ang iyang love rival bilang Rottweiler nga isa ka breed sang ido. Matapos ang pagtaliwan ni Princess Diana sa Paris car crash sa tong 1997, santay Prince Charles kag Camilla ang gilayon naman nga nag-umpisa nga makita nga of the night sa atubang sang publiko tubtob nga amat-amat na nga ginbaton bilang couple. Sila ang nagpakasal sa 2005 kag kilala naman bilang loyal wife sang masunod kag karon matud-tuod na nga hari. Sa ika-70 anibersaryo ni Queen Elizabeth II sa trono, ginanunsya man sang reyna nga nagalawom ini nga makilala si Camilla bilang Queen Consort sa tiwan nga mangin hari na si Prince Charles nga nagsulbar na sa madugay nga debate na tuhoy sa iya nga future title. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, bisan nga naghuyang ang balor sang piso batok sa dolyar, kampante gihapon ng mga analyst nga mas maayo na lang inisang sa iban nga currencies. Yari ang report upod kay Bombo Macy Ofamen. Market Sector Head Fernand Antonio Tansingo nga apisar sa pagnubo batok sa balor sang US dollar, mas maayo gihapon ang baylo sang peso kung ikumparar sa iban nga mga mutual trading partners kag global currencies. Makitaan nga nagnubo ang peso sa nakaligad nga 5 kaadlaw nga natapos sa 57 pesos and 18 centavos. Apang ini nagsaka naman sang 11% batok sa Japanese yen, samtang kapin isa ka porsyento naman sa euro. Ang pagnubo sang yen kag euro ang kaangay man sa US dollar nga tuga sa mga problema sa politika kung sa diin ang yen ang 24 katuig na nga nagapadayon ang pagnubo kontra sa dolyar. Pahayag ni Tansingo, makahatag kabalaka kung dolyar to peso ang tulukon. Gani ginapanugyan sini sa tanan nga ibutang ang atensyon sa peso kontra sa iban nga mutual trading partners kag sa mga global currencies sini. Pinaagi sini makita nga mas mayo pa ang peso kung ipaanggid sa currencies sang iban nga mga pungsod. Dugang pa niya, hindi lamang inflows gikan sa Estados Unidos ang ginabaton sang Pilipinas, kundi may ara man sang inflows gikan sa iban nga mga pungsod. Pahayag naman ni Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Philip Medalla, nga nagunubo ang baylo sang peso batok sa US dollar bangod sa greenback rally sang Federal Reserve, kung sa din gipasakaan sini ang interest rates agud makontrolar ang inflation. Suno kay US Fed Chairman Jerome Powell, may posibilidad nga ang rate increase ang makaapekto sa pagsaka sang dolyar. Samtang ang peso naman ang sarang makakuha sang suporta gikan sa seasonal increase sa mga remittances sa holiday season.
Kasubong man mahimo nga mas stabilize ang peso kung ang BSP ang magapatigayon sa isapagid ka interest rate hike. Patigayonon ang masunod nga policy set meeting sa Setyembre 22, samtang gindugang naman sang Fed nga madamo pa sang US rate hikes ang mag-aabot sa mahinay nga punto. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 57 pesos and 14 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 27 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 68 centavos, ang Saudi Arabia Rial may baylo nga 15 pesos and 20 centavos, ang Euro may baylo nga 57 pesos and 13 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 68 pesos and 50 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 68 pesos and 25 centavos, tubtob 69 pesos and 45 centavos. Ang diesel ang nagabalor 79 pesos and 96 centavos. Para sa balitang negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, madamo sang ginkanselar nga sports game bilang pagrespeto. Kasunod sang kamatayon ni Her Majesty Queen Elizabeth II kahapon sang kaagahon, nalakip diri ang Test Cricket kag European Golf nga PGA Championship kag ang England kag Wales Cricket Board o kon ECB nga nagpahayag man sang kanselasyon sang hampang sa tunga sang England kag South Africa. Kasubong man nga ginsuspender ang hampang sa PGA Championship sa Wentworth malapit sa London matapos nga magwa ang balita sang kamatayon sang 96 anyos nga monarch kung sa diin gilayon man nga ginseraduhan ang mga practice facilities apang nagaumpisa naman ang hampang sa Manchester United batok sa Real Sociedad kung sa diin sila ang naghatag man sang makadali nga pagpamalandong antes ang pagsugod sang kick-off samtang ang mga players ang nagsuksok sang itom nga armbands bilang pagpakita sang pagpakigunong. Inibangod may dako nga impluwensya sa Queen Elizabeth II sa horse racing nga isa man sa iya nga talento, kasubong man sa Brazilian football player nga si Pelé, si kay former England captain kag current World Rugby chairman nga si Bilal Bumonta kag sa Formula 1 nga ginahatagan sang reyna sang 7 ka tuig nga serbisyo kag debosyon nga ginapasalamatan sang kadam-an. Samtal dito kita sa aton sini nga showbiz news. Kadungan sang huring-huring nga nagbulagay na o maritesta na yo ang actress model nga si Heart Evangelista kag bana nga si Senator Cheese Escudero gil-report naman nga nagapatindog na sang balay sa Paris ining si Heart Evangelista. Yari ang report upos sa kay Bombo Glory Faith El Shario. Angot sa pagbulaganay sang aktres nga si Heart Evangelista kag sang bana sini nga si Senator Francis Cheese Escudero kinalantaw sa aktres nga magapatindog sang balay sa luwas sang pungsod. Ginakabig sang aktres nga isa ka big step ang plano nga magpatukod sang balay sa Paris nga isa man sa luyag niya nga malabot. Iniyang ginpahayag sa aktres samtang gina-show off ang cover sang Elle Official September issue kung sa diin siya ang napilian nga i-feature sa nasabit nga magazine. Sunod kay Evangelista, ang bulan sa Setyembre ang tion kung sa diin na witness niya ang change of heart o kung change sa life kag career sini. Ang rumors nga pagbulaganay sang couple nagsugod sang nakita sang fans naging kakasang aktres ang Escudero nga apelyido sa iya nga Instagram account. Hinbuyagyag sa aktres nga may ginaagyan ini nga mga personal struggles apang wala siya may ginpagwa sa specific statement angot diri. Siya man ang nakitaan nga nagahibi samtang ginapatigayon ng photoshoot sa Elle Officials apang wala man ini ginhatagan sa aktres ang detalye kung ano ang rason nga nangin emotional ini. Si Evangelista kag si Escudero ang ginkasal sa Belsin sang tuig 2015 ang ginahulat nga magpagwa sang official statement angot sa nagagwa nga rumors. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang vitiligo
o kon pika sa panit ang isa ka skin disorder nga nagatugas ang pagkadula sang kolor sang panit, ang smooth white area sang ginatawag maccules, ang 5 mm o kon mas malapad pa ang makita sa panit samtang kun ang vitiligo makita sa lugar nga may buhok, ang buhok ang mahimo man nga mangin puti. Ang kondisyon na nagatuhaw kun ang melanocytes, ang skin cells nga nagaproduce ang melanin, chemical nga nagahatag sang kolor sa panit o kon pigmentation, ang nagakaguba sang immune system sang lawas. Ang vitiligo ang makita lamang sa kapin 1% sang populasyon sa bilog nga kalibutan. Ang pika sa panit ang mahimo mag-epekto sa tanan nga gender, apang ini ang mas kitaon sa mga tawo nga may darker nga panit. Apisar nga ang pika sa panit ang mahimo mag-develop sa bisan ano nga edad, ini ang masami nga makita sa mga nagaedad na pulo katuig tubtob 30 anyos. Ang pika sa panit ang tumalagsahon lang nga makita sa mga magagmay nga mga kabataan. Apisar nga wala pagid matumod ang mahimo gintunaan sang vitiligo, pila sa mga theory sa nagatudlo ngayon ang tugas ang autoimmune disorder, genetic factors, neurogenic factors o kon self-destruction. Ang pika sa panit ang ginalantaw man nga mahimo tuga sang pila ka mga events kaya isang physical o kon emotional stress. Samtang sa aton balitang espesyal, no? Nakaibalo-bala kamo sa istorya sa likod sang handmade wedding gift nga ginhatag kay Santo Princess Elizabeth nagikan sa Pilipinas sa tuig 1947. Ini ang ginuman sa workshop ni Segundina Vizcarra bilang masunod nga monarch nga isa ka ginadayaw nga figure si Crown Princess Elizabeth sadto ang nakabaton sa mga regalo kapag tamyaw gikan sa halos tanan nga bahin sa kalibutan bilang paghatag pagkilala sa pagpakasal sini sa Duke of Edinburgh sa 1947 sa the US President Harry Truman kang asawa sini ang nagregalo naman sa royal couple sang crystal vase samtang si Mahatma Gandhi ang nagpadala sa daw kamot sa kalaparon nga lace nga nakaborda ang tinaga nga Jai Hind nga nagakahulugan victory for India. Sa kabugusan ng couple na nakabaton sa masobra 2,500 ka mga regalo kag 10,000 ka mga telegrams. Ang mga regalo gin-display sa isa ka kwarto sa St. James Palace nga sarang mabisitahan sa bisan sino nga luyag makita ng mga matahom nga koleksyon. Kagay sa regalo ni Gandhi, isa pa ka handmade gift nga naka-display ang table set nga human sa Pia cloth nga ginpadala sa lamharon pa nga prinsesa kag sabana sini nga nasa bahin sa National Federation of Women's Clubs of the Philippines. Ini ang nagaisahanon nga regalo ang ginpadalagi kan sa Pilipinas santo sa isa ka magazine nga napitsahan Pebrero 15, 1948. Matapos ang 71 ka tuig nga ginpakigbay ni Rita Nazareno ang bahin sa balita kag ginlaragway na ang shop sang lola sini nga si Segundina Cornejo Vizcarra ang naghuman sa amo nga set. Ang regalo ang lakipan sa table runner, duha ka plate doilies, duha ka napkins kag duha ka finger bowl doilies nga espesyal ang ginhimo para sa kasal sang royal couple. Nagpadala man sang sulat ang Buckingham Palace kasi Princess Elizabeth sa Federation bilang pagpasalamat sa regalo. Santo sa sulat, ginapasalamatan nila ang maayong nga kabubuton sang the National Federation of Women's Clubs of the Philippines nga pagpasalamat naman sa mga regalo nga klipan sang maanyag nga Pia cloth embroidered set sang table napkins, doilies kag table runner. Gipasalig naman sini nga ginakalipay sini ang napili nga regalo kasubong man sa may kang tanan diri. Samtang sa ato naman nga weather update, nagapabilin ang kabaskugon sang severe tropical storm Inday samtang mahinay nga naglabay sa northwestward nga direksyon sang Philippine Sea sa kada sigon nga 20 km per hour. Ang sentro sang bagyo ang nasiplatan 495 km east sang Basco, Batanes nga may kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 110 km per hour kag madlos nga tubtub 135 km per hour. Sa karon wala pa sang tropical cyclone wind signal naging
dagdag ang pag-asa ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Bataan kag Zambales ang makaeksperyensya sa magaluumon nga kalangitan nga may latnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang trough sang severe tropical storm Inday. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya naman sa magalumon tubtub sa magulugal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas ang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang makabatsag sang mahinay tubtub sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan tubtub naminhan nakatungdan. Samtang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsag naman sang mahinay tubtub sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtub nakatungdan. Ang baybayo na mangin makanay tubtub sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura, ang Metro Manila 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 59% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour with light rain shower. Samtang sa Baguio, 16 to 24 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 94% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 1.2 km per hour with overcast clouds. Samtang sa Tacloban, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 91% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0.8 km per hour with overcast clouds. Sa Butuan, 23 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 94% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0.8 km per hour with overcast clouds. Diri naman sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 87% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2.7 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:38 subong nga aga kag magatunod alas 5:54 karon sa kahaponanon. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Kagamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa malalalagko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga daw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS. Petsa Diaz na kita sa bulan sang Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lang kita 106 ka adlaw. 106 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman sa kay Bombo o kung sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kag sabay naman sa aton sininga news analysis, aging padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lexones, ang aton sininga news analysis may tigulo, Shortcut. Nagadali nga makaabot sa imo padulungan. Shortcut nga dalan ang imo pag-aagyan. Madamo kagaling masumalang kaangay sa mga nagabalabag sa imo nga alagyan. Kung kaysa hindi ka makaabot kag ikaw ang maggabalik sa ginsugdan, kaysa unahan ang pag-agi ginadumilian. Kung madimalasan, kabuhi mo ang mapukan. Hindi sa tanan nga tion shortcut ang may kadalagan. Kung kisa nagadipindi man sa matuod nga katuyuan. Kaangay na lamang sa aton nga kasuguan. Sundon mo gid ang pasunod sa pagsulundan. Kaangay sa natabo nga proyekto sa isa ka konsehal. Nagapati nga tanan nga bagay hindi sa iya, sa gabal. Paghimo sang isa niya ka proyekto nang laktod barangay wala ginpahibalo. Siguro nalipat sang aton nga kasuguan o kun basi man nga hungod ini nga likawan ang pagtuman sang pagsulundan
nag-shortcut sa karon nangin kontrobersyal ang iya nga ngalan. Tani sunod lang kita sa layi, kay wala sang may ginapasulabi ini. Manggaran ka man ukon pigado, opisyal man ukon tawo nga ultimo. Ang ini nga pangunahuna kag pananawa ng ginpadala ni Dante Monteclaro sa Barangay Banago, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagka Bilin antas ang alas sa Shata Saga. Welcome adri sa pagpangalaga di sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado pet sa 10 sa bulan na sang Setyembre sa mga 2022. Ikadwa na ning adlaw sang Sabado sa mga bulan sa mga year 2022. 106 días na nga panwa ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Subong aga mangin nagkaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita hasta las 7 ang atak na subong aga. Sudulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Kaga ato na pagpangagda sa ato ni mga kotora na dra sa may Sumaga Public Market dra subong aga. Ang ato na sa nga team sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod para sa ikaano man ang market draw sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022. Ano ba naman na ang maswerte ng mga taga-Basakop nga ato na sa nga pagpili o na dra subong aga? Magdala pa uli sang 500 pesos nga cash and then 500 pesos nga balor sang grocery goods. Ang importante malang subong mapisan ka mo no, mapisan ka kag madiskarte sa pagpangabuhi kaya ka mahal sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Amo nang pagpangagdan nato na sa mga pumuluyo dira sa may barangay Sumag, basta na pagani sa may barangay Pahanukoy, barangay Punta Taytay and then sa Kaiping pagidang mga kabaranggayan. Pwede ka mo, bisa na pagani taga syudad ka sang Bago, bat malapit naman lang ang area sa barangay Sumag, subong katahom sang merkado sa barangay Sumag. Meron na sang parking area sa may ikaduhang panalagan sang building. Ilabi na gid ako na matapos na gid bala ang ini nga nasambit ang proyekto.
Kaya tayo subong kami na do kita yung makitid na giman ng space bala sa palibot. Ilabi ng kadamo ba na sa mga nagdala sang salakyan. Abisan na pa mga tricycle dira. So dapat mga parking area nga niya na sa second floor o kunda sa may basement bala. Yabo na gagin na patuman o kanagin na patigayon na dra sa may sumag public market ang parking area ara na lang sa second floor. Rati wifi na yung subong wifi din na kompleto gid sunod nagligad kaya po ng barangay Rodney Carmona mga 70% ng tapos ang construction sa sumag public market. 1 minuto ba naman nabili nantas ang alas sa siyata sa aga standby kamo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 10, 2022 sa Christmas Countdown, 106 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon ng Bagyong Inday, lumakas at bumilis pa, maaring magtaas ngayong weekend ng signal warning sa extreme northern Luzon. Samantala naman, mga kumpanya ng langis abay muling magpapatupad ng bawas presyo sa susunod na linggo. Sa international news naman, si King Charles III inalala ang napayapang ina na sa kanyang unang talumpati bilang hari tinawag niyang Darling Mama. Samantala pa rin, halos 10 minuto na personal speech kanina ni King Charles sa Buckingham Palace dakong alauna yan kanina ng madaling araw oras sa Pilipinas. Simbolo naman ng katapatan at deboto sa mamamayan kung ilarawan ng ilan sa Queen Elizabeth II. Ilang kwento rin sa koneksyon ng reyna sa mga Pinoy, abangan yan. Samantala, balita pa sa Pilipinas, dagdag na pulis naman ikinalat ng National Capital Region sa ilang mga lugar na dinarayo ng mga dayuhan dalan pa rin sa issue mano ng kidnapping. Ilang mga panuntunan naman ng LGU Naga hindi nasunod dahil sa dagsa ng mga deboto sa traslasyon prosesyon. Samantala sa sports balita naman, ang Pinay tennis player na si Alex Iyala abay pasok na sa finals ng ginaganap ngayon na US Open Juniors doon naman sa New York. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Unahin natin itong lagay ng panahon. Hindi yung magandang weekend para naman sa ibang lugar sa ating bansa. Lalo itong bagyong si Inday, lumakas pa at bumilis pa. Nasa nakasya ngayon ang bagyong si Inday. Bombo Dennis mula sa Bombo Weather Center. Kumusta ang lagay ng panahon? Inaasahan, Bombo Elmar, na ngayong weekend ay magtataas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Bunsod pa rin ng bagyong Inday na nananatili sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At sa nakalipas na magdamag ay lalo pa itong lumapit sa kalupaan ng extreme northern Luzon. At dito ay ipinapakita, Bombo Elmar, ang kanyang unti-unting pagdikit pa dito sa mga isla sa dulong Hilagan Luzon. Ibig sabihin, mas malaki ang tsansa na magkaroon ng masungit talagay ng panahon sa naturang bahagi ng ating bansa. Maliban dyan, makikita rin ang mga kaulapan dito sa parte ng Metro Manila, mga karating na lugar, lalo na dyan sa area ng Palawan, ang gagaling ito sa West Philippine Sea at hinahatak o pinaiigting ng bagyong Inday, at yan ay aasahan natin hanggang sa darating na araw ng Lunes. Kaya yung lagay ng panahon ay magiging makulimlim hanggang sa may mga pagbuhos ng ulan, lalo na sa araw ng Linggo. Kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Benison Istareha ng Pag-asa DOST. Mataan ang sentro ni bagyong Inday
almost 500 kilometers na lamang po sa silangan ng Basco, Batanes. Taglay ang maximum sustained winds na 110 kilometers per hour, so relatively malakas po ito na bagyo, at may pagbugso na hanggang 135 kilometers per hour. Kumikilos naman ito pahilagang kanluran dito sa may Philippine Sea sa bilis na 20 kilometers per hour. So bagyang bumibilis po ito. No? Kung mapapansin natin yung ating latest animation, yung mga pag-ulan natin dito sa bahagi po ng Southern Luzon and Visayas, kabilang ang Metro Manila, nitong mga nagdaang oras ay dahil po dun sa trough o yung extension nitong si Bagyong Inday. At inaasahan natin ngayong araw, magpapaulan pa rin ito sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas. Ito yung pinakahuling track nitong si Severe Tropical Storm Inday. Yung general direction niya sa susunod po na 2 araw hanggang sa Monday ay pahilagang kanluran. At ito, kung mapapansin po niyo itong yellow circle na to, associated siya sa malakas na hangin. So kapag lumapit pa, itong si Bagyong Inday, pagsapit po bukas, with around 300 kilometers na radius, ay posibleng bahagi po itong bahagi po ng Batanes and even Babuyan Group of Islands. So hindi natin tinatanggal yung possibility na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal number 1. So makakaranas ng mga pagbugso ng hangin, Linggo at Lunes ang malaking bahagi ng extreme Northern Luzon. Within the next 12 hours naman or ngayong araw, posibleng lumakas pa ito ay typhoon itong si Bagyong Inday at inaasahan hanggang sa paglabas nito ng ating area of responsibility ng Tuesday or Wednesday ay mananatili pa rin itong malakas patungo sa East China Sea. Bahagi yan ng paliwanag pa ni Pag-asa o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration Weather Specialist Benison Istareja. At lumalabas ka dito sa kanilang analysis na papasok pa dun sa typhoon category. Hindi naman kalakihan itong bagyo, Bombo Elmar. Kung ikukumpara dun sa bagyong Henry, talaga naman kasi super typhoon yun, pero ito ay aabot pa sa typhoon category. So tinitingnan natin sa mga pagkakataong ito, wala siyang mata na visible, Bombo Elmar. Kasi ito ay nasa severe tropical storm level. Kung ito ay papalo na sa typhoon category, unti-unti magdi-develop. Makikita na natin yung eye of the typhoon at yan ay magiging hudyat nga ng mas malakas na mga pag-ulan at paghangin dyan sa extreme northern Luzon. At ating pinaghahanda yung ating mga kababayan, bagamat hindi ito direktang magla-landfall o dadaan sa lupa, malaki pa rin ang tsansa na ito'y makaapekto hanggang sa darating na susunod na linggo. Yung unang bahagi ng susunod na linggo, may epekto pa rin ang naturang bagyo. Bombo Elmar? Bombo Dennis, sa magkasunod na bagyo, itong Super Typhoon Henry na lumipas, nakarang linggo, ngayon na naman itong Inday, bakit kumigilid lamang siya sa Batanes, sa Bombo Dennis? Swerte yung ating kababayan dyan na hindi talaga tinatamaan ng matinding magkakasunod na mga bagyo. Yan ang nakakapagtaka, Bombo Dennis, dyan sa mga sunod na bagyo. Hindi direct pa. Okay naman ay landfall mismo sa Batanes, sa Bombo Dennis. Yes, magandang tanong yan, Bombo Elmar. Kung mapapansin ninyo, yung mga bagyo ay nagko-curve, pataas. Nagbabago ang kanyang direksyon. Mula dun sa kanyang trajectory na halos tatama na dito sa ating bansa. Pero pag malapit na, nagko-curve. Ito ay bunsod ng umiiral ngayon na hanging habagat. Yung habagat kasi ang tulak papunta dito, tinatawag nating southwest monsoon. Pagka tinutulak nitong habagat, ang tendency, yung bagyo ay hindi makapenetrate dito sa mga isla ng Pilipinas. Dahil malakas din naman yung habagat kahit papano, kaya lang ang hindi siya garantisado na puprotekta laban sa mga bagyo. Saka itong season ng September, sa nakalipas na 5 taon, hindi naglalandfall talaga ang mga bagyo sapagkat ito yung panahon na meron ding mga umiiral na high pressure area dito sa area na malapit sa China. Kaya ang tendency, hindi makapasok yung malalakas na bagyo o kahit yung mga ordinaryong bagyo na nagde-develop sa iba't ibang parte ng Philippine Area of Responsibility ay hindi siya gaanong nakakaapekto sa mga isla ng Pilipinas dahil nga ito ay walang gaanong direktang landfall. Hindi talaga bumabaybay doon sa ating landmass dahil sa panahon na ito may mga prevailing na mga weather system. At ito naman ay may tuturing nating blessing in disguise kahit nga yung habagat ay naghahatid ng mga pag-ulan kung minsan talagang baha. Pero kahit papaano ay hindi tayo direktang tinatamaan o yung landfall ng mga bagyo dahil may umiiral tayong southwest monsoon o hanging habagat.
Alright, maraming salamat sa mga abiso na yan, Bombo Dennis, na napakalaga, lalo ngayong weekend. Marami sa ating kababayan, yung iuukol yung panahon, nasamantalahin doon sa kanilang mga pag-uwi, mga gawaing bahay, yung mga maglalaba dyan, ating kababayan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, good news naman para sa ating mga motorista dahil sa muling magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng bawas presyo. Ayon sa Department of Energy, maglalaro daw hanggang 65 sentimos sa kada litro ng gasolina ang kanilang ibabawas, habang mayroong piso at 39 sentimos sa kada litro naman ng krudo ang ipapatupad na rollback. Magkakaroon din ng piso 65 sentimos sa kada litro ang ibababa ng kerosina sa natura namang mga estimate. Inasahan na sa araw pa ng Lunes talaga malalaman ang eksaktong presyuhan na ibabawas na siya namang ipapatupad Setyembre 13. Yan ay sa araw na ng Martes. Bombo International News. Inalala ni King Charles III ang kaniyang butihing ina na namayapa na si Queen Elizabeth II. Sa kanyang kauna-unahang mensahe sa Buckingham Palace isang araw matapos ang pagpanaw ng 96 anyos niyang ina, ay sinabi nito na hindi niya makakalimutan ito. Pinasalamatan din niya ang kaniyang mga mamamayan at maging ang buong mundo sa pagbibigay pugay sa namayapang ina. Kasabay din nito ay inanunsyo niya na ipapamana niya ang kanyang titulo na Prince of Wales sa panganay na anak nito na si Prince William at manugang na babae na si Kate na magiging Princess of Wales. Umaasa naman ito na ipagpapatuloy ng anak ang mga mabubuting ginagawa nila. Narito ang bahagi ng pahayag ni King Charles III. Feelings of profound sorrow. Throughout her life, Her Majesty the Queen, my beloved mother, was an inspiration, an example to me and to all my family. And we owe her the most heartfelt debt any family could owe to their mother, for her love, affection, guidance, understanding, and example. Alongside the personal grief that all my family are feeling, we also share with so many of you in the United Kingdom, in all the countries where the Queen was head of state, in the Commonwealth and across the world, a deep sense of gratitude for the more than 70 years in which my mother, as Queen, served the people of so many nations. As the Queen herself did with such unswerving devotion, I too now solemnly pledge myself, throughout the remaining time God grants me, to uphold the constitutional principles at the heart of our nation. And wherever you may live in the United Kingdom, or in the realms and territories across the world, and whatever may be your background or beliefs, I shall endeavor to serve you with loyalty, respect, and love, as I have throughout my life. My life will, of course, change as I take up my new responsibilities. It will no longer be possible for me to give so much of my time and energies to the charities and issues for which I care so deeply. But I know this important work will go on in the trusted hands of others. As my heir, William, now assumes the Scottish titles which have meant so much to me. He succeeds me as Duke of Cornwall and takes on the responsibilities for the Duchy of Cornwall, which I have undertaken for more than 5 decades. Today, I am proud to create him Prince of Wales, Tywysog Cymru, the country whose title I've been so greatly privileged to bear during so much of my life and duty. Yan ang bahagi ng pahayag ni King Charles III. Samantala, sa kaugnay na balita, mapapansin ang halos 10 minuto na personal speech ni King Charles sa Buckingham Palace. Nangyari po yan, maraming tulog sa Pilipinas, dakong alauna po kanina yan ng madaling araw, oras yan sa Pilipinas.
Puno ito ng emosyon habang nagluluksa ang kanilang pamilya. Naging simpleng okasyon at nasentro ang pangako sa pagsisilbi sa halip na pamumuno. Ang speech ay bahagi ng service upang alalahanin na ang Queen na dinaluhan din ng mga senior politicians at may 2,000 mula sa publiko sa bahagi naman niya ng St. Paul's Cathedral. Dito ay narinig din sa unang pagkakataon ang official rendition ng kanilang bagong national anthem, God Save the King, sa pagupo ni Charles sa monarkiya. Ang naturang pananalita ay huling kinanta noong pang taong 1952 na binago patungo sa Queen o God Save the Queen nung mamatay noon si King George VI na sinundan naman ito ng Ascension ni Queen Elizabeth II. Kung ito ay napansin din sa pagbabahagi ang dalawa sa kanyang mga passions ukol kay Shakespeare at sa reliyon. Ang kwarto kung saan nagsalita kanina ang 73 anyos na si King Charles III ay ito rin yung palaging ginagamit ng kanyang ina sa pagbibigay ng mga mensahe sa panahon ng Kapaskuhan. Samantala, isa sa kanyang unang constitutional duties bilang monarch, nagkaroon muna siya kagabi ng in-person audience kay Prime Minister Liz Truss sa Buckingham Palace. Kabilang sa nasambit ng hari, itong si King Charles, inamin niya na ang panahon na darating na mamatay ang reyna ay ang araw ng kanyang kinatatakutan na siya rin namang pinangambahan ng marami. Samantala, kaugnay pa rin ang balitang yan, makakasama natin live nationwide, worldwide, mamaya, isa pa sa mga Filipina na nakabase po naman dyan sa may bahagi ng United Kingdom, ugnay pa sa mga obserbasyon habang nagluluksa. At sabi nga rito, labis na apektado United Kingdom at mga bansa na nasa ilalim naman sa pamumuno nitong si Queen Elizabeth II. Samantala mga kabombo kay Star Nation ay narito pa yung ilang mga aktibidades sa darating na araw na inanunsyo na rin ng Buckingham Palace kanina. Sa ngayon, hindi pa ibinubulgar kung kailan talaga ang eksaktong araw sa libing ni Queen Elizabeth. Pero asahan na raw ito. Mangyayari ito sa loob ng 2 linggo. Samantala ang labi ng Queen ay buburol muna sa Edinburgh sa loob ng 24 oras ay pagkatapos naman ay lilipat sa London para doon iburol. Habang nasa Westminster Hall, ang publiko ay papayagan na ring magbigay ng kanilang huling paggalang. Wala munang physical book of condolences para sa publiko at mangyari muna ito sa pamamagitan naman ng online. Ang bagong hari na si King Charles ay una rin nagdeklara ng panahon ng pagluluksa na tatagal ng 7 araw matapos na mailibing ang kanyang ina doon po naman sa Windsor. Bilang proseso sa pagproklama kay Charles na bagong hari, magkakaroon mamaya ng meeting ng accession council na dadaluhan ng anak niya na si Prince William, ang bagong Prince of Wales. Magiging bahagi rin dito ang privy councilors, kasalukuyang mga government ministers na posibleng makasama. Itong mga dating ministers, mga prime ministers at mga senior clergy. Matapos ang meeting, ang formal na ring principal proclamation na nag-aanunsyo na kay Charles bilang sovereign ay babasahin ng alas 11. Ito po yung Britain Summer Time. So mga more or less, o di tayo nagkakamali, alas 5 yan ng hapon mula sa balcony sa Frere Court sa St. James Palace, doon pa rin sa may bahagi ng Central London. Samantala, mamaya naman ay kukuha din tayo ng mga ilan pang mga story, hinggil naman doon sa simbolo ng katapatan at deboto sa mamamayan kung ilarawan nga ng ilan si Queen Elizabeth II at gayon din yung mga ilan pang kwento ng ating mga kababayang Pinoy na may konekta naman sa Reyna. Samantala muna sa iba pang mga balita. Samantala, balik tayo sa mga balita rito sa Pilipinas dahil sa agad naman ang pinamamadali ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban na kung saan nga ay yung pagpapalabas pa rin ng pondo mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para makatulong pa rin sa pagpapalakas ng produksyon ng asin. Una rito ay nadiskubre nga ni Undersecretary Panganiban na meron pa palang 100 million pesos na nakatenga lamang dyan po naman sa BFAR at hindi naman nagagamit. Ang naturang halaga ay malapit na rin mapaso na noon pang Enero nitong taon ito ay na-release ng Department of Budget and Management o DBM na tinukoy nito nga si Undersecretary Panganiban ang ilang factory sa bansa na maaring matulungan sa tulad na lamang ng napakalaking factory ng asin dyan sa Lingayen, Pangasinan na nagsara na ang salt rock manufacturer doon rin sa may bahagi ng Occidental Mindoro. Ang nasa lugar din ng Parañaque, nakakaunti na lamang yung factory dyan at maliit na lamang at apektado. Kabilang pa sa isalalim naman sa rehabilitasyon ay nagmula din sa ilang manufacturers kasama na ang nasa Occidental Mindoro at Zamboanga Peninsula. Noon narito iniulat din sa Bombo Radyo ng ilang mga mambabatas na nasa 93%
na pangangailangan daw ng salt requirement o yung asin na kailangan ng Pilipinas abay inaangkat pala sa ibang bansa. Samantala, suportado rin ng Department of Tourism ang pagluluwag sa face mask mandate doon naman sa outdoors. Ayon sa DOT, ang naturang hakbang ay magpapabilis pa sa pag-recover ng sektor ng turismo dito sa Pilipinas. Sinabi ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco na nasa grave disadvantage ngayon ang bansa kung kaya't kailangan na yakapin anyang mas maluwag na regulasyon gaya na lamang ng ginawa ng mga top ASEAN countries o Association of Southeast Asian Nations kung saan partially o totally lifted na ang kanilang mga face mask mandates. Binigyang diin din ni Frasco ang pagdami na ng mga tourist arrivals matapos na luwagan na ang mask mandates sa mga ASEAN countries. Maliban na lamang doon sa bansang Indonesia, makaraan nga bumaba ang kanilang mga naitatala ng COVID-19 cases kada araw. Ayon pa kay Frasco, ang pagluluwag sa restriction ay nagpadoble pa sa bilang ng mga travelers dito sa mga bansang nabanggit. Kung kaya't kailangan anya na ang bansa rin ay pag-ibayuhin ang pagiging bukas at ang apil nito bilang isang tourist destination para na rin sa economic recovery. Samantala pa rin sa iba pa nating mga balita dito sa Pilipinas, nilinaw ng Department of Health na ang unang kaso ng tinatawag na monkeypox doon sa Hong Kong ay hindi naman na Pinoy ang pasyente. Ayon dito kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, yung 30 anyos daw na lalaki ay unang dumaan doon sa Canada. Doon nagtungo rin ng Amerika bago dumaan dito sa Pilipinas hanggang umuwi siya ng Hong Kong. Pero ito naman anya ay hindi talaga isang Pilipino ayon pa sa Department of Health. Napaulat kasi kamakailan ang pasahero daw ay sumakay pa sa Philippine Airlines o PAL Flight PR300 noong Setyembre 5. Natukoy na rin daw ang mga close contacts sa naturang flight. Gayunman lahat naman daw ng mga ito ay asymptomatic. Samantala, ang pangatlong kaso naman ng monkeypox ay sumasalalim pa rin sa home isolation ayon pa rin sa nakuang impormasyon ng Department of Health sa kabila na lagpas na ito sa ika-21 araw niya na isolation. Ang 29 anyos na Pilipino naman na may travel history sa mga bansa na may monkeypox cases ay hindi pa rin daw nadideklara na nakarecover na. Sa 17 mga close contacts na kilala, ang 13 ay nagtapos na rin sa kanilang mga self-monitoring period, habang yung 4 naman ay natapos na rin sa kanilang quarantine at yung lahat naman ng mga ito ay asymptomatic ayon pa sa Department of Health. Sa bilang dako naman, yung ika-4 na kaso na 25 anyos na Pilipino ay wala namang travel history sa mga bansa na may confirmed monkeypox cases. Ito'y natili pa rin sa isolation habang inantay pa na sila naman ay gumaling na. Samantala sa ibang balita, ang dagdag na pulis agad na ikinalat ng NCRPO sa mga lugar na dinarayo ng mga dayuhan dahil na rin ito sa usapin umano ng kidnapping. May pag-uulat si Bombo Jovino Galag. Agad na ipinakalat ng National Capital Region Police Office ang mga dagdag na pulis na kanilang natanggap mula sa Campo Crame. Ayon kay NCRPO Acting Director Police General Jonel Estomo na mayroong 240 na kapulisan mula sa Reactionary Standby Support Force ang magiging dagdag na pwersa na babantay sa mga establishmento sa Entertainment City sa lungsod ng Pasay at Parañaque. Kagabi ay inactivate ang nasabing mga kapulisan at ipinakalat sa nasabing lugar. Ang lugar kasi ay dinarayo ng maraming mga dayuhan sa Metro Manila. Nangangasiwaan ng NCRPO ang nasabing dagdagan na kapulisan kasama ang Southern Police District. Unang-una ako po ay nagpapasalamat sa ating Chief PNP na si Police General Rodolfo Asolin Jr. sa kanyang pagpadala ng karagdagang pulis para mag-reinforce po sa NCRPO. Wala po ibang intention nito kundi yung kanyang tinatawag na genuine police visibility. Dahil ako personally, inaamin ko pagka pumapasok na po ng bear ng buwan, marami na pong nangyayari. At ito ay i-deploy po natin dito sa mga area ng mga entertainment area dahil alam natin na maraming pumapasok na ngayon ng mga foreigner at para makita nila na safe po sila sa Metro Manila. Aside from the 368 na deployment po ng Southern Police District,
dinadagan po tayo ng Camp Crame ng 240 na mga pulis. At ito po ay mag-duty 8 hours, so 3 shift po sila. Ang hakbang niya ay matapos ang panawagan ng Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated kung saan personal na nakipag-usap sila sa NCRPO dahil umano sa mga insidente ng pandurukot sa mga dayuhan. Ang payo ko po sa mga kababayan natin dito sa Metro Manila, huwag po kayong mag-alala. Kami po sa NCRPO, gaya ng aking battle cry po, yung sinabi kong safe NCRPO, magpapatuloy po namin gagawin naming mga tungkulin, like yung tinatawag nating boot visibility, meron po tayong mobile visibility, at of course yung aking bigyan ng pansin, yung tinatawag kong motorcycle visibility. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, mamaya tutungo rin tayo dyan sa United Kingdom Embassy dito sa Pilipinas, dyan sa lugar ng Taguig City. At ginarin ilang pang panayam natin sa ilang mga OFW, Overseas Filipino Workers, dyan po naman sa may bahagi ng United Kingdom kung saan matinding epekto ng pagpanaw doon ng kanilang reyna. At ginarin ano ang koneksyon nitong si ilan sa mga trivia nitong si Queen Elizabeth II sa mga Pilipino. At bakit maraming Pilipino rin ang nagpapabot ng pakikiramay lalo na doon sa libo-libo nating kababayan sa may bahagi naman ng United Kingdom. Samantala muna, tinaya po kasi ng Department of Health o DOH na posibleng makapag-record pa ang National Capital Region o NCR na aabot daw sa 1,000 hanggang 5,000 kaso o mahigit pa na COVID-19 cases kada araw sa pagsapit yan ng buwan ng Oktubre. Ang babala ng Department of Health na turang pagtaya ay kung manatili pa rin mababa ang bilang ng mga sumaysailalim daw sa mga booster shots at yung vaccination sa ating mga senior citizens. Nilinaw po nito si Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, na yung kanilang mga projections ay nakabatay naman daw sa mga scientific assumptions at pwede rin naman daw magbago depende pa rin sa pagpapaibayo sa mga booster shots at sa compliance ng publiko dito po naman sa tinatawag na minimum health protocols. Liban dito, nandyan din naman daw ang pagdami pa ng mga tao na lumalabas ngayon. Ang tawag dito ay mobility dahil sa pagluluwag kaya maaring mangyari yung mga nahahawa sa pagitan ng 1,259 hanggang 5,375 ng mga cases na tatamaan daw dito sa bansa ng virus bawat araw sa estimate yan ng Department of Health. Kung magsimula umano ito sa buwan ng Oktubre, maaaring magtuloy-tuloy na. Sa kabila nito, iniulat naman ng Department of Health na ang healthcare utilization rate sa bansa ay huwag daw mag-alala dahil sa nanatili pa rin ito sa low risk. Ganman, meron daw sila nakikitang medyo may pagtaas naman doon sa Bangsamoro Regional area o dano sa BARM area dahil sa yung mga ICU utilization daw doon ay medyo nakitaan nila na patuloy sa pagtaas. Meron daw kasi natukoy sila na 11 mga pasyente na ngayon daw ay medyo severe, malala. At yung critical ang kondisyon na naka-admit dyan sa kanilang mga ospital, dyan po naman sa rehiyon ng BARM. Samantala, nitong nakalipas na araw, nasa 72.2 milyon na yung mga Pilipino ang mga fully vaccinated. Sa naturang bilang, halos 6.8 million dito ay mga senior citizens, halos 9.9 million naman yung mga teenagers, at nasa 4.8 million naman yung mga bata na nabakunahan na laban sa COVID-19 dito naman sa report ng Department of Health. Samantala, nagresulta sa pagkakadiskubre naman ng halos 1 bilyong piso na halaga ng posibleng smuggled sugar o hoarded na asukal doon sa lalawigan niya ng Bulacan, doon sa isinagawang panibagong joint operation ng mga otoridad sa mga warehouses sa nasabing lalawigan. Kasunod na rin ng isinagawang inspeksyon ng storage facilities. Iniulat ng Bureau of Customs na nasa kabuang 187,369 na sako ng asukal na tinatayang nagkakahalaga ng nasa 936 million pesos ang natagpuan sa magkakaibang warehouses sa may Mikawayan, Bulacan, sa nagpapatuloy na hakbang pa rin yan ng pamahalaan upang matugunan ang krisis sa asukal. Nasa 112,918 dito ay mga
mga imported mula sa bansang Thailand at nadiskubre ito sa warehouses ng B3L5 Candex Drive, Polyland Industrial Subdivision, Edison Lee Marketing Dazu Compound and Olympia Street Sterling Industrial Park. Natuklasan din na nasa 74,451 na sako ng assorted brands ng local sugar mula naman yan sa B3L5 Candex Drive, Polyland Industrial Subdivision at Copper Street Moralia Industrial Park. Sa bisa nga ng inisyong letters of authority at mission orders ni Custom Commissioner Yugi Filimon Ruiz, ininspeksyon ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police kasama na ang BOC o Bureau of Customs, target ang mga warehouses sa mga lugar sa paghahanap ng illegal na imported o hoarded na mga asukal. Present naman ang mga kinatawan mula doon sa may Sugar Regulatory Administration o SRA sa isinagawang inspeksyon para matukoy kung ang locally packed sugar na ito ay talaga nga bang produce dito sa bansa at kung smuggled nga ang mga asukal na ito na nirepack lamang at nilagyan ng label na local. Ayon sa Bureau of Customs, ang mga owners ng warehouse ay nabigyan ng 15 araw para magpresenta ng kaukulang dokumento bilang katibayan na ang mga subject goods na ito ay legal na inangkat. Mamaya ang detalye pa ng mga balita doon sa sports balita. Kaugnay naman ang good news dahil sa ang Filipina tennis player na si Alex Ayala. Abay, ang good news dito, umusad na po sa prestihosong finals na nagpapatuloy na US Open. Yan po ay sa juniors, sa female. Diyan po naman sa may bahagi ng New York. Samantala din naman, abangan din ang ating special report kung pa rin dito sa pagpanaw ng Queen Elizabeth II. At dyan sa harap din ng British Embassy sa lugar naman ng Taguig. Ang Bombo Radyo Naga naka-standby din, kaugnay pa rin ng mga panuntunan sa napakalaking okasyon nila. Dati-rati, inaabot ito ng milyong mga deboto. Ang tawag dito ay Translation Procession. Ano kaya mangyayari ngayong darating na mga araw at linggo dahil sa nakalipas na mga taon? Ito po ay nasa ilalim tayo ng mahigpit na health protocols. Pero ngayon po ay inasahan na lalong dadagsa. Bubuhos yung mga deboto sa magaganap naman na translasyon dyan sa may bahagi ng Naga City, lalo sa Camarines Sur. Diyan muna tayo sa may lugar na pagtalakay naman ng Senado at Department of Agriculture kaugnay sa issue ng oversupply daw sa bawang, lalo dyan sa may lugar ng isla ng Batanes. Natalakay naman ito ng Senate President at may nakuhang impormasyon dito ang Bombo Radyo Iloilo. Tiniyak ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ibabanggit nito sa Department of Agriculture ang isyu sa umano'y oversupply ng bawang sa Batanes. Kasunod ito ng kumpirmasyon mula sa mga opisyal sa probinsya ng Batanes na may overproduction sa local garlic na aabot pa sa 20 tonelada. Naging mainit rin ang isyu sa naturang oversupply dahil sa naging komento ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban na tila sinisisi pa sa mga magsasaka ang overproduction. Kung balikan, ayon kay Agriculture Secretary Panganiban, nagtatanim lang ang mga magsasaka ngunit hindi iniisip kung paano ma-market ang harvest. Ayon naman kay Senator Zubiri, kasabay ng pagbisita nito sa Iloilo, malaking problema para sa farmers ng lugar kung saan maaring maibenta ang kanilang produkto. Binalikan rin ito na noong kapanahunan ni late former President Noynoy Aquino, may isinusulong na communal market sa regional centers. Ayon kay Zubiri, sa budget hearing sa Lunes, itatalakay nito ang isyu sa mga opisyal mula sa Department of Agriculture. The problem really sa agrikultura, the farmers lack the markets to sell their products. So I will discuss that on Monday. We'll start our budget hearing. So the DA will be coming over there. The undersecretaries will be there. Undersecretary Panganiban. We will mention this to the DA. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Samantala mga kabombo kay Star Nation, binuksan na dyan sa may bahagi ng Taguig City sa lugar ng British Embassy itong pakikiramay na nagpapaabot nating mga kababayan din sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II na nandoon sa may bahagi ng Taguig City si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Raymond, ngayong napakaga na ito, kumusta ngayong weekend dyan sa may Taguig City, Bombo Raymond? Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayong ikalang-awang araw o second day ng morning o pagluluksa kaugnay nga sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II dito sa tanggapan o kaya ay British Embassy
sa Taguig City. Ngayong araw ng Sabado ay medyo tahimik pa at meron lamang ilang mga bikers at mga onlookers na kumbaga ay sumisipat-sipat dito, Bombo Elmar. Bagamat sa ngayon ay ipinasok pa nila yung tinatawag na Book of Condolences at dahil hanggang ito ay araw ng Linggo. So inaasahan natin, Bombo Elmar, na sa araw ng Lunes muling ilalabas ang naturang libro o kaya yung Book of Condolences para pagsulatan, pagbigyan, yung pagpapaabot ng simpatsya sa pagpanaw nga ng Reyna ng United Kingdom, Bombo Elmar. So pero inaasahan natin, sabi natin mga nakausap dito, na mamayang tanghali ay pwedeng darating yung ating mga kabayan na mag-aalay ng mga bulaklak. Dito lamang sa aking bandang likuran, particular sa bandang kanan ko, Bombo Elmar, para pagbibigay pugay at pagpapasalamat na rin kay Queen Elizabeth, Bombo Elmar. So ang tabi natin mamaya, yung magiging mga kaganapan pa rito, bagamat araw ng Sabado at medyo tahimik ngayong araw dito sa harapan ng British Embassy, Bombo Elmar. Bobo Raymond, baka magtaka, dahil sa report natin kahapon, pumirma na sa Book of Condolences ang Pangulong Bongbong Marcos, na personal pa. So hindi yan nangyari dyan, Bombo Raymond, sa British Embassy dyan sa Taguig City, Bombo Raymond? That's right, Bombo Elmar. Ang naturang paglagda ni Pangulong Bongbong Marcos kasama yung kanyang pamilya ay doon sa tinatawag na Ambassador's Residence sa may Forbes Park sa Makati City, Bombo Elmar. So ibang libro yun, ibang siguro pang VIP yun, at dito naman yung inilalabas dito sa ating kinalagyan sa Embahada ng Britanya ay yung pang publiko na libro, Bombo Elmar. So iba pala to, no? Hindi ilalabas yung libro na yan. Siyempre, Bombo Raymond, baka iingatan yan, pambihira din yung mga pirma yan ng ating presidente at iba pang mga opisyal, Bombo Raymond. So yung public dyan na Bombo Raymond, ano yan? Yung practice dyan, dahil sa mamaya, tatawagin ko rin si Bombo Marlin, dahil sa bumbisita din dyan. Ano yan? Open lang sa public, dyan sa harap lang mismo? Yes. So may bubungan ba yan? Parang kasi medyo maulan din yan sa Metro Manila, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Ito yung kumbaga open to the public. Wala namang restriction. Yung mga gusto ating mga kabayan, all ages, any kumbaga status sa kabuhayan, mayaman, mahirap, ay bukas sa bukas pumunta rito, Bombo Elmar, para magpaabot ng simpatsya. Pwede magdala ng mga bulaklak at anuman na maaaring ialay. Pero yung paggagda sa Book of Condolences, Bombo Elmar, ay sa araw na ng Lunes, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 yan ng hapon. At muling ipapasok naman. So, yun, yung mga, huwag kayo ma-expect, yung mga andito, Bombo Elmar, mga pupunta rito, ay talagang pangmasa, ika nga, yung libro na ilalabas dito, Bombo Elmar. Iba, yung nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ambassador's Residence kahapon, Bombo Elmar. I'm just curious, yung lugar ba yan? Accessible ba yan, Bombo Raymond? Yung Taguig na yan? Kasi parang Taguig pa lang, medyo malayo. Mula rito sa ibang lugar, Maynila ka, Bombo Raymond. So, paano yung lugar pala niya yan? Paki-describe, Bombo Raymond. Well, ito ay may turing na high-end area, Bombo Elmar. Dahil nasa aking bandang kaliwa yung McKinley Hill Village. Yan dito, siyempre yung mga nakatira dito, yung mga multimillionaire. Ito naman, kumbaga, pero dito sa daanan ay accessible sa pampasaherong bus. Pwede yung mga ruta na manggaling sa Baclaran, dadaan sa McKinley area, Bombo Elmar, at may mga dumadaan dito, patagos yan papunta ng Makati area, Bombo Elmar. Pero yun lang, bus lang talaga sa mga taxi yung pwede rito. Anyway, yung mga gusto naman, pwede magsadya, mag-taxi na lamang kung hindi makasakay ng yung umiikot dito ng mga pampasaherong bus, Bombo Elmar. At pagkatapos ay mag-selfie. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Talagang marami yung mga bikers dito na nag-selfie. Marami yung mga dumadaan. Iba-iba to. Medyo exclusive na area dito sa McKinley, sa Taguig City. Live mula dito sa harapan ng British Embassy sa Taguig City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pang mga balita, ilang mga panuntunan ng LGU Naga hindi nasunod dahil yan sa pagdagsa ng mga deboto sa translasyon prosesyon. Nasa kabilang linya ang Bombo Radyo Naga.
Magandang umaga sa iyo dyan, Bombo Ever and Bombo Elmar. Dito nga ay umabot sa 500,000 na katao ang dumalo at nakiisa sa isinagawang translation procession kahapon. Dito naman sa lungsod ng Naga, kaugnay ng magiging pagdiriwang nga ng Peña Francia Fiesta. Ang translation procession ang pagdadala ng imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia at El Divino Rostro sa Metropolitan Cathedral mula naman sa Peña Francia Shrine kung saan doon ito mananatili sa loob ng 9 na araw. Kung saan ito rin ang itinuturing na pagsisimula ng pagsasagawa ng mas malalaki pang events na may kaugnayan sa nasabing kafiestahan. Inamin naman ni Police Senior Master Sergeant Toby Bongon, tagapagsalita ng Naga City Police Office, na hindi nasunod ang ilan sa mga panuntunan na ipinapatupad ng lokal na pamahalaan ng Naga dahil sa pagdagsa ng mga deboto na sumama sa nasabing prosesyon. Anya mayroon kaya umanong kinailangan ng alisin ang kanilang mga face mask upang makahinga dahil na rin sa sobrang dikitan at siksikan ng mga tao. Kung saan inabot naman nga ng halos 3 oras ang nasabing prosesyon bago nito tuloy ang narating ang Metropolitan Cathedral. Samantala matapos ang nasabing aktibidad, nakita rin natin ang mga miyembro naman na mga street sweepers na agad naman na naglinis sa bahagi naman ng Plaza Rizal na isa sa mga tinambayan ng mga tao at dinaanan rin ang prosesyon upang maglinis na sa nasabing lugar. And sa ngayon nga patuloy naman ang pagpapaalala ng opisyal na lahat ng mga dadalo pa at makikiisa sa mga susunod pang mga activities na panatilihin ang pagsunod sa mga panuntunan, lalo na ang mga may kaugnayan naman sa pag-iwas sa posibleng pagkalat ng COVID-19 virus, lalo na inaasahan ang muling pagdagsa ng mga tao. Imahe ni Inang Peña Francia at El Divino Rostro sa tahanan nito sa Peña Francia Shrine sa darating naman na September 17, 2022. Sa ngayon, napakinggan natin ang tinig ni Police Senior Sergeant Toby Bongon. Medyo po hindi nasunod yung expectation natin sa translation procession ngayon sa pag-transfer natin ng image ni Divino Rostro at ng ating ina, Nuestra Señora de Peña Francia from Peña Francia Shrine going to Metropolitan Cathedral. Pero despite of that, nakita po natin kasi ang excitement ng tao, yung pagtamis ng tao sa taong-taong selebrasyon natin ng Peña Francia Fiesta. After 2 years of no activities, after 2 years of absence, nakita po natin talaga ang excitement. Umaasa na lang po tayo na walang mangyayaring masama sa ating ginagawa ngayon. At yan ang tinig ni Police Senior Master Sergeant Toby Bongon, ang tagapagsalita ng Naga City Police Office. How's that, Bombo Ever? Yes, sa aking parte dito, si Bombo Elmar to. Maraming salamat, Naga. No? Antabay na lamang tayo. Sabi mo, no? September 17, ang pinakalundo talaga nito, ang pinakamalaking pagtitipon. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Bombo Radyo Naga. At yan ang balita mula dito sa lungsod ng Naga. Bombo Lovely Padilla nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo. Bombo! Mula sa Pilipinas, madako tayo sa United Kingdom. Kasama natin live nationwide worldwide. Isa po sa mga bayaning OFW natin, si Miss Angelina Jolly. Hindi to Anjoli ha. Jolly. Angelina Jolly, tama ba yan? Miss Angelina, magandang umaga sa iyo. Si Bombo Elmar to, kasama king co-anchor si Bombo Everly. Oras ngayon dito sa Pilipinas, 42 minutes after 7 in the morning dito. Diyan sa United Kingdom, kumusta ang oras ngayon diyan at kumusta ang lagay ng panahon? Miss Jolly. Sa amin ay to be exact, 19 minutes, 18 minutes to 1 ng hating gabi. Hating gabi? 41 minutes na. Oo, hating gabi. Oo. Kasi advance ang Pilipinas. Okay. Gandang umaga rin.
Pasensya na po Ma'am Angelina madaling araw pala diyan. Kumusta ngayon diyan? Kumusta? Okay na. Mm. Okay naman. Kasi Tagalog ba tayo pala o Bicol? Tagalog muna tayo. Oo, kasi nationwide po Sige, tayo. Tagalog. Oo, Okay. worldwide tayo. Mabuti naman at dito sa amin. Ako'y talagang hindi natutulog ng maaga. Night owl ako kasi nasanay sa pagtrabaho sa gabi. Sige, magandang umaga sa inyong lahat dyan. So, kumusta naman ang paglalarawan mo dyan sa mamamayan po ng United Kingdom ngayon? Yung pagpanaw ni Queen Elizabeth II. So, paano yung pagluluksa ngayon dyan, Ma'am Angelina? Ang lahat talaga ay nalulungkot sa mga pangyayari ngayon dito sa England. Lalo biglang namatay ang pinakamamahal na reyna dito. Saka alam naming may na siya, may sakit. Pero hindi akalaing papanaw na pala siya kahapon. Maraming nalulungkot at ang mga tao ay talagang maganda ang sa kanya, mga alaala sa kanya, at saka talaga siyang ay mamimiss naming lahat, lalo na siyempre yung pamilya niya. At mabait siya sa mga nagtatrabaho ditong mga taga-ibang bansa. Pag bumibisita siya sa mga tinatrabahuhan nila, kahit sa mga halimbawa sa hospital, o kaya sa care mo, kaya kung saan pang lugar na pumupunta siya, ay parati niyang binabati sila at na-acknowledge niya ang mga nako-contribute ng mga manggagawa dito na mga foreigners, lalo na mga Pilipino, gustong-gusto nila. Ma'am Jolly, ang aking co-anchor si Bombo Everly. May tanong din dyan sa inyo sa United Kingdom. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Ma'am Angelina, ang sabi po sa mga report, magkakaroon po ng pagluluksa ng ilang araw bago po yung funeral kay Queen Elizabeth II. Apektado rin po ba ang pasok dyan ng pagninegosyo at iba pa pong mga institusyon, Ma'am Angelina? Ang mga negosyo ay hindi, pero at saka ang mga eskwelahan ay may pasok pa rin. Pero pag sa libing niya, pag nakalibing na siya, sa oras ng libing niya, iyon, yun, parang national holiday ba? Walang mga pasok ang lahat. Pero halos walang mga kasayahan na kung kagaya noon, yung mga nag-street party sila dito. Pero bilang sa galang sa kanya, ay naglaylo ang mga tao. Saka, kahit na mga taxi driver nga, nagparada ang mga ang taxi para bigyan doon sa Buckingham Palace para bigyan siya ng pagbibigay ng galang sa pagyaon ng reyna. Bukas ang parlamento para aayos ang sa accession ni Prince Charles na magiging talaga na siyang hari. Kahit na siya ay King Charles III na nga ngayon, pero bukas, dahil siya ay parang bendisyonan ba, ay talagang magiging hari na siya. Talaga, parang official. Kung baga sa bata ay binyag na siyang sa pagiging Kristiyano bukas. Mga alas 10 ay hindi pala bukas, ngayon na pala mamaya na alas 10. Mamayang alas 10, pasensya na. Kaya iyon, magiging gaganapin yun sa St. James Palace. Angelina, sa tagal niyo na rin po dyan, ano po naman yung mga kwento-kwento po ng ating mga kababayan ng kanila pong naging experience kay Queen Elizabeth II nung ito pa'y nabubuhay, at ano po yung pagkakakilala po o pagtingin po sa kanya? Lahat siya ay ginagalang ng mga tao dito, lalo na yung mga OFWs, saka iba pang mga iba pang tao, kaya kahit na mga delegado ng mga ibang bansa, dahil siya talaga ay kagalang-galang at ang
titingin niya sa mga tao ay pantay-pantay lang. Kaya mayaman ka o kaya mataas ang iyong katungkulan, sa paningin niya ay pareho lang na kapwa niya tao rin. Alright, sa aking parte naman, Miss Jolly, maraming salamat. Pasensya na po, ang Bombo Radyo ay nakibalita po sa inyo at napaka-madaling araw pala dyan. Maraming salamat sa pagbabahagi o pagbabahagi niyo sa amin. Walang anuman. Sige. Okay, bye-bye po. Ingat po kayo. Magandang umaga uli sa lahat. Okay, ingat po kayo. Okay, si Bye. Miss Ingat din. Angelina Jolie, dyan po sa United Kingdom. You can just imagine, Bombo Ever, madaling araw na pala dyan sa may bahagi ng United Kingdom. So at least nagpaunlak po siya na marinig po siya at ang sitwasyon din rin dyan sa may bahagi ng United Kingdom. Samantala, ano kaya ang mga connect dito kay Queen Elizabeth II sa mga Pinoy at ibang pang mga trivia, mga nakakatuwa, na habang siya po ay mahigit 70 taon, bilang nag-reyna dyan sa United Kingdom at the age of 96 years old. At may special report dito si Bombo Marlene Padiernos. Simbolo ng katapatan at deboto sa mamamayan kung ilarawan ng ilan si Queen Elizabeth II. Ito ang dahilan kung bakit talagang umapaw ang pagdalamhati at pakikiramay ng taong bayan, hindi lamang sa Britanya kundi maging sa ating bansa sa kanyang pagpanaw sa edad na 46. Sa loob ng mahigit 70 taon ay nanungkulan bilang pinuno ng monarkiya si Queen Elizabeth mula nang maupo ito sa trono noong taong 1952 noong siya ay nasa 25 taong gulang pa lamang. Siya rin ang pinakamatagal na reigning monarch sa British history at sa loob nito ay naging bahagi rin siya ng ating kasaysayan at buhay ng ilan sa ating mga kababayan. Sa pagtungo ng Bombo Radio Philippines sa British Embassy Manila sa bahagi ng lungsod ng Taguig, ay nasaksihan natin ang pag-aari ng bulaklak at panalangin ng ilang Pilipino tulad na lamang ni Luciel Anolin, 26 na taong gulang at residente ng Pasay City, na hating gabi pa lamang anya noong isang araw ay nakasubaybay na sa balita upang alamin ang kalagayan ng kalusugan ni Queen Elizabeth. Anya? Masakit para sa kanyang kalooban ang pagkasawi ng reyna, lalo na't naging inspirasyon na raw ito sa kanyang paglaki. Ngunit gayon pa man ay nakakaramdam pa rin daw siya ng kasiyahan dahil sa wakas ay muli nang makakasama nito ang asawang si Prince Philip. 12 a.m. Nakasubaybay na po ako. So nung in-announce kanina 1:30, medyo nag-mourn kami ng family ko. Kasi si Queen Elizabeth is isang symbolism ng loyalty and duty sa buong mundo. Kaya medyo apektado kami lahat. Sobra kasing sakit kasi simula high school pa lang ako, nakasubaybay na ako sa kanya. Tapos siya yung siya yung inspirasyon ko para maging lumaki ako ng tama, alam mo yun. Kasi may mga proper siyang pinapakita sa atin lahat Yung na lang, syempre si Prince Philip yung una namatay, diba? So nakakaiyak na lang siya ngayon na finally, after 1 year, nag-reunite na rin sila. Na parang ganun pala talaga yung love. Parang hindi na talaga sila mapaghihiwalay. Alam niyo ba, bukod kay Luciela ay naging bahagi rin ng buhay ng Filipino nurse sa United Kingdom, si Queen Elizabeth. Ito ay nang pasalamatan niya ang ating mga kababayang healthcare workers doon sa naging kontribusyon ng mga ito sa health sector ng kanilang bansa, lalo na noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ipinabot ito ng reyna sa pamamagitan ng isang liham na kanilang ipinadala noong July 2021 sa pagdiriwang ng ika-75 taong diplomatikong relasyon sa pagitan ng United Kingdom at Pilipinas. Nagpaabot din siya ng mensahe sa bansa upang makiramay sa mga biktima ng kalamidad na nanalasa sa ating bansa at tulad na lamang noong Bagyong Ompong noong taong 2018 at Super Typhoon Yolanda noong 2013.
kung saan nagbigay pa siya ng personal na donasyon sa Typhoon Haiyan Appeal ng British Red Cross. Kinilala at pinarangalan din niya ang ilan sa ating mga kababayan dahil sa kanilang natatanging serbisyo sa taong bayan. Tulad din na Vice Consul Victoria Buenaventura at Pro-Consul Joanna Te na tumulong sa paghanap sa mga British nationals na naapektuhan ng Typhoon Haiyan. Si Lead Nurse Joy Montalba Ongkachuy na gumamot sa mga biktima ng London Bridge terror attack noong 2017, ang Filipino driver na si Rolando Queteves na ginawaran din ng British Empire Medal para sa kanyang serbisyo sa loob ng 33 taon kung saan nagsilbi siya sa 8 British ambassador. At ang 2 Pinoy nurses na sina Minerva Mini Clepaz at Charito Romano na ginawaran din ng Reyna para sa kanilang dedikasyon sa trabaho sa gitna ng COVID-19 pandemic. Samantala hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pakikiramay at pagibigay pugay kay Queen Elizabeth II. Hindi lamang ng ating mga kababayan, kundi pati na rin ng iba pang mga individual sa buong mundo. Pero simula ngayong araw, ay nakatakdang formal na maupo bilang bagong hari ng Great Britain ang panganay niyang anak na si King Charles III. Sa edad na 73 taong gulang na itinuturing naman na pinakamatandang monarch na manunungkulan sa buong kasaysayan ng Britanya. It is a day of great loss. But Queen Elizabeth II leaves a great legacy. Today the crown passes, as it has done for more than 1,000 years, to our new monarch, our new head of state, His Majesty King Charles III. With the King's family, we mourn the loss of his mother, and as we mourn, we must come together as a people to support him, to help him bear the awesome responsibility that he now carries for us all. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang balita, dahil naman sa halos 400 milyong piso na sinisingil na tax sa isang mining company LGU Tampakan, sinampahan ng kaso. Ang mayor naman nanindigan. May pag-uulat ba dyan ang Bombo Radio Coronadal? Sa kaso, ang local government unit ng Tampakan LGU na isinampa ng Sagittarius Mines Incorporated o SMI dahil di umano sa sinisingil na hindi nabayarang tax liability na nabanggit na mining company. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mayor Leonard Escobillo, nakatanggap na ang LGU na dokumento kaugnay sa kaso na nag-ugat sa paniningil ng LGU ng buwis at iba pang bayarin na abot hanggang 397 million pesos sa kumpanya base sa naging assessment ng Municipal Treasurer's Office. Ayon pa kay Mayor Escobillo, iniutos nito sa Municipal Treasurer's Office na magkaroon ng evaluation sa mga binabayarang buwis sa lahat ng mga business establishment sa munisipyo para maibalik nito sa tao ang maayos at magandang serbisyo kaya't natuklasan ang bayarin ng SMI. May pagkukulang umano sa pagbayad ng business tax base na rin sa naging assessment sa taong 2020 hanggang 2022 at mayor's permit fee at iba pang bayarin mula 2013 hanggang kasalukuyang taon. Sa halip na mabayad ay hiniling ng SMI sa korte na ito ay magpalabas ng TRO laban sa munisipyo. Nairaffle naman ang kaso sa RTC Branch 43 sa sala ni Judge Gerardo Braganza. Sa ngayon, nag-aantay na lamang ng unang hearing sa kaso ang dalawang kampo. Ipinisiguro naman ni Escobillo na panininigan nila ang tama para sa kanilang residente. Matatandaan na kontrobersyal ang SMI dahil sa halos karamihan sa South Cotabato at Karatig Lalawigan ay ayaw na matuloy ang operasyon nito dahil umano sa pagkasira ng kapaligiran sa oras na ito'y mag-operate sa loob ng probinsya. Gawin natin yung makakatulong sa ating komunidad. So within the boundary of our power para ma-audit ng mga kumpanya kung talagang nag-declare sila ng tama sa mga buwis sa kanilang binabayaran. So ito po hindi isolated cases. Lahat po ng mga kumpanya natin sa ating munisipyo pina-audit natin and mostly naman sa kanila nagbayad ng tama. Ito lang po ang isang kumpanya na instead na magbayad, kumuha po ng tulong sa korte. So resesyon po yung local government ng Tampakan gagawin ang lahat para maibigay ang tama at saka may serbisyo para sa lahat. Yan ang ulat mo rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News.
Sa larangan po ng tennis ay pasok na po sa US Open Junior Finals ang Pinay na si Alexandra Alex Ayala. Ito ay matapos na talunin ang number 9 seed na si Victoria Ambuco ng Canada sa score na 6-1, 7-6 sa naganap na semifinal round. Ito na ang pangalawang beses na nakatapak si Ayala sa finals ng US Open Juniors na ang una ay noong taong 2020. Sa unang set ay walang kahirap-hirap ang 17 anyos pa lamang na si Ayala. Subalit pagdating naman ay kalawang set ay nakabawi bahagya ang Canadian tennis player. Subalit sa huli ay nangibabaw ang galing ng Pinay. Sunod na makakarap nito ang Czechs number 2 seed. Kaugnay po naman sa kanilang maganap na finals at good luck sa ating kababayan na Pinay tennis player. Diyan po naman sa nagaganap ngayon na US Open sa New York. Bombo Business News. Pinalawig pa ni Department of Finance Secretary at Pascual at yung Fiscal Incentive Review Board kasama ang chairman nito na si Secretary Benjamin Jokno yung tinatawag na 70 to 30 hybrid work arrangement para sa mga information technology at business process management locators. Ang nasabing kumpanya ay dapat daw rehistrado sa Philippine Economic Zone Authority. Base sa kanilang resolusyon, malaga na panatilihin pa rin ang nasabing 70% na on-site at 30% work from home arrangement. Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya lamang ang pagbawi ng halaga ng piso kontra dolyar kung saan sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas kagabi ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 57 pesos and 14 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 27 centavos. Singaporean dollar 40 pesos 68 centavos. Saudi Riyal ay 15 pesos and 20 centavos. Ang euro ay katumbas sa Pilipinas ng 57 pesos and 13 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Kabombo Star Nation, apart from the living word of Jesus, God's greatest tangible Christmas present to us is His written word, which is packed with promises about the future. Mga kabombo, sa ating Christmas countdown, 106 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. O Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo
Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa tarangalan sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Maratontoran Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado petsa dia sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa mga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 106 days to go before Christmas. 106 días na lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. Ato na pag-welcome sa ato mga suki ng mga tagparamati diri sa mga syudad sa mga college sa probinsya sa Negros Occidental, sa Bilog Negros Island, sa Bilog Manang Western Visayas, sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatudok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa panatuntunan Bombohanay Big Time. Subong nga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9 media nga takna sa mga aga sa udalong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tuwekong nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa balita international. Alas 5 karon na sa hapon oras sa diri sa Pilipinas magpungkon na and formally banwa iga-proklamaran na bilang bagong hari sa United Kingdom ko na Gran Bretanya si King Charles III Santo Man sa konfirmasyon sang palasyo. Siya ang magabulo sa sining ang mga iloy ang si Queen Elizabeth II nga nagtaliwan na tinalikdan nagkaagahon. Siya ang proklamara bilang hari banwa dito sa may St. James Palace alas 10 ang atak na sa United Kingdom time pero aban sa kita sa ila alas 7 ka oras so alas 5 karon na sa hapon oras diri sa aton. Sa unang speech ni King Charles, siya ang naghanduraw sa sining darling mama kag dayawan niya sini ang lifelong service kag hindi sini matupungan nga serbisyo sa niya sini nga iloy kag sa mana nang inihemplo sa bilog nila sini nga pamilya kag sa mana sa bilog nga United Kingdom. Si William kag si Kate Middleton na banwagin na pangalanan ni King Charles bilang Prince and Princess of Wales. Ang iya sinisubong nga asawa nga si Camilla amo ni ang Queen Consort. Maginakapod na nakaroon na si Bombo correspondent Ramil Sugo na parang mas plastaran nato na banwa ang Operation na London Bridge. Ang Operation London Bridge mo ni nga ginasunod ang mga aktibidades kung mapatayan na ang ining ray na banwa kaga mo maning patimaan basta mo ning pagwa nga mensahe sang palasyo amo ni ang patimaan nga nagataliwan na si Queen Elizabeth II. Karon na kaya maya pilaman na diri ka mga ginahanduraw ang mga contribution ang essential role ni Queen Elizabeth sa may United Kingdom bilang isa ka constitutional monarchy. Siyempre nga pagkilala sa madamo nga mga pumuloyo sa United Kingdom nga nagpadulong nga gilayon na dito sa mayagwa sa Buckingham Palace. In fact, nakapadulong nga naman na dito si King Charles III. Sa mga balita national, mayo ni nga balita daw may rasang rollback sa presyo sa produktong petrolyo, ilabi na sa diesel kag gasolina sa masunod ang semana. Pero way pagidadri ginapagwa sa mga oil companies kung napila ang iganubo sa presyo sa diesel kag gasolina sa Martes sang aga.
Ginabantayan man subong sa pag-asa si severe tropical storm Inday ang labi pang nagbaskog sa tinalikdan na sining mga inorasyon sa pag-asa. Kay amoni ang isa sa mga weather disturbances. Nagligad ato ay kita natamaan sa Bagyo Henry, bata subong ginalawman naton nga way man sa mga probinsya nga mahalitan na sining nga nasambit ang bagyo. Sa balita lokal, pamatimayo ayon ni kaya tigalani na ginman mo naganubo ng presyo sa bugas sa merkado, although ang pahayag sa taniligdan sa mga ekonomista base ikono magasaka ang presyo sa bugas. Daw suli man yang tigalani na subong kanamo na ganin sa mga nakapadalawat sang humaya nila. Pati check na nato na with the Bombo wa Graystin na labaton dira sa Mayasum Aga Public Market. Dira pa na nga to na sini kaanam nga market draw sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022. Ano man naman kamaswerte ng mga taga daw Banwa ang pagapiliwan na parang magdala pa uli sa nga 500 pesos nga cash kaga 500 pesos nga valor sa nga grocery goods. Siyempre di mga kalingawan na bagita dira kaga mga parlor games nga mayaraman sa nga premyo ang mga magapasako pagkagamuni ang magadaog. Subong Setyembre 10, ika-3 ng semana o kung ika-3 Sabado sang pagpanagtag sang educational cash assistance para sa mga indigent nga mga estudyante kaga subong man estudyante sa elementary, subong man high school kaga senior high school and then sa kolehiyo. Ginatos naman niya ka mga benepisyaryo ang mga bato na diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod at then sa probinsya sang Negros Occidental. Tinumayo ayo gawa subong kay na plansya na sang DSWD ang ining sistema sa pagpanagtag sang educational assistance para sa mga estudyante. It's either estudyante man na makuha na dira ukon ang ginikanan basta madala lang sa certificate of employment. Sige, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Base sa konfirmasyon na diri Banwa sang palasyo, si King Charles III formally igaproklamar bilang hari sa ceremony sa historic ceremony nga patigayon sa St. Peter's Palace alas 10 ang aga dito sa United Kingdom. However, kita ang banse sa 7 ka oras sa wala 5 ni karon na sa hapon oras diri sa aton. Siya ang magabulo sa sining beloved mother nga naggataliwan kahapon sa kagahon oras diri sa aton. Pero Setyembre 8 pa lang dito sa United Kingdom kay mga pasado alauna kahapon sa kagahon so naggataliwan si Queen Elizabeth II Manila time. Si King Charles III Banwa, siya ang pinakatigulang magpungko bilang hari sa Gran Britanya. And then again butang na subong sa may half-mast ang mga hayahaya dito sa bilog United Kingdom para sa morning o kana pagkasubo sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II Banwa. Mayara man sang mga aktibidad sa nakahilera bilang kabahin na ni sang Operation London Bridge o ko namuni ang mga pagsulundan nga muning pagasundon kung mapatay ang rayna. Si King Charles III siya gid ang formal nga magapungko kay tiway niya man kumbaga gin pabalibaran na bala ang pagsunod sa iya sining Iloy nga siya ang magabulos. Kaya kung magapamaliba din siya ang magapungko amo ni si Prince William ang subang bata ni Prince Charles nga subong King Charles III agin pili niya nga ngalan.
sa una nga speech para sa publiko ni King Charles III Banwa. Siya ang naging emotional kag nagpangako nga pagasundon na sini ang life of service sang iyang darling mama o ko na niya sini nga Iloy and nagpahayag sang iya sini nga profound sorrow sa pagkadula sang iya sini nga Iloy nga nagtaliwan sa edad nga 96. Gendayaw sini ang warmth, ang humor, kag unerring ability always to see the best in people. Amo ning paborito man sa mga kotoran naton nga mga Pilipino si Queen Elizabeth II. Palangga niya ni ang mga Pilipino nga to didto mga nagatrabaho because hindi nato na sinimalipod manigara kadamo sa mga Pilipino nga kabahin na sang NHS. National Health Service sang United Kingdom kadamo naman diri sa ginatagan sang pagkilala sang British monarchy. And nagpromise si King Charles III nga magserbe sa nasyon. Kaupod man na diri ang devotion nga ginapakita sang sining Iloy sa sulod sang 70 anyos. 70 anyos nga pagpungko sa trono. Abang si Queen Elizabeth II, siya ang ginakabig bilang longest serving monarch sa Gran Bretanya. Si King Charles III actually automatic na siyang mangin hari the moment nga napatay ang iya sining Iloy, but ang accession council ang ginapatigayon as soon as possible after death of a sovereign to make a formal proclamation sang successor. Nga muni ang patigayonon alas 10 subong ang alas 10 ang aga United Kingdom time, and then alas 5 sang hapon oras diri sa Pilipinas. Parang mapreparahan na naman na diri kay nagligad na pa man naging proklamar na ni Queen Elizabeth II ang ikaduhang asawa ni King Charles, amo ni si Camilla, his wife of 17 years, amo na ang magadala sa title bilang Queen Consort. And ang bata sini nga si Prince William from siya na ang bag-o nga Prince of Wales. Ang bangko nga Prince of Wales kaya temo ni ginawyata na before ni Prince Charles Banwa nga subong King Charles III na. Kaya temo giman na sa line of succession sang British monarch Banwa ang ining Raina hante ang yasining bana nagpabili na to siyang kuwana mo. Si Prince Philip nga naggataliwan na tinalikdan ng tuig Abril 9. Abril 9, 2021. So, kung maggataliwan ang Raina ang magabulos, maning subangan niyang bata, and then si Prince Charles, nga naging King Charles na, kung siya ang maggataliwan, ang magabulos, ang sinisubangan nga bata. Kagindi ang siniyang utod. Ang subangan niya nga bata. So, sa line of succession, ang second na subong sa trono, amo ni si Prince William. Kung magtaliwan si Prince William, ang magabulos ang sining subang nga si Prince George. Pamatian nato na Banwa ang unang speech para sa publiko ni King Charles III. I speak to you today with feelings of profound sorrow. Throughout her life, Her Majesty the Queen, my beloved mother, was an inspiration, an example to me and to all my family. And we owe her the most heartfelt debt any family could owe to their mother, for her love, affection, guidance, understanding, and example. Queen Elizabeth was a life well lived, a promise with destiny kept, and she is mourned most deeply
in her passing. That promise of lifelong service I renew to you all today. Alongside the personal grief that all my family are feeling, we also share with so many of you in the United Kingdom, in all the countries where the Queen was head of state, in the Commonwealth and across the world, a deep sense of gratitude for the more than 70 years in which my mother, as Queen, served the people of so many nations. In 1947, on her 21st birthday, she pledged in a broadcast from Cape Town to the Commonwealth to devote her life, whether it be short or long, to the service of her peoples. That was more than a promise. It was a profound personal commitment which defined her whole life. She made sacrifices for duty. Her dedication and devotion as sovereign never wavered through times of change and progress, through times of joy and celebration, and through times of sadness and loss. In her life of service, we saw that abiding love of tradition, together with that fearless embrace of progress, which makes us great as nations. The affection, admiration, and respect she inspired became the hallmark of her reign. And as every member of my family can testify, she combined these qualities with warmth, humor, and an unerring ability always to see the best in people. Okay, ang kabahin na banwas ang unang public speech ni King Charles III humalin na sang nagkataliwan na kahapon isang gagahon ang yasin nga Iloy ang si Queen Elizabeth II. Speaking sang proklamasyon ng matabo karon sa hapon oras diri sa aton sa Pilipinas, alas 10 ang aga oras sa United Kingdom. Sa piyak linya, Bombo correspondent Ramili Sugon direkta sa England. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Ayong aga, Bombo Erlen, kaga sa ato mga tagpalamati. I-check ko na yung akon sining signal, Bombo Erlen. Kung Yes. kamusta? Okay, good sir. You're coming in 5 by 5. Yes, ang oras diri sa amon, alauna 18 sang kagahon abin o mga kagahon sang Sabado. Amo ina ang amon nga oras diri. So, bago talang na mabatian ang emotional nga pahayag sa amon sining new king nga si King Charles III. Ginhiwat ina kay nang first nga speech ang amon sining nga Queen Bombo Erlin kag sa ato matag palamati alas 6 sa gabi diri sa UK. Kaginhiwat ina sa may Buckingham Palace nga kung sa diing gantabungan sa nga pilaman ka mga matag-as nga opisyalis diri sa amon. Ang iya sini nga first nga pay tribute sa iya sini nga Iloy o sa anay Queen namon nga si Queen Elizabeth II nga napatay sa nagligad nga Martes o na September Martes ang nagligad nga Huwebes sa September 8 Bombo Erlin. Bali sir, nakabalik na siya sir no from Scotland si King Charles. Yes, amo na nga gina-emphasize niya gid nga ang service ang iya sining Iloy unprecedented daw hindi gidya nga maparisan Bombo Erlin. Even sa nga ara ini sa very critical, fragile nga sitwasyon sa nagligad nga Martes, sa nagligad nga September 6 sang gin-appoint kagin confirm niya ang amon sinye nga new Prime Minister nga si Liz Truss kag subong man ang pag-relinquish ang amon sinye nga former Prime Minister nga si Boris Johnson. Imagine malabo po Erling nga
at that time nga ginbaton ka gina-accept niya ang resignation ni Prime Minister Boris Johnson Martes inang adlaw September 6 napatay siya sang September 8. Oo. Meaning samtang ginapatigayon ina nga meeting sang amon sini nga new head of sa amon sini nga new Prime Minister kag sa outgoing namon nga Prime Minister may ginabatyag ni siya nga hindi mayo pero bisan sa sina nga sitwasyon nagapatigayon pa ni siya sang iya sining official function Bobo Erlen. Bali sir, why gid dyan na plaster kung ano giman daw kami balatian nga ginabatyag ang Rayna or napatay lang giman siya bangod siguro sa Katigwalangon? Yes, wala ni isa-isa no o kung detalye nga kung paano napatay ang Queen. Ang ginhamba lang nila nga permero sa aga sina mga alas 2 before ini siya alas 2 sa hapon nga ang Queen yara sa daw matawag naton nga critical nga sitwasyon na very poorly ang iya sining health condition. That's why ang iya sining mga anak, ang apat niya ka anak, ang iya sining 8 ka mga apo, kag 12 ka mga apo sa tuhod. Ang iba nakahingagaw nga makakadto dito sa iya besides sa iya sini nga matawag naton kundi insa nagahigda na nakatigayon pa ini si King Charles nga makakadto dito kaupod sa iya sini kabataan kag sa iya sini nga mga matawag naton nga siblings sa iya sini nga mga utod nga babae antes mabugtuan sa ginhawa ang Queen Bombo Erlen. Ang last na director nga ginusapol amo ni ang bago gid nga Prime Minister subong nga si Liz Truss. Meaning sa maluya na gid man to siya no kay makita naton gani sa litrato do nagahabok balang nga tiil sang Rayna daso nagasungkod na lang siya. Yes, kay una-una previously may ara ini siya sa ginatawag nga hip replacement daw kayo ini ang iya sining isa sa mga wild parts ang iya sining tiil agud nga makalikat liwat. That's why nagagamit ini siya sang stick o kung sa iya sining sungkod. Then ikaduha na COVID man ini siya Bombo Erlen, nag-positive ini siya sang COVID nga kung sa diin nadugangan ini siya nga nagaluya. Pero bisan sa sina nga mga natabo sa iya, nagapatigayon man ini siya gyapon nga patigayon sa mga iya sini nga ginatawag nga official function engagement sa pila ka dalagko nga mga event diri sa UK. Ang isa sa mga dako nga wala sa katin amo tong COP26 sa may Scotland. Kaya ari siya diri sa matawag naton sa Windsor. So amo ina ang natabo kay na Bombo Erlen nga nagapadangat sa mensahe ang amon sining nga king si King Charles III sang iya sining pay tribute samtang nagabaha ang mensahe sa bilog nga kalibutan sa paghatag sa ilaman nga pag-ugyon sa kasubo nga ginabatyag diri sa amon sining mga pumuluyo sa amon sining mga opisyal labi na gid sa mga membro sa royal family Bombo Erlen. Speaking sir kay King Charles III kundi subong na nga adlaw ang iya sining proklamasyon. Although sir automatic sa line of succession automatic na ina nga kung mapatay ang Rayna magabulos ang subangan niya nga bata. But when we say proklamasyon, anong matabo sinakaron sir alas 5 na sang hapon diri sa amon, alas 10 ang aga didra sa inyo sa United Kingdom. Yes, ang matabo sina alas 10 diri sa aga karon mga 9 hours pa ang nabilin sapul ini nga ginatawag nga council o accession council nga amo ini sila magka-proklamar sa kay King Charles nga kung sa diin ang ini nga gilatawag nga formal ceremony ni isa ini sa mga formal ceremony nga patigayonon kaya ikaduha nga final amo ang iya sining nga coronation. So sa sining formal Bombo Erlen. Sige sir, go ahead sir. So sa sining
patigayon nun karon may part 1 part 2 ini ang part 1 sini Bumbo Erlen ang magasapol na ini sa masiling ko na nga magasapol ini nga ginatawag nga the Association Council nga daw amo ini nga ginatawag nga ceremonial body noon nga kung sa diin ginabukusan ini sa mga members of the Privy Council. Una diri ang grupo sa mga senior nga mga member of parliaments nagalakip ini sa mga past kag present nga mga nagapungko no. Ikaduha mo man ang past kag present sa mga peers, then ang ikatatlo amo ang mga membro sa senior civil servants kag ang ikaapat ang Commonwealth High Commissioners. Buot silingon may representante man sa mga membro sa Commonwealth of Nation nga patigayon sa sining ginatawag nga proclamation. Then ang ikalima amo ang amon sining ginatawag nga the Lord Mayor of London nga kung sa diin ini siya amo si Sadiq Khan. So ina ang part 1. Then ini ginatambungan ini Bumbo Erlen sa nga madamo nga mga tao nga kung sa diin sa mga mag-attend may first come first serve ini siya nga kung sa diin ang ini nga pagsinapol then ang iga-announce ini siya Bumbo Erlen sa sininga meeting ang death of Queen Elizabeth II nga iga-anunsya ini sa Lord President of Privy Council nga currently ginapamunuan ini ni Penny Mordaunt nga isa ini siya man ka aspirant sa pagka Prime Minister sa ginpatigayon ang amon sining eleksyon sa pagka Prime Minister recently. So then iga-proklamar ini siya matapos ang nasambit nga sinapol sa nasambit nga ang head nga amo si Penny Mordaunt sa very loud nga pag-read sa nasambit nga proclamation abi. So mga wordings ni Bumbo Erlen may posibilidad nga ang iba na may changes kay hindi nato na mabatian lang nato na karon samtang ginadihon nila ini. Then subong man may mga traditional ini siya o kung traditionally may series of prayers ini siya, may mga pledges kaga commending sa previous nga monarch o kung pagbasa sa nga hinimuan sa previous nga monarch pagdayaw kag sumuman ang pledge sa support sa mga sa sining official sa bag-o nga na-installed nga King Bumbo Erlen. Ina ang sa first nga part sa sining proclamation, then ang sa second part amo na ning signed by the members of senior figures including sa Prime Minister, sa Archbishop of Canterbury, kag subong man sa Lord of Chancellor. So karon gid mabalaan gina ang bilog nga detalye sa sining proclamation Bumbo Erlen. Televised man ni siya, sir, no? Sa public. Yes, iga-televise ini siya sa mga dalagko diring TV channel, kag sa mga news channel, sa subong man makita ini siya sa matawag naton sa outlet sa social media, kag bisan siguro sa mga iban nga mga media outlet, hindi lang diri sa UK, magagawa ang ini nga proclamation kaya daw bilog nga kalibutan subong natuon diri sa sining event Bumbo Erlen. Yes. Ang St. James Palace, sir, this is in London. So isa lang ini sa mga palasyo sa Gran Britanya other than the Buckingham Palace. Yes, madamo ini Bumbo Erlen taga-town diri sa amon bay makita ikaw nga dalagko nga mga palace, pero ang ginatawagin nga pinaka mga function kag-ara perme ang mga royal family amo gid ni ang official nga residence sang Queen Abbey, amo inang Windsor Castle, then nga ini sa Berkshire malapit lang diri sa amon.
Then ang isa amo nang naara sa London ang Buckingham Palace. Ang Buckingham Palace amo na ang official function, ang Windsor Castle ang official residence. Then kag ang mga ginatiniran sang sining nga mga royal family katulad kay Prince Charles sa subong ara ini siya sa Clarence House nga dugay-dugay kung full pledge sa ini sa nga king magasaylo according sa report by tradition magasaylo ini siya sa Buckingham Palace kay amo gina ang official nga daw iya ginaistaran. Kay isang una balik sa history Bombo Erlin si Anay Queen Elizabeth II sa Clarence House man ini siya nagtiner antes nga mapatay ang iya sining nga tatay kay gina-convince lang ini siya ni Anay Prime Minister Winston Churchill nga magkadto sa Buckingham kay amo ina ang ginatawag nga official palace abe function nga dira mo pagkabatunon ang mga dignitaries, mga world leaders nga mag-aabot diri sa UK nga dira ini usually ginapatigayon bisan atong puntani nga pag-appoint kag pag-confirm sa nga ginatawag naton nga sa kay Prime Minister bago nga Prime Minister nga si Liz Truss usually by practice dira gid sa Buckingham Palace natabuan lang ni nga hindi nakatravel ang amon nga Queen that's why ginihiwat ini sa may Balmoral Castle sa may Aberdeen, Scotland. Ano na sir ang suksukon na karon na sang king ining usual na gadya sir nga sa time nga ginabutangan siya sang corona or lain man niya nga ceremony? So wala pa no ginapahayag ang kabilugan sini kun ano iya sini nga suksukon kay usually during coronation mas amo ina ang colorful kay may mga parada may ara sa nga daw katulad sa natabo sa kay Queen Elizabeth II sang una sang patawag na ni nga may coronation sa una pero malawig ini nga preparation Bombo Erlin hindi lang ni sila nga within a week within a month ang coronation kay kun ipanggid mo sa kay Queen Elizabeth mga almost 1 year ini siya kag na koronahan Bombo Erlin. So bali lain naman nagaliya sir nga adlaw ang coronation gid niya mismo. Ang matabo lang niya subong is the proclamation nga siya na ang hari. Yes, amo ila ang matabo subong no nga ang nakasentro lang ini sa proclamation kay actually sa nasiling mina daw may automatic effect ini once nga mapatay ang sovereign o kung na sitting king or queen o sa subong ang Queen Abi ang iya sining Eloy automatic ini with effect ang first in line sa throne ang automatic nga ma-elevate nga kung lalaki maging king siya kag ang mga babae maging queen. So sa case ni King Charles III nagsaka ini siya kay first in line sa throne by hierarchy nga officially sa nga mangin queen, mangin king, then ang iya sining asawa nga si Camilla ang Duchess sa Cornwall nagsaka ini siya bilang queen consort. So balik kita sa na sitwasyon Bombo Erlin bangod kay nagsaka ng amon sining nga king bilang full-fledged king na siya ang iya sining kamagulangan nga bata nga si Prince William ang mangin matawag naton nga first in line na sa throne man nga in case nga mawala na si Prince Charles way man ato ginapangayo siya ang magabulos. So bangod sina na-elevate man ang iya sini nga posisyon kay amo na diri ang succession sa amon mo ang first nga kamagulangan nga bata sang incumbent o sitting nga sovereign o king or queen man ang automatic nga magabulo. So si Prince matawag naton William nga sa subong may address ini siya nga
Duke of Cambridge kag ang iya asawa Duchess of Cambridge magasaka ini siya kag matawag naman ini siya subong nga Prince of Wales kag ang iya sini nga asawa nga si Kate Middleton ang ma-address na ini siya nga Princess of Wales. So duha gali ni iya ka-title, ang isa niya ka-title pa kay nagsaka ini siya si Prince William, ma-address ma ini siya nga Duke of Cornwall. At the same time amo man si Kate Middleton, ma-address ma ini siya nga Duchess of Cornwall, Bombo Erlin. Okay, so kay banda si King Charles III, sir, siya ang pinakatigulang po, no, nga nagpungko sa trono sa British monarchy. Yes, at the age of 73. Kaya so apat man isla ka mag-utod, ang dason sa iya si Princess Anne, ang royal princess, then si Prince Andrew, kag si Prince Edward. So ang ining tatlong ini nag-isol ini sila. Ang si Prince William iya nagsaka kay first in line siya kay kamagulangan sa so mga utod mag-giveaway ini. Si Prince William ang next in line kag ang mga bata naman ni Prince William nga sunday Prince George, Princess Charlotte kag si Prince Louis, ang amo naman na ang mga second, third in line sa throne, Bombo Erlin. Okay. Sir, subong din na sa Operation London Bridge. Amo ni sir ang patimaan, no? Amo ni mga aktibidad so kon mga ginasunod basta nga mapatay ang Reyna. So, subong amo naman na ginapreparahan. Amo na nga hindi iya matabo, subong sir, ang coronation, kag madugay pa na iya. Kati kung sa bagay, tawo man sila ng gyapon, harapan sila sa morning mo. Yes, nagka-practice kami sang 10 this morning sa subong. Kahapon, actually may ara kami sang dako nga event sa amon mismo nga company, hindi ko lang pag-ihambal. Si Bombo Pons balaan niya na kagin message ko siya. Kaya wala ako ka-report sa iya. So rigid no, kay dako na utang ko kay Bombo Pons nga tanan namon nga mga activities diri nagbalik kami sa normal bilang paghatag simpatiya sa Queen. So both silingon nga kung may ara man sang wilga sa inyo company kay madamo diri sang wilga bangod sa inflation nga nagasaka kami sa 10.1%. Mas mataas pa kami dira sa Pilipinas, gabi ang pagtimbok sa mga nagapanguna nga balaklon sa subong man sa gas kag sa electricity namon. That's why ang amon nga first nga ginhimo sa amon nga Prime Minister i-freeze, hindi paghulagon ang pagsaka sang sinilabi na kay mag-abot ang winter. So ang balik kita sa imot sini nga hambal ay kaangtanan sa Operation London Bridge, ang magluwas nga mourn kami subong sa nga amon sini nga 10 days ka ina Bombo Erlin. May ara man kami sang ginatawag na 2 minutes silence, usually 1 minute lang ina nga ginapatigayon kay ina mga alas 11 sang aga sa taga workplace sa tanan nga lugar diri sa amon. Magluwas na naka half mast kag may ara sa ginatawag nga gun salute sa may Hyde Park, sa London Tower, sa Naval Base nga gina-symbolize ini, ginpaagi ini sa pagpalupok sang 90 ka gun salutes bilang sa edad man sang Queen. So ini matapos patay gayunon man ini karon Bombo Erlin sa nga iproklamar na ang amon sini nga king nga ini patay gayunon matapos ini tanan nga mga stages officially ini siya nga iga-declare nga king sa may balcony sa may sang council sa may St. James Palace. Dito na karon kag amo na ng katapusan ang mga gun salute sa Bombo Erlin sa nasiling ko na sa maabo man nga lugar sa may Hyde Park, sa may London Tower Bridge, kaga subong man sa Naval nga amon diri nga pandira na sa palukpon man So balik kita sa imo sini nga hambal sa about sa Operation London Bridge, daw code name ini siya Bombo Erlin nga naga-breakdown ini siya
what happened sa following abi sa pagkamatay sa amon sa ning Queen. So ini plano nga naga-involve sa tanan from public kung sa din ang public ma-inform sa kamatayon sang Queen subong man ang iya sining kung sa din matabo ang ginatawag nga funeral. So sa actual practice sa sining ginatawag nga London Bridge sa Bombo Airline, natigayon ini no sa nga napatay mismo ang Queen. Matapos nga napatay ang Queen sang 8 sang September sang Huwebes, ang iya sining private secretary nga si Sir Edward Young, una ini nga official nga nag-convey sa news o kung nagpaabot sa news ini. Pagkatapos ni siya man mismo ang una nga nagkontak sa Prime Minister namon kay Liz Truss paagi sa paghatag sang code phrase, amuning code phrase nga London Bridge is down. So ini signal sang kamatayon ni Queen Elizabeth. So sunod-sunod na dayon gipatigayon ang pagbutang sa mensahe sa tubangan sa pertahan sang Buckingham Palace, post announcement sa mga social media, sa tanan nga media outlet, international bangkag local. So amo inang natabo Bombo Airline, amo inang buot sa nga Operation London Bridge. Oho. Kag amo panisod may mga changes sa pani ang mga activities sa masunod ng mga inadlaw, but ipasulod ba nagyapon diri ang amuning may code name lang siya nga Operation London Bridge, amo ni ang mga basihan ko na ng mga activities. Pero sir, saan ugid maabot dira ang bangkay sa London? Kaya sa official nga pahayag within 10 days lubong ini si Queen Elizabeth, magapabilin ini siya sa pila ka adlaw sa may Scotland, igahaya pa ini siya didto. Then after that, diretso ini siya sa may London sa Westminster. Sa Westminster dito pwede maka-view ang public, pero may limited lang ini Bombo Airline sa pila ka inadlaw. Then ang last nga matawag naton nga iya sini nga pagabutangan, magabalik ini siya sa may Windsor Castle dito sa may St. George's Chapel. Kung sa diin dito man ang iya sini nga bana na hamyang sa subong nagahulat sa iya. Muna ginatawag bala nga sining nila nga love ang hambal yaton bala nga ang love nila kuno nga duha never ends sa sining kalibutan. It will go on beyond kay sa nasiling niya ginpahulat niya ini ang iya sining nga bana nga si Prince Philip, ang Duke sa Edinburgh, sa dito sa idalom sa sining nga chapel, kay igadungan ini sila nga igalubong sa iya sining nga wishes sa Queen, nga igadungan ini sila nga igalubong sa may Frogmore cottage sa may Windsor, sa isa ka maayo nga garden nga kung iya na nga lantaw nga dira ini, kung ini siya mapatay. Napatay na ni siya based sa akon nga recollection, sa akon sini nga mga report sa una, nga didto ini siya ang gusto niya nga last niya nga pagpahuay Bombo Airline. Amo na nga ni sir ang siling subong bisan napatay man ang Reyna, at least bisan na paano opdanay naman sila liwat subong sa iyang bana. Yes, amo ina ang iya gid nga gusto nga matabo Bombo Airline, no? That's why ginapahulat niya ini ang iya sining bangkay sa iyang bana sa idalom, kay may basement ini mo, may basement ini to sa dalom nga gahulat pa ini siya didto nga agod nga dungan ini sila nga igalubong sa isa ka lugar Bombo Airline, nga amo inang kung wala sang changes base sa iya sining pahayag na una nga pahayag nga igalubong ini siya sa may Frogmore cottage sa isa ka lugar didto nga iyan hamutan upod sa iya sining bana. Pero sir, hindi ni siya holiday dira sa inyo?
So far, wala pa gan confirm no kay kung iya lang nga sundon, isa sa iya nga pahayag nga daw hindi sa gusto gani sa nga may public holiday. Pero I don't know no sa subong wala pa sa official nga pahayag ang amon sini nga in charge sa sining pagpagawa sa nga pila ka mga official nga matabo no sa in charge sa sining funeral kung bala may ara sa nga public holiday, iga-declare nga public holiday, pero may ginpahayag base sa pila ka mga, hindi pa man official report, may mga nagagawa nga amo ng gusto sang Queen nga daw dedicated gani ang Queen sa obra. That's why nga amo nang gusto niya nga kung mahimo hindi siya paghatagan sang public holiday. Pero matabo ina, officially gina nga ipahayag, may posibilidad nga may ara man sang public holiday nga iga-deklara bangod sa paghatag pagrespeto sa iya nga bilang amon sini nga the longest serving monarch kag subong man queen nga kun sa diin reigning Queen Abi nga makita mo bala ang kadedikasyon niya sini bisan sa time sang war nag-render pa ini siya Bumbo Erlin nga magsulod sa armed forces. Nag-render. Yes, kaga may ara ini siya sa nga uniform nga naka-uniform na before ini siya nga nag-queen before ini siya nga nag-queen kag before sang war nag-render ini siya. So kung makita mo Bumbo Erlin, nagbakal ako sang isa ka kay first day kahapon sa nga isa ka newspaper, makita mo Bumbo Erlin nga ipakita ko sa imo dan tawa balaw bilog nga newspaper iya nga pangalan kag wala ka makita sa ibang nga news. Sa tanan diri wala sa news Bumbo Erlin, isa lang ini sa mga news nga grabe ang paghatag sa nga respeto sa iya. Bilog nga part sa nga sini nga news iya tanan no, iya tanan nga laragway istorya, iya tanan no, iya tanan nga laragway nga mga hindi makita ang iya sini nga kwan. So makita Bumbo Erlin din na may mabasa ako diri sa imo sa gin isa-isa ini nga 96 ka mga magluwas nga queen ini siya. May mga nami diri nga gina sulat Bumbo Erlin nga hindi mo ni mabasahan kag mabalitaan siguro ang isa diri nga ginpahayag nga nag-join ini siya sa Royal Auxiliary Service in 1945. So during the war na ini siya ang amon sini nga queen. So ari ang iya sini nga laragway nga nag-join ini siya no, hindi makita kay nakasum kita ga sige hindi sa makita sir. no. Pakita lang sa camera mo sir. Ikaduha, the queen always dislike, hindi mo ni mabasahan siguro sa aton nga may mustas ang iya sini o kung may bird ang iya sini nga bana. That's why clean ang guya ni Prince Philip. So yes, mga unique ini unusual nga mga balita. Ikaduha, sa breakfast sa iya sini nga pagkaon, for the queen was always her favorite toast and marmalade ang iya sini nga ginakaon. No, amo ini mga manami nga mga daw normal para sa isa ka tawo. Then sa swan, sa mga birds din sa amon, swan were a delicacy in 12th century. So gin-stop niya ini Bumbo Erlin nga agad nga hindi ma-abuse ang mga swan diri sa amon. That's why madamo sa mga swan diri sa amon. Then may ari pa sa nga revelation nga the revelation that the queen used yellow Tupperware to store agad nga itago ang iya sini nga breakfast kag breakfast cereal and mga pagkaon niya. So nagagamit ini siya sa ginatawag nga Tupperware, yellow Tupperware. So madami sa nga mga manaayo nga istorya nga ginapagwa diri nga makita mo nga hindi mo ni makita nga kanami basahon Bumbo Erlin. Sige. Basi ma-forward mo sa akin sir, I will be very thankful. Kag salamat gid sir. Dumano galas do sa darasang kagahon pero nagpulaw-pulaw ka to give us this update. Thank you gid Sir Ramil. Balik-balik kami dira sa imo. Yes, ina ang aton
update may kangtanan sa kamatayon ni Queen Elizabeth II kag sumugman sa incoming namon nga king o kung newly installed nga king nga sa din iga-proklamar ini siya karon alas 5 dira sa hapon kag makita ini sa tanan nga mga dalagko nga TV station kag diri man sa Bombo Radio. So aton nga madulong nga report direkta diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Bombo correspondent Ramil Isugon, direkta sa England, United Kingdom. Para na sa proklamasyon, formal na nga proklamasyon ni King Charles III bilang magabulo sa sining Iloy nga si Queen Elizabeth II. Kanamo ginabi sa mga naghandura sa Queen. Bisan pa sa ato ng mga Pilipino, amo ning diri man kita nagatutok because kadamo sa mga kotoran nato nga nagagamit man kaya Queen Elizabeth II bilang ehemplo kag inspirasyon Manila to serve samtang kaya para amo nang ining service oriented gani si Queen Elizabeth II. Imagine mo Setyembre 6 ginbaton niya pa ang bag-ong Prime Minister sa United Kingdom. Kaya kung nag-resign na si Boris Johnson, ginabusla na siya ni Liz Truss. Ginasapol pa ni isang Queen nga wala ay natong pamatyagan niya. Nga siguro daw kaluya na ginabala sa iya sining nga ginabatyag and may kwanay why Manila bigyan na plastar ko na gidang balatian na sang Rayna although sila gifted gina sila sang longevity no kalawig sang ila sining kabuhi. Imagine mo at the age of 96 years old, 96 si Queen Elizabeth II galakata pa kang nag-obra pa sa sining mga official functions. Nagpabutyag man na drin sa ila man nga message sa sympathies and condolences sa pila man ka grupo sa mga Pilipino ilabi na mga health workers dito sa bahin sa United Kingdom. Siya nag-survey masobra pa sa mere figurehead si Queen Elizabeth II. Siya ang nagdala bayra sang essential role sa functioning sang constitutional monarchy sang United mayra siya sang essential role sa functioning sang United Kingdom bilang isa ka constitutional monarchy. Pagkatapos sang election na banwa ang monarch sang United Kingdom nagpatawag sa mga political parties para nga magaporma sang isa ka government. The monarch also give assent to all legislation passed by the parliament. Meaning, kung hindi na nagustuhan sang Rayna ang mga measures nga ginhimo sang parlamento, mga legislative measures nila ginapamatian na gid ina siya. Kaga nagapakigsapol kada semana ha, imagine ninyo, nagasapol kada semana with the Prime Minister para nga mag-discuss sang mga government matters. They are legally allowed nga maghatag sang advice kag mag-warn sa mga ministers sang gobyerno. So amo na sa gyapon ang iya sining papel sa United Kingdom. However, she accomplished this by avoiding expressing her political views or making controversial statements in public. No mean feat for someone constantly in the limelight. Tamo na nga kung mabalikan na to ng mga series of speeches ni Queen Elizabeth II, puro lang ni mga pangingganyo, puro lang mga positibo, bisa na pagani sa mga Christmas message niya bala. Amo na nga batian gininyo siya diri sa Bombo Radio Philippines. This meant keeping her own counsel during thousands of events, appearances, and speeches, according to Philip Murphy, the Director of History and Policy sa University of London.
So, wabulabantayan na talangan niya kaya sa sulod sang napulo kadlaw or after 10 days malinas ang napatay si Queen Elizabeth II. Base diri sa Operation London Bridge Banwa aga lubongan na ina siya upod sila sa sining bana. Nga butang lang to danay sa Maya Chapel na although nagtaliwan na siya more than a year ago pero dunga na sila nga igalubong. Maramo man sa mga nasubuan nga tinagataliwan na ang Queen pero tiketa pasalamaton kati bisan na paano kalawig sang kabuhi sang Reyna and subog reunited na sila sa iya sining darling sayang sweetheart nga nagatawag sa iya My Little Cabbage. Siguro sa buhok ni Queen Elizabeth daw repolyo bala. No, Jazz. Yung silingan niya, hindi ko na gusto yung may burango sa ako niyang bana. Kita nyo, abang naging isa sa mga 45 interesting facts na gina-share man sa ito ni Bombo correspondent Ramil Sugon. Gusto niya nang malimpyo na bala matinlo lang pirmi. Abang nang wag na yung isa ka burango, sa kabuhok sa iya sining sa iya guya. Si Prince Philip. Sige. So, si Little Cabbage kag si naman nga partner niya nag-updanay na sila liwat. 2 minutos sa Banwa na Benin, anda sa alas 9 sa aga. Pagbalik naton medyo nagnubo na gabaya ang presyo sa bugas. Kay expected na gaman kay Tigalani. Abo na nagligad din na nato no bato ng payag sa Department of Agriculture nga masaka naman kunong presyo sa bugas sa bulan sa Oktubre. Ay nanong ang sistema ng Tigalani na subong saka pang presyo. Balikan naton dre sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque
architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin. Igad sa taknang alasan 9 saga. Pabalikan na sa atong nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sang tinalikdan na ginapahayag sang pila ka mga grupo nga magasaka sang 5 ka pesos sang presyo sang bugas kada kilo sa masunod nga bulan, ang bulan sang Oktubre. Silinga diri sang samang industriya ng agrikultura, ang retail price sang bugas posibleng magasaka between 4 to 5 pesos a kilo in the month of October bangod sa pagka-atrasar sa paghatag sa subsidy sa ato na gobyerno sa mga mangunguma. Inabi naton sa Malipod Manigara Banwa nga kamahal sa mga farm inputs. Ang abono mahal, ang mga pesticides kag insecticides mahal. Tihalin subong sa 38 tubtob 39 mahimo nga magasaka to 43 tubtob 44 ang kilo sang bugas. Abo na nga nagapanawagan na sila sa ato na gobyerno nga kung na pwede pamanlang dasig-dasigon na kung mahimo pamanlang ang pagpanagtaga sa ayuda para sa mga mangunguma. Kahit diba si Igoy hatag nakasabog naman na si Laliwat. In fact, tigalani na subong. Kag dapat manubo na ang presyo, mas labing maganubo tani ang presyo sang bugas. Although, amo ginaya ang kamaturan, tigalani manaya kon hindi. Amo ginaya gyapon ang presyo sang bugas sa merkado. Pero at least may mga naganubo, may mga nagtaas man na subong. I-check na ton, direkta dira sa may Sumag Public Market. Isa na sa mga matahong nga merkado diri sa syudad kon matapos. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Berlin, live kita sa buong sa Sumag Public Market. Daw nakapamahaw-nahaw. Medyo, Berlin. Pinapailandan na kay medyo aga pa kagina, busog pa, no? Sa paglibot, diri mo early, nakita ta ang mga laga kanila ng mga baligya. So, syempre, naka-attract diri sa akon nga mga ice
no? Ang pag-display sa mga bugas diho sa Din ka muna dampil sa may Sumag Market, ba mo, Grace? sa may daan na yun, Bombo Orlin nga market. Kay amo ni sila ko nung ipang saylo sa bag-o kung matapos na. Dito sa okay. Guaan. Sige. Yes. Kay diriya nga baligyaan or market Bombo Orlin, mga panakotan, bugas, do wet market na sa likod pagid. Okay. So, ari kita diri sa rice wholesale and retail section, no? Kadamo diri sang nagaraya nga mga varieties ang bugas kag nakita kita gina nga ara sa 35, no? Nga ang pinakanubo governing nga presyo sa bugas diri. Medyo bahay-bahay na naguro, no, mo, Grace? Oo, bahay-bahay na. Oh. Pero may gabakal sa po. Oo. Ti importante nga may rasang kaunod kay kabudlay na yang daan kita nga daan niya naanad kita nga nagakaon sa nga kanon. Oo. Di kaso Merlin, no, ang ato sa mga kauturan. Amin na, din ang mga nagabaligya nga may ara Japon sa bahay-bahay nga gabakal kay amo na pinakabarato. Pero kalaban ang nagabakal sa bahay-bahay ginapakaon mo Merlin sa mga ilang pets mo. No? Dumay nagabijoki na da ba? Oo. Lapit-lapit. Video key challenge na na? Yes. Video key challenge na, no? Oo, video key challenge na. Sige. Sige, halahada. Gani. Di makatulad din sa pinakapunta kay dito sa Lipiak po Merlin, medyo magahod. Ari diri kay Ma'am Bugas. Yes. Dito kay Ma'am si Ma'am Ronaldine. Ang una-una diri sa pwesto, Ronaldine, ano? Yes. Anong apelyido? Kikaro, imprito ma'am, no? Kikaro. Ano? Picaro? Herota. Ano? Herota. Romang Ronaldine Herota. Herota. Yes, Bob-Merlin. Okay. Okay. So, ma'am, good morning. Kamusta man ang aton sa nipapulipaligya diri sa mga bugas, ng kailaing nga bugas? Okay, man, bisan makaabot sa subong ang mga tao sa paligan doon, at least mas importante kitang ilang bugas. Okay. Sa imo di nga mga papresyohan ay no sa subong wala. May ara man nga nagbarato, may ara man nagmahal. May ara man nagpuro barato, may ara mga na medyo nagmahal, pero ti syempre ang demand sa taong diin mabakal tira ang mas mahal. Pero ang laban nga ginabakal subong nga ginapangigay sa tao, medyo puro barato pati sa kabiga doon wala subong. Pero sa presyo sang bugas okay man kay medyo dollar naman pero may mas mahal pag i-enjoy tayo. Oo. Kamo, Grace. Yes, Merlin. Oo, kaya do nagasulod ginabing audio nila mo. So, dapat siguro medyo mapalayo-layo. Kaya taway na iban nga bugasan, no? Nga do layo diragawa. Merlin, agaron ko si ma'am. Sagwa. Sige, abi. Teka lang, tanda siya. So, Merlin, ang nag-display na day, bali isa lang sila ka lane or linya, bala, I mean, no? Sa Karaya. So, sa Karaya, tatlo na di ka garaya nga baligaan sang bugas kag wala sila galayuan na isang presyo man okay tungod dapitay man lang sila ari si Ma'am Ronaldine samtang nagakadto di siya te areo ang ila sila nga pwesto sa likod lang manaton. Ma'am. Okay. Dogay na kamo di ka pwesto? Oo. Bali pag-transfer na diri namon kanito kami nagalin sa daan pasubong nga ginaobra pabala nga merkado. Bali mas mga 2 years na kami duro sa mga March. Dire sa gin-transfer na namon. So bukas lang ito balik ka? Oo. Wala ka mo nagpunta tapos sarang nga medyo hindi mayo ang baklanay? Wala man kay siyempre bisan gamay mo nga bintakanay pero sige-sige lang gyapon. Compare ta sa nangligad mga August be sa subong September, kamusta? Midsubong, pero pariyo lang man sigapon sa August kay ti ang tao kinanglan kay wala pagin man subong ani tapos ang tao dira lagi gabakal sa merkado gyapon bugas. Okay. Hindi ka mo nagakuha sa inyong supply sa mga traders lang sa shopping.
Sa Bacolod shopping. Okay. Ano pinaka nubo di nga presyo ma'am sa imo subong nga baligya? Ang bahay ng sinubo na nasa kay siyempre daw ina ba lang daw nag-stock na nasa siguro. Tapos yung pagaling nila na mula siya mabahay pero okay man sa sige apo ng bugas. Tagpila gani? 36 ma'am no? 36 per kilo. 36. Sa pinaka ano naman niya, pinakabakal ta. Ang siyempre yung pinakamahal ang mabakal nga bugas ang hasmin. Pilang hasmin? Tag 46, 45. Sa naligad ya sa ang August. Amo lang man sa gyapon kami nga presyo. Wala nagtaas. Medyo nagtaas sa gamay pero amo lang gyapon kay ang mga customer maayo man gyapon ti ginahatag amo na lang na steady na lang namon sa amo nga presyo. Okay. Pero ang ano ni ang iban nga mga variety, ano ang mga naglubo dira? Ang nagdubo gawa, ang iyasang ano, ng Iloilo kasi syempre mas damo guro bugas ang Iloilo. Iloilo rice. May Iloilo rice. Tapos diri sa aton may araman nga variety yaka 216 nga aton gid variety. Tagpila ang from Iloilo? Okay. Pila ang from Iloilo? May ara siya 40, may araman 41. Mayaman ang okay, ano. Siya namin nasa nga bugas. Oo, puti siya. Hindi man baho ang hiyasan Why siya ba? Mutig ang kabala, okay man. Okay lang saya kay kung magbahaw siya humok lang. Pero ang hasmin di na ihalin. Vietnam rice. Vietnam na siya gali? Oo. Okay man ano na lang siya hasmin? Manang variety niya na? Oo, ang hasmin, variety yan. Jasmine rice lang na siya. Wala mo pala. Walang ina. Oo, sa Jasmine rice. Yes, Marlene. Jasmine rice. Jasmine rice. Vietnam rice. From Vietnam ni siya. Vietnam rice. So, amo ning pinakamataas subong ang presyo? Amo ning pinakamataas nga presyo kag pinakambakal. Oo. Katid na yan. Gitang tao kay humok tapos may hamot siya ya. Yes. Oo. Pila man ang ginabakal nila, diri may agara ka bakal tagsako. Wala ba ginabakal nila sinako tapos tagtunga sa sako. Ang nubo lang ko ginabakal tag 10 kilos tag 5. Makabakal pagalid tag For hasmin na siya. Hasmin. Pilang kilos ang hasmin? 46, 45. I mean ang sako gali isa ka sako. At syempre diri sa amon tuwa na siya kay pero kung iyagi diya sa presyo pas ang traders medyo barato mangidawan. Syempre maginan siya makamitag 100 ang sako. Correct. Oo. Yes. So, amo ni man sa may ginabakal no ang hasmin rice. Pinakanubo mga 10 kilos ang ginabakal nila. Yes, mga 10 kilos ang pinakanubo ang ginabakal sa hasmin. May 5, may araman 1, 2. Basta ang tao manamihan sa sambugas ng hasmin kay bakal gid sila. Okay. Ano na yung dinurado? Ano na siya ya? Variety man na? Sorry, come again, Ma'am Marlene. Dinurado. Dinurado, mayara ka da. Dinurado. Kami subong way na kami dinurado kay ubos namon dinurado. Sana ligan mayara ka. Tagpila man ang kilo. Tag 47. Kamusta yung quality? Okay man siya. Mahal siya sa hasmin. Bakal ganing hasmin. Pare-pareho lang man nila price. Titingnan same lang man 46, 47. Pero subong way kami. May imported ka mga rice. Amo na siyang imported ang hasmin, Vietnam rice. Yes, Ma'am Marlene. Oo. So, mahumok na siya. Bidason may mahumot na balayang hasmin. Bisan magbahaw, bala, pwede mo yung mabalon. Gani. Sakto. Tapos kung may dukot, siguro, init pa namit. Kinamamba early. Oo. Ang bugas, halin niya sa Negros Occidental, tagpila? Ang local, tama, nga rice, tagpila man. Mga pila ng presyo. 40, 42. Ang diri lang ginasato niya nga variety, local rice, 216. 216 Isa kasako. Oo, 16 sa kasako. Okay, pero mga well-milled naman ni siya, no? Mga well-milled na ni siya, ma'am. Oo. Local. Ang sa imported, mula ng hasmin mo. Wala na iba. Oo. Okay. Why nakita why sila dira bugas nga halin sa ibang nga country nga hindi Vietnam? May hari ka mo di bugas nga halin sa ibang country nga hindi Vietnam. Wala, amo lang ginangamo niya Vietnam rice, hasmin lang.
Pero kali ka mo sa ibang nga lugar. Wala, amo lang ginaya. Wala mo try how. Wala. Kaya ang ginapangita lang sa tawa mo, laman namon kinakuha. Okay. So, kay ba nag-import man kita sa Thailand, but siguro ang importer, siguro nga taga Negros or Bacolod, amaning Hasmin, sa Vietnam sila yan nagakuha. Yes, Ma'am Marlene. Ang mga nag-import, ma'am, diri sa Bacolod kasi Negros, sa Vietnam yung sa kakuha. Wala lang yung kabalo. Kung siguro kayang natatakda sa sako, Vietnam, from Vietnam, product of Vietnam. So sa traders na lang kami nagakuha, bali sa shopping. Mga pila subong ka mga sako ang wala nyo pa na abrihan sa Hasmin, Abi? Hindi, actually, sa isa kasi mana na mo, nang amon nga Hasmin nga mapa-dispose, tag 20 sacks na sa. Or hindi, oo, pero kung ano, nang daw medyo hina-hina, mga pulo sa isa kasi man. Subong Mayo? Okay lang man daw, mga 10 and 15 lang man mo na-dispose sa 1 week. Anong gina-expect mo nga bulan din nga mamahal siya o barato sa October? May hara ka pati-pati na. So daw, kung mga November, December, daw dira mo ba lang, ito saka-sakagin man ang bugas. Nga ahaw. Nga ako no? Ay, siyempre yung tao, wala siguro damo, kwarta, tapos titinman kay basta kay ang ako na experience mga November, December daw laban gidang ginabakas ang tao tag isa ka sako. So ganun ngalitan Manila gali kamo nang Yes. pasaka. Oo, amo na Ma'am Berlin sa experience ni ma'am. Pero tigalani naman subong, why gid dyan Yes. nagnubo no bisan piso lang abi. Ma'am Tigalani, subong wala nagbo bisan piso lang Abi. Ay sa subong na-experience am kado wala pamanggid sila nga do damo pablagaan ni jutay pa man. O kung damo Jutay pa nagali lang. kanubo na gid man ang bugas, nagalabot na tag 38. Presyohan na inyo, halin pa niya sang August. Oo. Berlin. So jutay pala mga nagapaani and then laban man abi nila nga bugas imported ang ginabaligya. Pero ang imported amo paning mahal, Bombo Grace. Ang halin ang diri sa aton na medyo manubo siya ya. Yes. Sige ma'am, thank you Gid. Thank you ma'am. Bombarlin, dahil subong September to, tigalan eh. Kaya dito pag-check ta sa Libertad Public Market, tanan to nga variety, yan ang nabuo piso. No? Pero sini nga si Mana, hambal nila ko no, mataas-taas sila ko no base sobra sa piso. Oo, tiyan mo na gani kay tigalandi na pero nagsaka pang presyo sang bugas sa iba na. Sa iba naman niya okay lang niya kung wala sang changes. Yes, Berlin. Diri sa aton pong sud, may ara kita nga every 3 months, no? Amo na ang pagtanuman, no? Pag-ani ay pagka 4th month na. Subong ari kita September, tigalan eh. Kag sa iban, nubo-nubo ang presyo. Diri naman niya Berlin sa South, sa Bacolod City. Ngayon muna may taas nga presyo kag may nubo. Okay. Sige, balikan talang kanda karon na Bobo Grace para sa aton market at draw. Thank you, Gid. Yes, Ma'am Verlene. And si Bobo Grace din naman nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Boom, boom. Maraming salamat kay Bobo Grace din na labaton with Ma'am Ronaldine Hirota, isa sa mga nagabaligya sa bugas dira sa may Sumaga Public Market. So, subong nga na temporaryo lang sila nga ginabutangan sa makeshift balang market. Dira sa may Sumaga kaya ginaubra pa ang bag-ong merkado. Ayon ni kay maligwa na dira kaya te subong nga daan mga building nga dapat pataas na lang no. Kay limitado man ang space. So kung sa mga mall, mera sila dira parkingan sa ikapilabing floor sa building, pwede man mahimo sa mga merkado. Amo na nga dira sa may Sumaga Public Market nga mera sa parking area, mera sa parking space sa kaduhang panalagana sa merkado. So, tiamo ni, no? Away gyapon nagnubo ang presyo sang bugas ang nubo subong 36 ang kada kilo pero do medyo bahay na ini siya. Hindi gina mo nakaputi balakag ang iba na diri bisan ginapakaon ganin nila sa sapata nila way sila nagbakal sa bahay. Pero ti bisan ano lang na yan basta may kauno no?
Basta may raketa sang ilupot sa aton nga sulok-sulok. Importante nga buhi. Ang importante buhi. Kaya ti kung may kasarang-sarang naman na dati ang ining mga medyo well-milled rice ang pag-baklon aside sa regular milled bayang bugas. So, laumana talang niya kaya gina-expectar ginaton nga meron sang dugang atensyon nga gatang aton sa gobyerno para sa mga rice farmers kag sa agriculture sector as a whole kay kabudlay kun ang pagkaon na naton ang mahal ang presyo. Hindi abi nato na paiway ang pagkaon mo. Mga bayo nga na yan, sapatos, bag, de largo, kagay ba na padara nga daw mga wants talang nga bala. Pwede taga na mapaiway, pero ang pagkaon hindi na pwede mapaiway. 41 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga, kulabos na ang aton nga tiyempo, diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo, daligid lamang sa matutud nga numero 1. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, siyento sa isa diya sa nabilin antes ng adlaw sang Pasko. 106 days to go before Christmas. Sige, obda na kita sa Lunes sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months at bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot Paradyo Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro.
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugwinanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, salamat. Natapos gin man ang buluhaton ko subong adlaw diri sa opisina. Arnel! Arnel! Oh, ano? Telepono! Sino ko no, Mets? Sa ospital ko no ini. Ospital? Oo! O dali diri o! Sabta na lang ni. Abe. Oh? Salamat, ha? Hello? Hello, Arnel? Ay, si Naldo mo ini Oh, no? Nakatawag ka man. Ay, si nanay mo, indala dire sa ospital. Kay man natumba sa kuno kay na dito sa merkado, samtang ba nagapaninda siya? Ano? Oo, natulahan gisa sa pagkalibutan, kaya nakaigog ito nung ulo niya sa simento. Tinatabuan gid nga nagapangargaman ako sa mga utanon. Sang nakita ko gid natabo sa iya. Tinagpangayo ako sang bulig sa mga tao dire, agad nga madala sa dire sa ospital. Oh, Diyos ko. Anong kaimtangan niya, subong? Malubha ko nung kaimtangan niya sa isang doktor. Kag kung mahimo, pagkanto ka na lang dire dayon to. Kaya basi kung hindi mo na sabra ko nung maaptan nga buhi. Oh, Diyos ko. Makanto ako dira subong gitnong. Palihog, kulata ako dira. Nay! Nay! Wala na siya to. Dugin hulat ka lang niya nga makaabot diri sa ospital. Suno sa doktor, tama ko no kataas sa iya nga dugo. Kag amo ko no inagkabangdanan ko nga natumba siya. Wala na ka mo magkahibalo nga high blood gari si nanay ninyo, haw? Wala ginong. Wala man siya nagapanugid sa amon Ayhan ginhungod giniya ina. Agad nga, hindi na bala ka mo magproblema pa sa iyahaw? Apang kuntani, napabulong ko siya kung nakaibalo ako sa ginabatyag niya. Nay, magaluluhoy ka man. Magaluluhoy ka man. Nalubong na si nanay. Kag-ilo na kami subong ni Jonas. Ang manghod ko. Karoon nga wala na kami sang ginikanan. Katungdanan kong pag-atipan sa iya. Nay, tay, hindi ka mo magkabalaka. Hindi ko pagbabayaan ang manghod ko. Ako ang matungod sang inyo obligasyon para sa iya. Suportahan ko siya sa kutob sa ngakon masarangan.
tuod, Nong? Oh, Jonas. Karon nga nakatapos ka na sa high school. Magpadayon ka sang pagtuon mo sa college. Akong mapaskwela sa imo. Pero Nong, basi kung mabudlayan kasi na. Ikaw nang nag-aabaga sa tanan nga galastuhon diri sa balay. Dason, eskwelahon ng pagid ko. Nagaplano man tani ako nga maobra lang anay. Kag kung makasupport na ako sa kwarta, amo na nga akong pagpadayon sa college. Hindi na kinahanglan nga magpangabudlay ka pa. Akong bahala. Ang buhaton mo, amo ang magtuon sang maayo. Para ka makatapos ka sang imo pagtuon. Bawa, salamat gidong ha. Madamo gini salamat. Pangako Nong, matutom ako sa akon pagtuon. Para nga, hindi mausik ang kwarta nga gastuhon mo sa akon. Hala, kadasig lang maglingad sang tinuig, no? Dosong san ulang siya nga nag-graduate sa high school. Apang subong, isa na lang ka semester matapos na siya sa kurso nga ginkuha niya. Oh, Mitch. Kag nalipay ako nga wala man nausik ang kabudlay ko sa iya. Kung makatapos na siya, kag makapangita na sang obra, mahimo ka na nga makapangasawa. Ha? Pilya ka gid bala, Mitch mo. Sa ano ko makapangasawa kay wala gani ko sang nobya? Basta makakita kagin sina. May time ka na nga makalagaw-lagaw, kag makarelax. Kag imali mo sa kahigayonan nga ina, makita mo ng forever mo. Ano ba lang natabo? Gabi na katama. Wala pa makapauli si Jonas. Subong pa lang natabo nga nagabihan siya. Kung sa bagay, graduating na siya. Basi kung may ginahikot pa sila nga kinanglano nila. Hindi lang anay ako manyapon Pulaton ko na lang siya. Natulugan gali ko sang hulat kay Jonas diri sa salas. Anong oras na balay ni? Kagahon na gali? Apang wala pa gid makapauli si Jonas. Ano ni man? Wala man lang siya nag-text kung diin siya. Kag kung diin siya nagpaligad sang gabi. Arnel! Si Tanot Agostene! Buksyan ay portahan! Madali! Madali lang! Ara na! Nga tani, Arnel, si Jonas nga utod mo. Nakita na lang namon sa kilid sandalan nga dugoon. Madamo sa sang pila sa lawas. Pagi sa buno. Ano? Oh, Diyos ko! Ang utod ko! Dali ka, maapas kita sa iya. Giningagaw namon siya dala sa ospital. Kaya nagaginhawa pa to siya mo. Sige nung, kagtuan ko manghod ko. Maupod ako sa inyo. Jonas, anong natabo? Kilala mo ba lang naghimo sinisay mo? Wala, Nong. Hindi. Kasi laki kilala. Nasaan lang nila nga ako ang
kontra nila nung may tungod lain nga ng ginasambit nila. Ano? Mga sapat sila? Mga wala sang kaloy? Jonas? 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 O Diyos ko! Wala na siya nagkaginawa! Jonas! Arnel, daw maulan na. Hindi ka pa pala magkalindri sa Memorial Park? Gusto ko pa nga magpabilin diri. Gusto ko pa nga makahupod ang utod ko sa manugay. Sa katapusan niya tiyon. Ate, sige Arnel, mauna na lang ako ha. Ato naman ang mga tao nga nagupod sa lubong ni Jonas. Tungod halindiri, may kantuan pa abi ako eh. Gani hindi ako makapabilin sang madugay diri. Wala sang problema, Mitch. Sige. Maglakat ka na lang. Kagsalamat sa pag-unong mo. Kag pagbulig mo sa akon. Hindi ko ginmalimtan ang kaayo mo. Ay, wala sang anuman, Arnel. Mag-abyan kita. Dapat lang nga magbuligay kita. Pila ka bulan nang nakaligad. Sugod sang ginlubong namon si Jonas. Kagtubtob subong. Daw hindi ko ba mabato ng natapo. Kanugon. Managtapos na siya sa kurso niya. Apang ginupangan ini sang mga wala sang kaluoy nga mga kriminal. Kagtungod sina. Daw mawasak man ang kalibutan ko. It's so unfair. Kadamo sa mga malain nga mga tao, mga kawatan, mga kriminal nga nagalagaw sa kalye. Nga hindi pa sila ang ginalitan. Nga ang utod ko pang ginpatay. Nga si Jonas pa. Arnel, birthday ko sa Sabado ha. May jutay nga party nga hiwaton sa amon balay. Magkadto ka gid ha? Ining... Ops. Hindi ako pagbalibare. Masunggod gid ko karon sa imo. Sige na lang gani. Matambong ako. Inaiya. Kinahanglan mo man nga mag-enjoy sang panalagsa. Nakahangup man ko nga nagalalaw ka pa. Apang hindi man inabuot si Lingon, nga hindi mo na paghatagan sang tiyon ng kaugalingon mo, nga maglingaw sang makadali. Oo na Maabot ako sa inyo sa Sabado. Promise. Ay, salamat. Wala mo ako ginpaslaw, Arnel. Mabuhat ko balay na? Kas! Happy birthday! Hala, ay akon pa kaisa. Arnel, madali lang ha. Sugataon ko ano yung pakaisa ko. Sige.
Kagwapas ang pakaisa niya. Sino ay ang ngalan niya, ha? Kabay pa nga, ipakilala si Sako ni Mitch. Katahom gid sa iya. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuki. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D, mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pagpagutom. Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa.
may isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Sa una nga kay gayunan, nagsunggod sa ako ng akon anak. Tungod hindi ko masugid sa iya kung sino ang iya amay. Kaginhambalan ko siya nga hindi na inamalahalon pa. Gani nagpabukot ini sa kwarto niya. Magwa lang siya sa nagpaalam siya sa akon nga malagaw siya upod sa classmate niya. Ay, plano ko gid man nga sugiran siya sang matuod. Apang hindi pa supong. Kag paano ko nihambal niya nga gusto niya masugilanon si Crisanto? Kung makasugod na ako sa pag-istorya sa iya bahin kay Crisanto, basi kung mamangkot na siya. Ay, kinahanglan siguro nga sugiran ko siya nga wala sa nahibalan si Crisanto bahin sa iya. Amat-amaton ko lang sa pagsugid ini kay Pao. Ay, buwas na kami masaylos ang ilistaran ni Pao. Kagtawan, naginisubuan mo ako magtulog sang kwarto nga ini. Sigurado nga ma-miss ko ini. Abang, kinahanglan ko na nga maghalin diri. Ginhambalan ko na lang si Jaime nga okay lang bisan anong oras niya kami bisitahan ni Pao. Kag kung gusto niya kami nga updon sa mga kasadyahan nga gusto niya, mahimo man. Ay, maamat-amat ako sa pag-impake sang amon mga gamit ni Pao.
Ari na. Pila ka kahon na ang napagsudlan ko sa mga gamit namon. Ipagwa ko na ini agod ikarga sa salakyan. Nagdulog na salakyan sa atubang sang gate. Oh, kilala ko ina. Iya ina ni Crisanto. Ano naman balang kinahanglan niya? Sinyasan kong gwardya nga hindi siya pagpasudlon. Tungod wala ako sang panahon nga magpamati sang pagpang-insulto niya sa akon. Alura! Please! Pasudla ako. Malahalo nang ihambal ko sa imo. Maghalin ka na! Pasudla lang ako, palihog! Palihog, Alura! Ah, sige! Pasudla siya, guard! Alura! Chris? Ano palang ginabuhat mo? Nga nagluhod ka sa atubang ko? Magtindog ka? Ano palang problema? May mabulig bala ako sa imo? Paano, Alura? Nagatanyag isang bulig sa akon. Sa pihak sang nabuhat ko sa imo. Ha? Nga pala nagasubong kasi na. I'm sorry, Alura. Mapatawad mo pala ako. Chris? Ano palang nagkakatabo sa imo? Nakahibalo na ako sa kamaturan. Ano nga kamaturan? Gintampad sa ako ni Mayda ang tanan. Magpamati ka para masabat ang pila ka palamang kutanon. Kung nga hinali ko lang ikaw ang gintalikdan. God. Ni wala ako makahibalo nga amusad tong natabo. Nakabugtaw ako nga aragi hapon sa study room ni papa mo. Ni wala ako sa hinalungong. Wala ako sa nahibalaan. Ginplanong tanan, Alura. Ginplano ni papa. Siguro hindi kaniya gusto nga makatapik sa among pamilya. Naging buhat niya to sa akon. Nakahibalo siya sang natabo sa tunga naton. Madugay na gali nga nagaduda si papa. Tungod amo man sinang ginbatyag ni Mayda. Kaglikom sa inyo, ginpasundan kita kay Dario. Si Dario? Oo.
Oh, dito kag nakaibalo si Papa. Kung diin kita nagakitay. Kag nagsuhol sang tao si Papa. Agod panilagan ng tanan naton nga hulag. Dito kag nakibalo siya. Ang apartment nga ginbakal ko para sa imo. Malapit lang sa eskwelahan. Nagaduda si Papa nga nangin seryoso na ako sa imo. Kagbangod nga hindi siya sa imo. Naghimo siya sang pagi. Gulpyada lang ang among nga plano. Tungod hinali man ang pag-abot ko sa bilya. Ang orihinal nga plano. Amo nga si Dario ang mahimo sang pagi. Agod nga gubon ka sa akon. Apang tungod sang mangulagin paabot nga mga hitabo. Wala to na dayon. Kay mahinay ko nung maghulag si Dario, siling ni Papa. Kagsugiran ko ikaw. Ang liwat ng pagpangaluyag ni Dario sa imo. Isa sa mga plano. Kagkumplot si Dario sa tanan nga mga plano ni Papa. Kag ang malipot nga sulat nga ginpadala ko sa imo, kaupod sang singsing. Nabasahan gali ni Maida. Ginukay niya sa basurahan ang sulat mo nga ginhaboy. Kag ginhatag niya kay Papa. Ay, Diyos ko! Ginpainom ka sang bulong sang gabi nga nag-inom ka mo sa bilya. Pagsamtang wala ka sang pangalibutan. Nahimo nilang among nga plano. Mga malain sila! Mga malain sila! I know. I know. Kinuyatan niya ako sa kamot. Gusto magigman gali ako nga makaupod. Of course. Matuod. Amoy nang matuod. May ginplano na ako nga kabuhi para sa aton nga duha. Nagplano ako nga magpabilin sa imuloyo. Tungod ginahigog na ko gid ikaw, Alura. Oti, subong niya. Wala sang ginbago. Mahal ko gihapon ikaw. Chris! Alura? Chris! Mahal ko man ikaw. Mahal nga mahal. Alura. Si Jaime gali. Paanong natabo sa inyo nga duha? Paano siya nag-abot sa kabuhi mo? Magpamati ka. Sugiran ko ikaw. Kung nga nagpakasal kami nga duha. God? Kuna mo? Ang anak mo? Anak naton? Oo, Chris. Kag-amo man ining kinabusong ko. Wow! That's amazing! Parehos ang ginsiling ko. Wala kami nangintunay nga mag-asawa ni Jaime. Kag wala kami nakaagi nga nagtulog sa isa ka kwarto. Ginispeto niya ako. Ginbuligan. Kangagin buhat niya, ina. Bisan ako, madugay ko man ginapamensar. Kung nga ginabuhat niya ini sa akon. Apang isa lang ang masapat ko. Maayo siya nga tawo. May bulawanon siya nga kasing-kasing. Wala ako makahibalo ko nagapati kasi na. Apang, amo inang matuod. Sugod sa buwan. Mapati na ako sa imo, Alura. Promise.
Hindi lang tungod deserving ka. Apang tungod, ginahigugma ko gid ikaw. Kaghanda na ako subong itugyan ng akong kasing-kasing sa imo mga kamot. Chris? Alura. Chris? Alura. Excuse me? Oh. Para pala si Jaime? Si Luisa? Ay, sa banda ko. Wala siya diri. Amo na ako. Luisa? Luisa, madali lang. Oh, nga ah. Kaina lang naglakat si Jaime. Kag amo ina? Nga naghalukanay na kamudayan ni Crisanto? Oh, sorry. It's none of my business. Hindi ko nabana si Jaime. Ano? Pila ka simana na nga wala na sang pulos ang amon kasal. Wala bala niya inanahambal sa imo? Wala siguro niya nadumduman. Tungod, masako siya sa pagbulong sang akon mga pilas. Pilas? Paano? Nagdesisyon ako nga tapuson na ang tanan. Tapuson ang sala nga nabuhat ko. Si Pau, anak namo ni Crisanto. Matuod din na, Luisa. Anak namon si Pau. Kagpati ning ari sa tiyan ni Alura. Panahon na. Agod magmalipayon si Jaime. Kag nakahibalo ako kung diin siya nagkadto. May mo ko ikaw nga madulong dito. Idulong ka namo ni Alura. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong latuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Radio Bombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1880. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ma'am,
matahom sang yati ninyo, no? Salamat naman. Kag imo ba lang sakayan nga ina? Oo, ma'am. Umuwi na nga akong sakayan. Inab lang wala sang pintaw. Pero di bali Masaligan ina sa tubig, ma'am. Amoy na ginasakyan namon kag ginagamit kung mangisda kami. Sige ma'am. Dira na kamo. Kinapabugal pa niyang sakayan niya. Nga daw sa lata lang nga nagalutaw-lutaw sa dagat. Pero, ako nakauna nga nakakita sang espada nga to. O galing, naunahan lang niya ako. Kanugon. Kanugon, oo. Amoy ning hinablos ko, si Jack Galindo. Makasilig ako nga maalam ining hinablos ko. Tumalagsaw na ning espada nga nakuha mo. Silver. Buot silingon. Iya ini sang diranggo nga soldado. Conrad! Dali na kamo dire. Dali ang mga bisita mo. Manyaga na kita. Aho! Ara na! Ara naman ang babae, oh. Gakusmod naman siya, oh. Umublasin ng batasan niya. Nagakusmod lang permi. Apang matahom siya. Bisan nang iya buhok. Malipot nga daw iya sa lalaki. Pero hindi bali. Kanami naman sa lawas niya. Katahom sa lawas niya, labi na kung magbikinis siya. Lorraine? Magpungko ka na. Oo, Mami. Manamit ining sandwich nga ginhimo mo. Sang saan mo ginakaon nga sandwich sa gwa, ma'am? Ari pa gid ang salad, oh. Tilawi ini Pablo. Salamat gid, ma'am. Ining si Lorraine. Jutay pa ini apang maayo na siya maglangoy. Nagaupod si permi sa akon. Kung magbakasyon kami sakay sa yate. Si Maria naman, maluyagon siya sa dagat. Gusto niya nga maglibot kami permi sa kundiin man nga may matahom nga baybayon. Apang hindi siya makahibalo maglangoy. Matuod, ina. Kung mag-ubog ako sa tubig, makalambot sa tuhod ko ang tubig. Nagapanik na ako dayon. Sang una nga panahon, nalumos ako. Kagsugod sad to, manug-atipan na lang ako sang yate. Conrad, pila kasi mana nang nagadiving kami diri ni Jack. Pero wala ka muna mo makita. Una pa lang nga adlaw namon ini. Bago nagahulat kami kay Lorraine nga makatapos sa iya first year college. College girl gali siya. Ako naman niya, 25 anyos na ako. Apang wala ko sa ngandam niya nga magproblema. Bangod sa isa ka college girl. Apang kinahanglan na nga tubangon ko. May amigo ako nga nagtudlo sa akon sa scuba diving. Dito kag nahok ako. Kagsugod sad to, masami naman siya nga nagatuon sang diving. Gani ako man. Nakahibalo man mag-atinder sang yate. Naging treasure hunter ako sa sunod sang 40 ka tuig. Nagasalvage kami sa malayo nga banwa. O galing ang gobyerno dito tama ka istrikto. Ako na may kagang akon utod, ang mga Galindo. Nakabati na ako sa inyo. Nabasa ko sa periodiko ang parte sa imo amay nga si Mateo. Kag siya ang nakasalvage sang El Diablo. Matuod din na. Na-discover niya ang El Diablo, kagamuman ang mga kwarta, bulawan, kag mga silver. Kag ako ang nagauyat sang bulawan nga dragon. Kagang ang wala sang huya nga dragon. Sorry gid ma'am ha. Wala sang kaso.
Ano palang dagway subong sang dragon? Ang duhan iya ka mga mata human sa ruby. Kaga Esmeralda. Kagagatumbas ang bilis ang dragon nga ini. Mga 5 ka nasyon. Nakita ko ang dagway sa nga mga dragon. Tumalagsahon matuod ang inyo amay. O galing nag-entra diring estado. Ginakusar kami. Ginakusar kami sang tinuig. Nag-claim sila sang limit. Kag sugod sadto, nagpanago kami sa dalagko nga mga bato. Kag indi sa hunasan. Ginubahan kami sa mga animal. Kag sa katapusan, nagdaog sila, kag nalutos kami. Sobra pa sila sa mga pirata. Hindi naman fair, ina. Nagapangabudlay ka mo. Kag pagkatapos, ginkuha nila ang tanan? Ginbatyagid sa nga amon amay ang natabo nga to. Kag wala na siya magsalom liwat. Apang wala sang kaso. Ara pang Isabela kag ang Filomena. Gusto ka? May ara pa sila. Pwede na. Kung ang duha ka bapor, wala pa madalas ang hangin sa ibang nga bahin sa dagat. Isa pa wala sang record sa mga survivors eh. Ang naibalaan lang ang mga ang duha ka bapor nga ina, na-crash tungod sa dako nga bato. May nakakita nga ang duha ka bapor na hampak sa dako nga bato kag nagsarurot dayon. Mahimo man ina. Si Jack kag ako, nagpagusisa sa baybayon nga ini. May 5 ka tuig na nakaligad. May napulutan kami, madamo. Apang napulutan namon, wala maghalin sa 2 ka mga barko nga to. Kag wala naman makita ang 2 ka mga barko. Apang nakahibalo kami, nga ari lang ini sa idalom sang dagat. Ayhan, nagtanaw ka sa sala nga bahin, Pablo. Ayhan ang 2 ka bapor, gindalas ang hangin sa malayo pagin nga bahin sang dagat. Gani natural, nga hindi mo sila makita diri. Ang kinahanglan ko lang, amo ang financial backing, Conrad. Ang nagkakinahanglan ka sang partnership, Pablo? Hambalan nato nina. Hambalan nato ng percentage kag ang terms. Ano sa imo kung magkanto kita sa akong opisina? Okay, Conrad. Kari ka. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos lang nabilin para sa takna alas 11 sa ugto. At sila magpamati sa aton sining dama. Kwanta na ang balik report ni Bombo Gracelyn Lobaton live no, sa Sumag Public Market sa aton ng mga winners sa aton sining ika-anom nga palengke kasiyahan draw no, sa aton inan suwerte sa palengke. Promotional naman nakakabaton, nagabitbit na ko si Padya, papuli sila tagsa ka mga panimalay. Sa pagkalinya, live from Sumag Public Market sa Patrol, si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa Sumag Public Market. Kag very happy atong sining mga kauturan, especially Bombo Dennis, ang mga nagdaog sining week 6 no sa atong sining market draw sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. So bago lang kita tapos, Bombo Dennis, aamon sining aktibidades diri sa Sumag Public Market. Kag syempre ang aton sining mga kauturan nag-enjoy gid kakagina. No, kay mera kita nga gin patigayon nga video kay challenge no kag mera man sang paghampang kag mutuang tag of war kagina nagintra katay wala. So kagina pertigid ka sadya naguntat diri ang mga kauturan tanga nagabaligya ka naglantaw danay sa aton kay ika-isa malang kita Bombo Dennis magkadto diri sa aton sining promo no sa sining Enhanced Swerte sa Palengke. Kag syempre, ginapasalamatan tagid ang mga ugyon, no? Especially ang nagsugot bala Bombo Dennis nga diri kita sa subong Sabado sa aton sining ika-anom nga semana market draw. So
kadamo sang mga nagsirilinggit di mo Dennis so masyagan mo kapangita away bala kagina kay pertigid ka sadya sang aton sini nga mga kauturan especially ang mga kalabanan diri kagina mga nanay no kag diri nagabaligya kag ang iban ning pangagad taman sa mga balay-balay po Dennis sa guasang market kay may mga balay di mga malapit lang so nagkadto man sila kag ang mga nagaulubra man sa gwa ng lisensya sa ila mga ama no aton nga isa-isa mo Dennis ang mga nagdalaog kag congratulations ni sa ila una gid si Ma'am Julie Estander taga Barangay Sumag kag ikaduha amo si Ma'am Jeanette de la Torre taga Purok San Roque ni siya Bombo Dennis or Barangay Andumana ni Guro, no? Dason si Ma'am Mary Ann Tribo, taga Purok, basta taga Diriman sa Sumag, Bombo Dennis. Dason si Ma'am Marilu Bilbao, taga Barangay Okon, Purok Santo Niño, Barangay Sumag. Next si LD Agidado Bombo Dennis taga Barangay Sumagman and kaupod ko subong si Sir Rudy Rembulat taga diin ka gani sir Purok San Benito Sumag Bacolod City taga Sumag do puros gid Bombo Dennis Sumag ning dalalaog siyempre kaya tala mo yes, gabi ila pero sa grabe ila nga pag-prepare sa pagkadto ta diri sa ila nga barangay, especially diri sa public market. Kag si Sir Rudy, isa sa mga nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. So aton din nga kamustahon ang nagdaog. Bakita bingyo bisan naka face mask, sir? Okay salamat gid sa Bombo Radio nga naka-avail mo kami sang worth 500 pesos kag ano gani obra ta danay sir dati trabaho ko ga personal business ko mga secherias maligya mga lapis ballpen subong ya subong wala na subong arin ako di sa Barangay Sumag serbisyo sa barangay bilang isa ka barangay tanod. Wow, Bombo Dennis, bisan Barangay Tanod nakuha gihapon ni sir mag-intra sa aton. Yes, grabe role model si sir. Kagina sang anong pirmi ka nag-intra? First time ko pala ni si Pro. Kagina lang ka nag-decide? Kagina lang ko naka-decide yung naka-intra sa sining likuton ninyo sa Bombo Radio pero nalipay ko nga naka-participate ako. Wow. Ano imo nga proof of purchase kagina? Ang kuan ang groceries kag ang mga kuan sila ma'am mga safeguard yes ang San Miguel okay San Miguel Beer kainom ka sir gainom man ikon tapos na trabaho kisa lang may kansama basta responsable sa pag-inom okay mayo gid pila to ka bilog ang imo nga mga sobre nga ginhulog kagina ang na-participate ko mga almost 20 pieces wow 20 pieces nakalusot gid Bombo Dennis si Sir Rudy pila ng mga kabataan to sir 7 ka bilog wow pisan ba pisan. Ang 7 ni tapos sa tanang eskwela. Bali ang 5 tapos na ang 2 sige pa eskwela. Oo, may mga professionals na kita sir. May ara naman. Wow. Anong obra sang sawa ta? Security sa guard subong sa may yasang Golden Hof nga warehouse siya in charge sa bodega. Mayo sir kay duwa ka mo ga obra. Hindi ka mabudayan, ged? Saan ka nga baskog pa, bulig-bulig lang na sa pagpangabuhi. Pila na edad ni Sir Al? 53. Okay. Baskog pa. Baskog pa, Kaya pa, Bombo Dennis. Tubo-tubo lang kami dua. Oo. Ay, 53 ka nagale. Abi ko, mga 40 ka lang. 10 years ago. Okay. Sige ba, sir? Sige ba, sir? Bombo Dennis, forget the age na. Sir, pasalamat. TV, ang imo gusto nga pasalamatan. Salamat, Ged, sa tinion subong inyo diri nga pagpropaganda diri sa Sumag Public Market. Salamat man nga naka-avail man kami diri tanan bisan paano na yara man niya buligan sang Bombo Radio. Oo, anon mo na ang 500 pesos kag ang 500 nga amount nga na-avail namon kag plus ang grocery pack 500 pesos. Pwede na namon magamit sa amon pinamalay. Yes.
Yes, mga kinanglanon sa panimalay, mga kalamay. Nagmahal kalamay daan. Nga asin. Ang asin gali imported na ginagamit mo. So, dapat may ara kita sang backup. Amo ni Bombo Dennis, isa sa mga natawag ta nga pamaagi para nga aton mga kauturan mabuligan ta sa ilaman nga mga kakulangan, no? Especially sa ilang kinanglan sa dadto nga tanan. So, sir, basta radyo! Bombo. Number 1. Okay, thank you so much, Sir Rudy. Congratulations. Okay, Bombo Dennis, amo to aton sininga tagdaog, sininga 6th week, no, sa market draw. 20 pieces lang inte gamit sa San Miguel Pilpil sa iyo taklob. Ang ginugdagdag ya, puting balik siya 500 pesos. Yes, ding ka pa, no? Kung mapisan ka lang, ara kagid may ara kagid sang kwaon mo Dennis nga grasya wala pa natapos may ara pa kita sa hapon sang station draw so hulog pa no or hulog lang sa aton sini nga mga areas bala nga ginahulugan ta kag amo man sa stasyon no makaapas pa kag syempre dalan gid kung ano ay man panawag sabayan bala sang good vibes no sang pagpangamuyo sang kapisan hindi sang kalain bala sang tsura wala pa lang ako nasamod Bombo Dennis kabay pa ato mga kauturan magdalaog ang wala pa nagdaog kabay pa nga makadaog man sila karon sa aton sa nga station draw naman Bombo Dennis. Sige. Yes Bombo Dennis live kita dire sa Barangay Sumag, especialmente sa Sumag Public Market. Ini si Bombo Grace, nilalabat na nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Labaton live sa Sumag Public Market sa aton anom ka mga winners sa aton nga palengke kasiyahan draw naton subong yang Sabado sa may Sumag Public Market. So kung sa hapon, dyan mo sa aton studio sa aton silent entries winner, of course sa aton mga tatloban, no? Kaya mga online activation kasiyahan winner. So sa mga gusto magpadala, pwede pa po nga gaulog din sa inyong interest sa studio until 12 noon para madala talaga karon sa last test naton nga draw mga kabilan. Balik kita sa aton singa drama. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Na sila. Kag ako naman, mabasa sa nga akong libro. Kag kamo nga duha, Lorraine, Jack, bahala na kamo sang kaugalingon ninyo. Ang may pasiguro tinduan ko nga kung espada nga nakita. Pwede mahulam ang plastic bag ini, ho? Basi gusto mo nga magbulig sa akon? Hindi. Naglawom ako. Nga gusto ka nga magtanaw samtang ginatinduan ko ini. Ay, sige na lang gani. Amo gali ining imo sa kayan? Kinahanglan lang ang pinta. Anong duyan nga ina? Ina. Amoy na nga akong pulungkuan na. Dako kapaway ko ka isa. Kaya mo man ang nagakulob nga balde, ho. Hindi ini Queen Elizabeth o kon Titanic. Apang masaligan ini sa kadagatan. Diri na lang kamo nag-estar? Oo. Diri kami nag-estar ni Chi Pablo. Madali na. May kwao na ako. Ato na siya. Ginbili niyang espada sa balde. Ay, hikapon ko ina. Iya ayan inisang isa ka kapitan.
kag madamo na sang napatay nga bukaner sa kalalangan sang espada nga ini. Si Jack, ara siya sa puwerta. Kag nagatulog sa akon. Nakita niya nga ginapulas kong espada. May espada man ako sa balay. Ate, mayo ko na mo. Abi na. Kaya suguran ko ng pagtinlo. Tanawa, silver ang espada nga ini. Kagaryo, nag-iingat na siya sa katinlo. Anong inyo kinahanglan? Partners? Wala ko nagsiling sina, ha? Apang ang tiyo mo? Ati si Choy Pablo ya eh. Kabalo ka siya nag-auyat sa amon business mo. Ano yung nauyatan mo? Ang mga nagakalugdang nga mga barko. Exciting, no? Samtang ginapaminsan mo kung ano ang makuha mo sa sina nga barko. Kag ikaw nakakita sang amo sina nga butang. Diin mo nakuha ina nga coin? Nakuha ko ini sa unang pag-salvage nga naupdan ko. Pero ikaw yang nag-upod ka sa lumaw. Bangod bala sa treasures. Ambes nga dito sa eskwelahan ninyo, madamo dito sa mga college boys. Mahapos makita ang mga college boys. Ang gusto ko, inang may challenge. Mugali. Pero maghalong ka lang, little girl, ha? Sabta ako, ikaw, nga nagasalong ka sa mga treasures. Sabay lo nga mangita ka sang trabaho. Bagod maayo ako sa butang ngayon eh. Nga hindi mo kaupod ang imo amay. Wala bala sila nagasalong? Patay na siya. Ha? I'm sorry. Siyam na katuig ang nagligad. Nataboy na sang may ginsalvage kami sa Australia. Na-aksidente bala siya sa diving? Hindi. Ginmarder siya. Ha? Apang... Wala ko makaibalo. Kung ginhungod nga patyon sa idalom sa tubig. Pero para sa amon, ginhungod. Tugod ba kay balo mas siya maglangoy? Apang ginbutong namon siya nga patay na. Paliog duhol sa trapo, be? Pero... Hasta na lang tira. Wala sang pulos. Kung magbalik pa ako sa natabo. Silver ang espadang ina. Ang markas ng ranggo. Ginhimo ina sang 18th century. Saan mo ina naibalan? Natunan ko ina ang parte sa marine archaeology. Ayan. Iya ina sang isa ka kapitan. Oo, no? Hindi gani iya sang iban nga opisyal. Pero abi mo, makasagod ina sa akon sang beer kag sumsuman sa pilakadlaw. Ibaligya mo ina? Ibaligya mo bangod sa kwarta? Hindi ko ini pag-ibaligya para sa pakinhason. Hindi ka pala maluyag nga iuli ina sa kung sinong may tag-iya sina? Hindi na ako interesado sina. May kilala ako nga antique dealer. Kaya ginatagaan niya ako sa mayo nga presyo. Katereble sina. Kaignorante. Nga ibaligya mo lang sa amo sina. Base ang nagapanag-iya sina, kapitan sang Isabela o kon sang Santa Filomena. Dapat, dalon mo ina sa museum. Ibutang ko iniya sa kundin ko gusto ibutang. Kaya man ako nakakita sini. Baklon ko ina sang isa kagatos kalibo sa imo. Hindi na. Sobra pa dirang makuha ko. Kung ipatunaw kong pulo sini. 2 kagatos kalibo ka pesos. Amo lang ilang kwartang makaigo dira eh. Dito ko na ni dalon sa suki kong antique dealer. Oportunista ka man gali. Kag realista ka gali. Kagang malain. Kaya daw mangin partners kita sini. Over my dead body.
without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months at bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiyastahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya Nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time at 28 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11 sa aga. Welcome mga kabinang magpalagad siya pratuntunan na Bombo Anay sa Udto. Pang Sabado naman kondisyon siya pratuntunan pet sa Jazz sa bulan niya sang September. Kadua ni kita nga Sabado. Sa siya mga bulan na tuig 2022. Kamusta na kamo? Kamusta na kamo mga kabombo naton? Mga suki naton na diri sa Kabugusan nga 61 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Upos sa aton mga kabombo sa mga bano ka syudad sa Kabugusan sa aton sining probinsya. Sa mga nakatutok live sa aton sining FB kag YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita ng pati nato papalagan sining ugto inyo platuntunan Bombo Hanay sa Udto. Ay mga nagbaligyan naton sa mga merkado. May nagahinga ka pa malaklon na siling mga tinyono pala niya gahon luton ili mo sumpli na gahon tagsan na kumapa ni Malayka of course sa pila naton kamakaturan ngaran ako tagsan na puluyan nagaprepara manyaga o nakatapos sa papanyaga sa pila kabayan sa aton sining probinsya. Ano na makita dito, magdalaman siya sa mga nagapanguna, mga mainit nga mga balita, kaya talakayan nga itong kapatamon siling ugto po panagan siya pratuntunan Bombo Hanay sa ugto. Of course, kamusta na ang banat buto sa ato siling mga driver, siling adlaw sang Sabado, no? Way trabaho sa pila naton ka mga pribado, kag gobyerno at ratapan. Of course, may pinapakita ka mga estudyante,
nga nagpadulong pa iya sa ilaman na tagsa kaya sa aton nga mga universidad kag kolehiyo. Ate kamustang income sumo or kamustang ang ang koleksyon sa aton sining mga driver particular sa aton sining mga public utility jeepney driver diya sa syudad diya sa Bacolod. Kaupo dyan tagsa din sa Balusang Hugto, Bombo Dennis Rubica. Oras na to, nimpunto ko na alas 11:31 na sa Hugto. Kadasig lang kami na sa aton ngayon. Kadasig na sa aton ngayon oras. Pila na lang kadlawang nabilin para sa aton sining Christmas Day. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kada sila doon sa olang 106 días na lang nabilin, 106 days na lang before Christmas Day. Kaya nung plano nyo sa sining palabuton nga Paskwa, mga kabinari ato sa mga nagapangunang mga balita, mga bantayan nyo nga mga balita sining ito palagad siya platuntunan. Kadto kita na sa pila nato niya kaya mga nagapangunang mga balita lokal no ang grupo sa mga manunodlo diri sa may syudad sa Bacolod, partikining grupo sa Bacolod City Public School Teachers Federation, pagpahuna ni Sir Richard Hilangre ang nagpahayag karon sa ila sing demanda sa gapon ang pagpasakas ng sweldo para sa manunodlo kag of course ang pagdugang sang mga manunodlo no kay sigapon nagasupre kita sa kakulangon sa mga manunodlo kag kakulangon sang mga classrooms so ipabot ni sa Kongreso ang ila karon nga reklamo diba sa petition paper na sila na palagat para palabot ini sa Kongreso ang ilan naman niya nga demanda. Samtang dugang paginato niya nga mabalita lokal na pulo ka mga LGU sa local government unit diriya sa may Negros Occidental na ang natapos na nga napidalom sa validation para iya sa 2022 Seal of Good Local Governance sang DILG no ibalotri ko ano nga mga banwa syudad diri sa Negros no nga gina-evaluate para ya sa Seal of Good Local Governance kining Seal of Good Local Governance diri sa mga balasihan no nga naghatag sa dako-dako nga cash incentives ang tagsa KMLGU sa pag-abot iya sa adlaw sang Paskwa. Kaya daw pagkinato niya nga mga balita lokal ang Police Regional Office 6 may bag-o na karon nga Public Information Officer daw subong adlaw to ang ang introduce sining bag-o nga mga pungko nga PIO sa Police Regional Office 6 sa personalidad ni Police Major Mary Grace Socorro Buryo no babae naman ang aton nga mangin spokesperson no kon PIO sa Police Regional Office 6 nakibulan to man karon makabanana ko anta sa nga reaksyon nila aton nga mga delivery drivers ining mga naga-deliver mga pagkaon ta mga bulong kaiwan pa kay mara karon sa isa iya ka hagna na yani si Senador JB Ejercito Senate Bill number 1234 o kon ining Delivery Riders Protection Act na iba nang tinikuran ng reaksyon sa aton sining mga delivery drivers sining ginduso nga hagna sa Senado protection na batok sining aton mga nagapanghubi man karon nga mga kauturan bilang mga delivery drivers na sa Bacolod bilog ining Pilipinas makanan libo libo na hundreds of thousand na nagapanghubi bilang mga delivery driver sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kag karon naman ay bulon tayo kahapon ng public hearing ang Seneco dito sa sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod amo nang nagkalanabo dito mga nadangta naman sining nadiran public hearing ibalot na karon sa nagapangunaman nga grupo ang Power Watch Negros si Kaiser Winnie Sancho. Sa mga balita nasyonal, ang Department of Health nagduso nga dugangan naman o patunga naman
sang buwis ini mga sweetened beverages kag mga junk foods nga ginabaligya sa aton sini nga pungsod. Sabagay may manay kay daw hindi mo ni manami gihilti nga mga foods ini mga sweetened beverages kag mga junk foods dugang na mga buwis ipatong dire mga kaibanan kag dugang pa naton niya nga mga balita national nag-plead not guilty ining 31 ka mga kon 35 ka mga empleyado kag opisyales sa Bureau of Immigration nga sang danglagpagin kasuhan sang graft angot sining controversial sadto nga pastillas scam iya sa mismo sa tatapan sa Bureau of Immigration. Sa balita naton sa luwasang pungsod, ang assessment karon ginapatigayon pa dito iya sa may Indonesia bangod kainas nga aga nagtayog ang 6.1 magnitude nga linog dito iya sa may Papua region sa pungsod Indonesia. Of course, belon ta mga pinakaligtas nato pinaka-update nato na magkakaginapan nga mga development dito iya sa United Kingdom sa Britanya sining padayon nga morning nila kon pagkuan nila kasubo sa kamatayon sang ila sining reyna si Queen Elizabeth of course ang pagpungko na karon bilang king ni King Charles III mga kabinet. So yung update na ako malita si kapadayon gyapon dito na nagadag sa mga Briton kay pila pa ka mapumuloyo dito sa guwas ang Buckingham Palace sa paghalad sa bulak pakita mas katapos ang respeto sa nagtawaliwan nilang reyna nga si Queen Elizabeth. Sa mga balita aton ibalon balita aton kapatamod balita aton nagabalita nga aton tutukan sining tubo palagad siyempre tuntunan bombo hanay sa udto mga kaibigan dito ko anto si Seruini antes sinama kaibigan sa liwata sa mga aton naton congratulations sa mga dalawag subong aga sa aton sining inan suertes palengke promo 6 palengke draw kay nasing agad sa may sumuag public market mataki na batay itong naton ka mga winner mapalaron bit nila puli sila tagsa populian nila premyo 500 pesos cash kag 500 pesos yang award sang gift pack triple enjoy ka na may kwarta ka pa may grocery ka pa pagpuli makabinan sa mga winner nato na kina sumuag public market. Congratulations. Kagkaroon, nabantayan din sa ating studio naman, nasa sapon, sa ating mga winners naman, sa ating sining send entry winners sa ating sa Inan Suwarte sa palengke promo. Karoon ganun sa ating tatlo ka mga send entries winner nga magabaton, boss, ang dalag ko pag nga mga cash prizes, ating tatlo ka mga winners, ang third prize winner natin magabaton sa cash prize 3,000 pesos, plus 1,000 pesos ng awards and gift pack. Kaya second prize winner natin, magabaton ng 4,000 pesos cash plus 1,000 pesos ng awards and gift pack. Kaya first prize winner natin, 5,000 pesos cash ang batonon sini plus 1,000 pesos ng awards sang gift pack. Amo tatlo natin kaya mga major prize winner sa aton sin interest sa draw natin karon sapon diri sa studio. Plus, may tatlo po kita kaya mag-inunsyar nga online activation kasiyahan winner. Tatlo sila ay inunsara naman na karon, duwa dira sila magabaton sa consolation prize, tag-isa sila magabaton sa 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos ng awards and gift pack. Kaya ang third prize winner naton bilang online kasiyahan winner, magabaton siya sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth iya sang gift pack mga kaibigan. Amo nang tatlo ka mga pamagi nga makaangkon ka mo sang cash prizes dalag ko linibo-libo ka pesos ng cash prizes kag linibo ka pesos man nga balor iya sang gift pack tagsa ka Sabado subong semana ara kita sa kaanom nga week sang aton sini nga promo tama po tagsa ka Sabado ang winner ta ginakuha anom sa merkado tatlo sa sinenentes siyam, plus tatlo pagkidya sa online kibisyon ko siya winner. 12 kada Sabado, kada simana may 12 kita ka mga winner nga nagabaton sang linibo-libo ka pesos nga balor sang cash process na ton plus thousands pesos man nga worth ya sang
gift pack. So para para makaangkon ka mo sining grasya ti of course no ara na sa inyo yang kapisan sa pagpadala sang mga entries ninyo mga kaibigan ha. So sa mga utod naton sa magahulog dason ni semana week number 7 na kita no sa mga tubtan interest naton. Week number 7 na kita before sa aton siniya nga grand draw. So para makaangkon sini mga dalago nga mga cash prizes, naton of course mag-intra, magpangita, mag-procure, magbakal sa kinanon nga mga produkto nga magamit niyo as proof of purchase. Kung ka maghimo ng entry, ihulog ang entry sa aton sining mga drop boxes. Kaya mo kita din sa mga proof of purchase, pwede nyo pilian, maposan para mag-intra sa inyo, kaya damo kita silinta sa mga produkto, nga pwede nyo mabakal, available sa mga tiyanggi ninyo, dira iya sa mga kapurukan or kabarangayan, kaangay sang Silver Swan Sukang Puti. Na Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam pang pasabor, pampanamit sa aton siling ito, subong luto das nanay, tatay, sa panimalay, nagagamit yung mga Silver Swan Sukang Puti, kung way pa, bakal ka mo, amo ni gamita para magnamit nyo luto, ang putos hindi paghaboy, no? Kung basura na naya sa iban, base mo pinaglagyan ng pangkon ka mo sa cash prizes, isa lang ka Silver Swan vinegar, stand-up pouch or level, ay pwede na ninyo magamit ya nga proof of purchase. Subuman, ano pagkinay sa mga kuan bala, naglakat adlaw-adlaw, siyempre kada lakat maligo ta, gamit kamo iya sang Lifebuoy, no? Antibacterial soap. Lifebuoy, now in the Philippines. Ang Lifebuoy, bakal nyo sa mga suki nyo nga mga tindahan dira, grocery stores, minimart, sa mga tiyanggi sinyo, kapurukan, kabarangay, bakal nyo ng Lifebuoy. Hindi, pagkaboy ang putos. Mga kaibanan, kay sinaton ti daw ka budlay, hindi pagkaboy ang putos sina, kaya magamit na as proof of purchase. Isa lang, kay empty box, sabi sa naman, variant size, sang Lifebuoy, pwede na sa nga mangin proof of purchase. Kaya na pagid, pwede na magamit nga proof of purchase. Kailangan pagid, ari pagid tansan, taklob San Miguel Pale Pilsen, isa lang takop or tansan sang San Miguel Pale Pilsen. Pwede mo na nga mangin ilagyan nga mangkon sa atong dalagko, linibo-libo ka pesos, cash prices, diri sa inan suwarte sa palengke promo. Isa lang kataklob sa San Miguel Pale Pilsen, 320 ml or 1,000 ml, pwede na nga mangin proof of purchase. So nga mga proof of purchase, nga mga produkto, nga serve as proof of purchase, simple na imo nyo para mangin entry, isulo din as sobre, long white nga sobre, long size white nga sobre, ang sudlan mo sina, din silyuhan mo mayang sobre, sagwa sa sobre, butay mo sa kumplito nga ngalan, address, edad, contact number mo, ang proof of purchase, ang week number, tingko sa maghulog sila mga entry para sa week 7 na. Tama week number, of course, hindi mo kalimtan dira ang proof of purchase, ang ngalan sa produkto, again, sulod mo dira as sobre, unang proof of purchase, hindi pagkalimtan ang permahan. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre dapat gid may perma. Kaya tagsa aton ka mga draw, pag-abot aton sa mga winner, halin sa aton palengke, kadto sa aton studio, may kita sa FDA representative na, nga naga-check, kung qualified gid imo siniya nga entry, base sa aton siniya nga promo rules, nga dapat kompleto ang mga detalye dira, kag kompleto ang required proof of purchase. Sa mga pinaka-importante, kailangan silyado kag kompleto sa ang inyong entry. Kaya butan dira sa right side sobre, atong promo title, Inan Suartes Palengke Promo, care of Bombo Radio Bacolod. Ihulog na sa mga drop access sa malapit sa inyo yung lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, o din sa palibot sa sunod sa Bacolod, or mismo diri sa atong studio, pwede kita diri, pwede nyo mahulog diri iyong entry sa atong nga studio anytime, 24 hours a day, bukas kita, Lunes, Tugtog, Domingo, aron nila aton nga drop access sa aton siling lobby sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Mga kaibigan, so
tuduhin niya pagid, hulog pa na mua pagid hulog inyo entre para preparasyon sa aton sini nga grand draw sa babot nga Setyembre 24, duha ka sa semana, sugod subong adlaw, September 24 aton sini nga grand draw sa din tagsa ka area, tagsa ka malugar may stasyon sa Bombo Radio Kasar FM, may ara kita sayang 8 ka mga winners. So, may 5 kita ka mga consolation prize winner, nga tagsa isa sila magabaton sa padya, 2,000 pesos cash tagsa isa sa ila. Of course, ang aton niya grand prize winner, sa aton sini grand draw, 3, magkabanan, aton sini pagkakwaon, sa diin aton third prize winner, of course, dalagko maning mga papremyo ang ilang batunon sa aton siniya nga grand draw sa aton sa Setyembre 24. Tandaan nyo na ang aton nga aton nga grand draw September 24, no? Magluwas aton 5 aton ka mga 5 aton ka mga consolation prize winner. Of course, linggote ari din 3 aton ka mga major prize winner. Now, third prize naton 5,000 pesos cash. Ay premyo nga kwaon. Ang second prize winner naton sa atong grand draw 10,000 pesos cash. Ang balor sang padya iya baton ka ang first prize winner naton 20,000, no? 20,000 pesos cash ang iya tini premyo nga mabaton. Amo na kadalag ko pagita sa mga cash prizes naton nga panghatag sa mabot naton nga grand draw. So magdala na kamo. Hulog na sa inyo mga entry sa aton inan suwat sa palengke promo sang Bombo Radio Kasar FM nationwide 6.5 million pesos nga balorya sang pagpamadya cash prizes kay pinutos nga regalo ang aton nga ginpreparar para sa inyo. So subong ikaanam kita nga semana, manabilin pa kita nga isa ka semana before sa aton sini grand draw. So sa naligad nga 5 ka semana nationwide, millions of pesos na balor sa pagpamadya cash prizes nga atong ipanagtag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 o 47 minutos na nakaligas stock na alas 11 sa nga ugto. Alang si Sir Wine sa cellphone ng guro. Sige, tilawon tabi nga gawon talang chimpo ni Sir Wine, no? Kay do going home pa siya, no? Kay kapon siling naton nagpatigayon sa inyo panani ka duwa ko 3 na nga public hearing gipatawag sa City Council sulod sa Bacolod ang mga board of directors sa Central Negros Electric Cooperative do 3 lang ko nag-attend dito pila kabilog board members 3 lang ko nag-attend dito tibay mga esplikasyon dito kag isaman karon sa katingalan kung di maintindihan sing Power Watch Negros isa sa mga konbino si Sir Winnie Sancho, iniblang ginpatigayon nga emergency power purchase. Emergency power purchase sa Seneco, sa isa ka power supplier, halin nga sa may probinsya sa Iloilo. Mga kaibigan mo silang emergency power purchase, kung nakulang kita sa supply sa kuryente, ang Central Negros Electric Cooperative, nga patigayon ko sa emergency power purchase, doon legal pinag bulan sa John, mga kaibanan, tiplang presyo sini, sang ginbakal tag kontrata tang kuryente sa sining power supply, iba lang tabi kay si Winnie Sancho, no, kay amo isa sa mga libugan na kano din maintindihan, ang pilaya ka mga transacciones, nga ginhimo niya sa Central Negros Electric Cooperative, sa piyako sa pinaka problema, ang may mataas-taas sa gyapon or mataas sa gyapon ato sini presyo sa kuryente tag sa kilowatt hour. Naran sa pagilinya, kung tabi si Sir Winnie Sancho sa Power Watch Negros, sa mga binok isa mga gyapon ng tambong dito sining public hearing sa City of Bacolod. Sir Winnie, may ugto live diri sa Bombo Anay sa ugto Bombo Dennis the line, Sir Winnie. Yes, Bombo Dines, no? May udto, no? Agapakadto pa lang ko subong sa gate sa akong balay. Anyway, importante ini, no? Salamat gid sang oportunidad. Kaya akong gusto mahibaluan sang mga konsumidor nga nagapamati kung paano, no, ang natabo sa public hearing kahapon. 3 lang sa board of directors ang nag-attend, no? Si Father Larida, si Director Velasco, kag si Director Panike.
Pero ang hindi na ko maintindihan, kaya nga ginapabugal nila nga ang bili kuno sa kurente, yung kuha nila sa Pangkonsepsyon na Power Corporation, is only 4 pesos. Si Bumudines, wala ko kaintindi sa ila ginahambal. Ang 4 pesos na ginasiling nila na, amo nang ginatawag nga capital recovery rate. Kung sa mga goods pablalin pa na sa budiga, hindi ko na-deliver mo kung na may transportation, kaya mo man ang sa kurente. Pag-deliver sina, may transmission, may generation cost, tagtanan-tanan nga klase ang ginatawag na sulokton. Karon, kung magsiling sila nga 4 pesos, di nga way nag-appear sa ilang website nga 4 pesos per kilowatt hour. Ang nag-appear daya sa ilang website is 10.47 per kilowatt hour. Isa ako niya pagtanaw, this is a form of deception. Nga hindi nila ihambal kung ano gid ang kuanaw, ano gid ang isakto. Kay man subong, isan sino lang Bumudines ang akong masugata ang mga konsumidor, pasensyahon mo lang ko, nagapamuyayaw Bumudines mo. Tungod sa ang ginatawag nga excessive, unexorbitant power rate. Di ang resulta sini, it had caused unprecedented financial injury to about 210,861 consumers of Sineco. Karon, naghambal si Father Larida, nga kung nagabinutig siya kuno, sa iya ginahambal, ma-resign siya as board of director. Di siguro, Father, it is high time that you should resign. Kay man naghambal ikaw, kamo ni Director Panique, kaupod ban si Director Velasco. Gin-repeat pa ni Director Velasco. Kapon eh. Yeah. So, 4 pesos sa hearing na kapon. It's not only the minutes of the meeting, but kadamo sa nag-attend nga nagapamati. No? Unfortunately, wala na kami sa time nga pag-discuss to kapon tungod na limitado sa timpo. Ang hambal ni Father Larida, kung kabinutig siya kuno, ma-resign siya. Di dapat mag-resign ka gidi, kaya nga, ihambal mo ka 2 pesos. Di ang daya, di ko sang papiles, nga nagasiling nga 4 pesos lang ginabayaran sa konsumidor. Ang ginahambal nila niya, wala kaintindi, amo nang ginatawag nga CRF no? Capital Recovery Fee. Para maintindihan sa mga board of directors, kasi wala ka mong nag-research. Karon, Bumudines, may escalation ng prices ang sang coal sa world market. Di wala labot sang escalation, may mga transmission, pagsulod niya sa grid, may mga generation nga tanan. Additional Kaya process. amo na ang rate is 10.47 per kilowatt hour. Idugangan pa sang tanan-tanan nga pasong charges, amo na ginabayaran naton almost 15 pesos per kilowatt hour. So kung nagapamati, may niyang 3 ka direktor nga nagkadto gihapon, I want to correct the impression sa public ginhatag ninyo nga 4 pesos ang ang ginabayaran sa konsumidor. Hindi na amo. Ipapatalang na yan Bumudines. Sir Rene, agawang ka, balmos lang ko tika na Manila statement, base hindi bala chakto statement, kasi po, 4 pesos, ito po, tigalang konsumidores kapag abot sa bill nila, sobra sa 10 ka pesos, no? Dapat ginklaro nila, ining 4 pesos, kung namugi man yung transaction price nila, ang 4 pesos, amo ni ang presyo sa pagbakal sa kurente, halos sa kuhaan natin, po not necessary ang 4 pesos, amo ni ma-appear sa bilta, kaya mga additional charges, at lama atag sa aton nga mga konsumidores, Sir Rene? That's correct, no? Sana ginatag nila, dahil ginaparot man lang nila guro, kung sino man yung nagtudlo sila nga nag-coach sa ilang ambal nyo nga 4 pesos, di mayugla na, no? Kabaluman, kung wala doon timpo kapon, hindi kami makareview. But I will bring this out, Bumudines. I will bring this out. Kung necessary, ma-file kami kaso, mayugla na yung i-deceive mo yan kuan, ang mga konsumidor, no? Tanawag lang, Bumudines, if you're only receiving, kung nagabatong na ikaw, abis ang minimum wage, 11,700. Ang balayaran mo sa kurente, mga 3,000. Di karon yan, iban mo akin ng lanon, balayaran mo sa tubig. Pagkaon mo, kung kila ka sa balayar, kila mo kung diway nabilin. That is why, nagsiling ako, it had cost
unprecedented financial injuries to the consumers. Kita ni gintinag-binag ba ni nila anti sila mag-conclude sa ang kinatawag nila nga emergency purchase. Sabi mo, ginpamangkot ko pa Father Larida. Kaya managambal siya, sila niya ang coal-fired, ang coal niya, iko ni mo, hindi na environmental friendly. At oo, di na, nga ako ng bal, nga silin ko nga, nagwa ka mo sa Pam Concepcion Power Corporation, kay coal man na, ang inyo ginkuha. Yate wala ka nakuhaan. No, ginpamangkot man siya ni Councilor Gamboa. How do you define emergency? Kaya man emergency purchase mo. Kaya ang emergency ni Father Larida, kaya wala na sila kunakuhaan. Ang buot ko singganon na bumbudines sa muni, ang conclusion ng power supply contract between Sinico and Pam Concepcion Power Corporation was done without due diligence. Diba? Kani gin-exhaust man nila ang tanan-tanan nila nga kwanda, kasi damo man sila connection. May geothermal, may solar, may steam, o may solar or whatever, no? Kaya masulod mo lang niya sa grid mo. So kasubo bala panumdumon na naga-expect ako sa sa public hearing na tani makustayan, ini po ay gid, wala dit ng sansa, no? Tungod, ang ginambal sa mga board of directors, I don't know if they understand what they are talking about. Mula nang ako, hindi pag-ihilikdan hindi paglimbungan ang mga konsumidor, kaya manggawaog na nga daan, no? Sang terrible nila nga balayran, tapos into-onto pa, na 4 pesos ang balayran nila, no? Kung kakuan bala hindi lang, ako ang gidya bumbudines, kung ako pambalo, no, disgusted ako sa ilang mga statement mo. Kaya nga, hindi mo, no? Ang mga konsumidor subong bisan sino kadto mo sa Bacolod, ambot lang kung nagananamian pa sa Sinico, no? Sa amo ni nga nagakatabo subong, nakakabuslot ang ila bulsa tungod sang mabugat nga balayran, no? Sa Sinico tuga sining power supply contract between Pam Concepcion and Sinico. Nga tani ginano man nila ang emergency purchase, tani emergency, 2 ka bulan o 3 ka bulan, para tubla bumbudines ang nabugto ba lang submarine cable sa Amlan, Oriental, no? Sa Oriental, na emergency. Ang emergency ni Father Larida, kay why nagit sila kunakuhaan mo? See, how can he determine na wala kuhaan? Kay kadamo sa mga expert dira yang sa corporate planning nga mong nagakuan sino naga-decide kung di magkuha si Father Larida? Now, I think it's the board. And the board collectively were remiss in their duty to advance the welfare of the consumers, and they failed in their duty to protect the rights and welfare of the consumers. Amo nang pinakabugat nga issue disbong sa Bacolod nga dapat i-address ang Sinico, no? Hindi kay rasunan lang tanila nga emergency purchase tapos 4 pesos ang bili. Kung 4 gid man na, tiya mo na silingko si RF. Sabante ang sabla ka negosyo bubudines, i-simplify naton para maintindihan sa aton mga konsumidor. Kung may budiga ka, kung di bang pagwa mo na sang kunano man ang commodity, amo na biliya. May kapital mo na mo. Tiway pa dayang iban nga ginanog, sampaw, pass on or on top of whatever your product is. Kaya mo na siya nga katabo subong, I am sorry to say, no, that this decision of the Board of Justice are bleeding the consumers dry because of the exorbitant and excessive increases in the rate of electricity. Sige, salamat din si Willie. Daw lang gid chimpo ka tami para tanay. Si Willie, salamat gid kag may ugto. Sige, thank you, Bobo Dinis. Sige, si Willie Sanchez sa convener sa Power Watch sa Negros, makaibinan mo ito kapon ng hearing. Dabot may sunod pang public hearing sa aton sininga Sinico, kag Senator Emergency Power Purchase, kung mga emergency, may kakaulungon kita sa supply sang kuryente. Standby na mga Maynila News Center sa aton Bombo Network News, makaligad lamang pala ka mga importante nga mga pahanumdum. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal
Day sa ulo ng ating mga balita. Update sa ulat ng panahon, 6 na rehiyon inalerto na rin sa ulan at baha dahil sa extension ng bagyong Inday. Sa international news naman, matapos na pumanaw si Queen Elizabeth II, nagsimula na rin ang mga pagbabago sa United Kingdom mula sa kanilang national anthem at iba pang mga simbolismo ng kanilang pamamahala. Ang Department of Health naman nakikipag-ugnayan na sa mga manufacturer ng New Generation Omicron targeted vaccine. Samantala pa rin, pagkapataw ng mas mataas na sintax sa mga junk foods, patuloy pa rin isinusulong sa Kongreso. Ilang resorts naman sa lalawigan ng Guimaras apektado ng oil spill. At sa atin namang sports balita, ang Philippine Sports Commission nanguna sa pagbati at well-wishers para sa Pinay tennis sensation na si Alex Iyala na umusad na sa finals ng US Open Juniors. At sa entertainment news naman, ang Hollywood singers na si Harry Styles at music icon Elton John nagbigay-pugay din sa namayapang si Queen Elizabeth II. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bamil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, unahin muna natin itong lagay ng panahon dahil sa weekend at marami pong mga uwi at lana dyan sa mga probinsya. Bombo Weather Update. Nasa na kaya ngayon ang bagyong si Inday at ilang mga heriyo ng inalerto ng Pag-asa, dulot pa rin ang posibleng mga pagbaha dila naman sa patuloy na mga pagulan. May mga detalye pa si Bombo Dennis Samito. Lumawak pa ang mga apektado ng bagyong Inday na ngayon ay may 6 na rehiyon na inaalerto ukol sa mga pag-ulang dala ng bagyong Inday. At sa latest report ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang mga lugar na ating tutukuyin, ito yung mga apektado ng bagyong Inday. Bagamat hindi ito direkta na nanggagaling dun sa puwersa ng kanyang sirkulasyon, ito naman ay nahahatak kasi yung ibang kaulapan, yung extension ng bagyo ang nakakaapekto dito sa mga tutukuyin nating lugar. Yung Southern Tagalog region, dalawa ito, yung area dyan sa may Palawan, sakop nito, Bombo Elmar, at ganun din sa iba pang lugar dito sa Southern Tagalog. Yung Bicol region, may mga pag-ulan din tayong aasahan, maging ang Western Visayas, nakitaan na rin ng mga ulap na maaaring maghatid ng ulan ngayong maghapon. At yung Central Visayas, nakikita din natin later this afternoon ay may mga pag-ulang maaaring maranasan at maging ang ilang lugar dyan sa parte ng Mindanao ay pwede rin na makaranas ng mga pagbuhos ng ulan. Bunsod pa rin ito ng bagyong Inday. Kagaya ng binabanggit natin kahapon, Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayon ay naging ganap ng typhoon. Mas lumakas pa ang bagyong ito at naghahatid na ng mas malakas na hangin doon sa mga lugar na malapit sa kanyang eye wall na tinatawag. Pero sa ngayon ay hindi pa naman ito gaanong malapit sa lupa dahil yung kanyang 300 km radius ay hindi pa umaabot dito sa may parte ng extreme northern Luzon. Pero hanggang bukas, maaaring ma-experience ng mga kababayan natin dyan sa extreme northern Luzon yung mga pag-ulan at manakanakang hangin na maaaring makaapekto rin sa mga kababayan natin at sa mga struktura sa naturang lugar. Kaya posible ang pagtataas ng tropical cyclone wind signal number 1. Kaugnay niyan, narito si Raymond Ordinario, weather specialist ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ito yung naging ganap ng isang typhoon. So base sa ating satellite animation, makikita natin ang pagganda ng sirkulasyon ng bagyong si Inday. And as of 10 a.m., matitin natin ang nasa layong 445 kilometers sa may silangan ng Itbayat, Batanes. Ito ay lumakas na naging typhoon na may taglay na hanging aabot ng 120 kilometers per malapit sa gitna at may pagbugso na aabot ng 150 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pa rin ng hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. So ito ay patuloy na kumikilos pahilaga at inaasahan natin na ito ay tuluyan ng kikilos papunta rito sa may Southern Japan area. At sa ngayon may nakita tayong pamumuno ng ating habagat dito pa rin yan sa may kanlurang bahagi ng Katimugang Luzon at ng Kabisayan na magdudulot ngayon ng maulap na papawirin na may karat-karat na mga pag-ulan at pagkulog. Bahagi yan ng mga paliwanag ng weather specialist na si Raymond Ordinario. Sa mga oras na ito, Bombo Elmar, mga kabombo, nakakaranas ngayon ng mga pagbuhos ng ulan dito sa Kalakhang, Maynila. At yan ay parte ng extension ng bagyong Inday na ngayon ay umaabot
hanggang dito sa ating lugar na kinalalagyan sa Metro Manila. So makikita natin sa pamamagitan ng Himawari data na may mga concentrated cloud cluster dito sa may area ng West Philippine Sea at pumapasok ito dito sa area kung saan nandun ng Metro Manila at mga karating na lugar na ngayon ay may mga pag-ulang nararanasan. Bombo Elmar? Bombo Dennis, hanggang bukas ba ng linggo, hanggang Lunes pa, maranasan itong mga pag-ulan ang Metro Manila, iba pang kakabahagi ng lugar. At pangalawang tanong, Bombo Dennis, yung bagyo na lumakas pa na yan, hindi na yan lalapit pa ng Batanes kahit hindi naman siya mag-landfall, Bombo Dennis? Well, unahin ko yung tanong mo tungkol dun sa paglapit. Bukas yung kanyang pinakamalapit na lokasyon sa ating bansa. Pero yan ay pataas na ang kanyang direksyon mula dun sa dating patungo na parang tinutumbok yung Northern Luzon. Sa ngayon ay pataas na yung kanyang takbo. So aasahan natin ang pag-improve na ng weather condition simula sa Martes. So yung mga pag-ulan na tinatanong mo kung hanggang kailan mananatili yung ganitong lagay ng panahon, aabuti ng pagpasok ng susunod na linggo, may mga pagbuhos pa rin ng ulan. Dito sa malaking parte ng ating bansa, lalo na yung nasa western section, dito sa may Palawan, Metro Manila at Central Luzon. Maging sa ilang bahagi ng Northern Luzon, may mga pag-ulan din tayong aasahan. Pero ito'y dulot ng localized thunderstorm na pinaigting ng Bagyong Inday. Yung habagat ay nagkaroon ng paghatak dito sa habagat. So, ang tendency ay magkaroon ng mga kaulapan, lalo na doon sa mga lugar na common na mga binabaha, ay kailangan pa rin mag-ingat, maging alerto dahil dito sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Alright, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Matapos na pumanaw si Queen Elizabeth II, nagsimula na ang mga pagbabago sa United Kingdom tulad na lamang sa kanilang national anthem. Kaninang madaling araw ay tinugtog na rin ang God Save the King bilang pagkilala kay King Charles III. Sinasabing hindi pa man namamatay itong si Queen Elizabeth, nakalatag na ang mga plano sa ilalim ng Operation London Bridge, gayon din ang Operation Springtide. Ang pera naman o currency ng UK na kilalang pound sterling ay nakabandera ang portrait ng Reyna na kung saan nga umaabot sa 4.5 billion ang mga banknotes na nakakalat. Pero aabutin pa raw ng 2 taon bago mailagay naman ang sariling mukha naman ni King Charles. Samantala ang mukha rin ng Queen ay naka-feature sa mga stamps na sa mga darating na panahon ay papalitan na rin. Ang mga bandila naman sa buong United Kingdom at mga police stations, government buildings at mga lokasyon ay papalitan doon itong tinatawag na Queen Cipher. Ito po yung parang monogram na device at nandoon yung initial ng Queen. Posibleng magkaroon din daw ng mga pagbabago katulad na naman ng logo at mga colors, lalo na ang Queen's color flag. Sa kabilang dako naman, magbabago na rin ang mga pangalan ng mga royal family. Hindi lamang si Charles nga, tulad na lamang ng kanyang asawa na si Camilla Parker Bowles ay tatawagin ng Queen Consort. Sina Prince William at Kate Middleton na dati ay mga Duke and Duchess of Cambridge ay ang pangalan na ay Duke and Duchess of Cornwall ang Cambridge. Bagamat umalis na rin sa royal family sina Prince Harry at Meghan Markle ay malaki pa rin daw ang tsansa ng kanilang mga anak na sina Archie at Lilibeth ay mabigyan din ng mga titulo balang araw bilang mga prinsipi at prinsesa. Samantala, magsasagawa naman ng isang seremonya para sa proklamasyon sa pag-upo bilang hari ni King Charles III sa Ottawa. Ngayong araw yan ayon si Governor General ng Canada. Magsisimula ang seremonya dakong 10 a.m. Eastern Daylight Time sa Rideau Hall, ang official residence ng British appointed Governor General na tumatayo on behalf ng monarch. Si King Charles ay otomatiko ngang naging hari ng United Kingdom at head of state ng 14 na iba pang realms, kabilang na dyan ang Canada nang pumanaw nitong Huwebes lamang ang kaniyang ina na si Queen Elizabeth II. Bagamat hindi na kolonya ng Britanya ang Canada mula noong taong 1867, nananatili pa rin ito sa British Empire hanggang sa 1982 at miyembro pa rin ito ng Commonwealth ng mga dating Empire countries kung saan ang British monarch pa rin ang nagsisilbi bilang pinuno ng Estado. Samantala naman sa ibang balita dito sa Pilipinas, nakikipag-ugnayan na ngayon ang Department of Health o DOH sa mga manufacturer ng new generation COVID-19 vaccines target ang Omicron variant.
Ayon kay Department of Health Officer in Charge at Undersecretary Maria Rosario Vergere, inasikaso na ng kagawaran ang ilang kinakailangang requirements gaya na lamang ng non-disclosure agreement at term sheets para sa procurement na naturang bakuna. Subalit ayon dito kay Vergere na ang shipments ng nasabing bakuna ay nasahang darating naman sa bansa sa unang quarter ng taong 2023 dahil sa kailangan pang i-evaluate ng mga local health authorities. Bate naman sa latest sequencing run, nakapag-detect na ng 436 na mga bagong kaso ng Omicron subvariant sa bansa. Nasa 425 dito ay BE.5 subvariants na kinukonsidera pa rin ng Philippine Genome Center na posibleng major contributors sa surge ng infections sa nakalipas na mga buwan. Magunita na unang inihag na rin ng Pangulong Bongbong Marcos na kinukonsidera ng pamahalaan ang pagbili ng mga bakunang target ang Omicron variant at maging ang subvariants nito. Ang United Kingdom at ang unang bansa na nag-aproba sa Moderna COVID-19 Omicron targeted vaccine. Samantala, isinusulong naman ng Department of Health ang pagpataw ng mas mataas na excise tax para sa mga junk food para matugunan ang obesity sa bansa at gayon din para mapondohan pa ang mga universal healthcare program ng ating gobyerno. Kaugnay nga niyan ay sinabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na itong mga papataw na excise tax ay makakatulong para maibsan o mabawasan ng obesity sa bansa na nananatili pa rin ngayon na isang public health concern. Ang natura ding sin tax anya ay bahagi na ng estratehiya ng Department of Health para ma-regulate at makontrol ang iba't ibang lifestyle risk factors. Base naman sa latest survey na nagmula sa Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute, umaabot sa 27 milyong mga Pilipino ang overweight at obese. Ayon din sa ahensya, sa nakalipas na 2 dekada, dumoble pa ang bilang ng mga adults na overweight at obese na nasa 20.2% mula noong taong 1998 po yan hanggang sa 36.6% naman noong taong 2019. Habang sa mga teenagers naman, ang rates ng overweight at obesity ay mas dumami mula sa 4.95% na naitala noong 2003, umakyat ito ng 11.6% noong taong 2018. Inihalimbawa pa ni Vergere na dahil sa mas mataas naman na ipinataw na buwis sa mga sigarilyo sa bansa, bumaba ang users ng hanggang 20% noong 2019 mula sa dating 31% noong 2008. Kung kaya't ibinunyag ni Vergere na para ngayong taon, nasa 59% o 155 billion pesos ng pondo ng Department of Health ay nagmula sa sin tax na maaaring makapagpondo pa sa mga interventions ng ahensya para makapagbigay ng universal healthcare para sa lahat. Mamaya may follow-up tayo doon mga kabombo ka Star Nation sa ating sports balita. No? Itong tinaguriang Pinay tennis sensation, ang 17 anyos pa lamang na si Alex Ayala, abay umusad na nga dito sa finals ng US Open Juniors na maganap po yan bukas. Kaya naman todo ngayon ang pagbati sa kanya. Samantala muna ang tinaguriang second shot sa SIM card registration bill ay patuloy pa rin iginigit daw na mapabilis naman dyan sa Senado. Ito'y sa gitna pa rin ng talamak ng mga text scams. May mga follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, aasahan pa natin yung ilan pang mga rounds ng pagdiniga. Kaugnay pa rin sa talamaka na text scams o kaya ay text spam. Ito yung kumbaga nagpapadala ng mga, ngayon na nga ay personalized na mga text messages na nanghihingi ng donasyon, ng pera at nag-alok ng kung ano-ano para makuha yung private information at maguyo ang isang individual. At ito nga, yung isinusulong ngayon sa Senado, yung magkaroon na ng second shot o kaya ay muling may pasa yung tinatawag na SIM card registration bill. Magita na noong 18 Congress ay naipasa na ang naturang panukalang batas bagamat ito ay na-veto ni Pangulong Rodrigo Duterte noon dahil isinama yung social media accounts imbes na yung SIM card lamang yung irerehistro. At dahil nga dyan ay sinasabi nitong si Senator Grace Poe, ang chairperson ng Senate Committee on Public Service
Services na dapat ay mabigyan na ito ng pagkakataon dahil bagamat hindi ito ang talagang solusyon sa naturang problema ng text scam ay malaking bagay para maiwasan na lumala pa ang problema ng mga text messages na nagbibigay ng mga kung ano-ano mga impormasyon at nangguguyo para i-click ito yung site na ibinibigay at makuha yung mga private information ng ating mga kababayan. Pakinggan natin yung dagdag pa na bahagi ng pagpapaliwanag ni Senator Grace Poe. I want to bring up something that's crucial to this discussion. There are several versions of the bill. Okay? Some bills mention social media and some bills just mention SIM registration. Now, as you know, unfortunately, this bill was vetoed the last time because apparently it might be a transgression on the freedom of expression by including social media. On the other hand, as I mentioned at the beginning of this hearing, freedom of expression is not absolute. If it's already libelous, if it's pornographic, if it's a terrorist activity, this is not protected by that enshrined freedom of expression. Now, the DOJ, you're present here today. When it's very easy. All we have to do is take out the statement that says social media, and just Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Grace Poe na nagsasabi na mas malaki ang tsansa ngayon na mapagtibay at siguro ay pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos yung panukalang batas kapag ito ay na-submit na yung enrolled bill dahil kung i-strike out yung controversial noon na social media issue at yung SIM registration na lamang talaga yung ipapasa na panukalang batas para lahat ng mga consumers ay mapipilitan na maobliga na magparehistro ng kanilang mga SIM para ito ay mas madaling ma-monitor kung sila ay gumagamit o ginagamit ito sa kalukuhan para makakuha ng pera. Bombo Raymond, yes, Bombo Elmar. Diyan sa initial na hearing sa Senado, meron bang magandang napagkasunduan initially dyan, Bombo Raymond? Dahil sa kung mag-hearing dyan, tuloy-tuloy pa rin itong mga text scam. Sabi nga dito, dapat ay immediate na. Pero isa sa napansin ko dito, Bombo Raymond, ang NTC and the RMC ay simula kahapon, naglalabas na sila ng mga text blast. Yes. Buhos na, Bombo Raymond. Warning doon sa ating mga kababayan dito sa kumakalat na mga text scam sa Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Alinsunod yan sa naging direktiba ng National Telecommunications sa lahat ng mga telephone companies, yung telcos, na magbigay ng regular na mga babala sa kanilang mga subscribers. At ito ay mandatory, Bombo Elmar. So, ang overall na kumbaga na feel natin o kaya consensus ng mga senador at mga ay mga resource person ay talagang ipasa itong SIM card o kaya SIM registration bill at magkaroon tayo ng batas na ito dahil actually, Bombo Elmar, sa lahat ng mga napuntahan natin sa lahat ng mga bansa ay bagamat kahit ikaw ay turista lamang o kaya ay journalist, ikaw ay obligado pa nga na magrehistro kapag ikaw ay bibili ng SIM doon. So dapat talaga panahon na rin ang Pilipinas para hindi mapag-iwanan na meron tayong batas na magpapamandato, obligado na irehistro mo yung SIM mo para makontrol, Bombo Elmar. So kailan ang next hearing nito, Bombo Raymond? Well, abangan natin within today, ilalabas yung schedule para next week, Bombo Elmar, dahil marami pang nakasalang. May mga Senate Blue Ribbon Committee pa na mga scheduled committee hearings din, Bombo Elmar. So, ang committee pa rin ni Senator Grace Poe, ang Senate Committee on Public Services, ang mangunguna sa susunod na mga pagdinig, lalo pat may mga bagito pa mga senador ang gusto pa rin makapagtanong, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya ng Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nasa 58 billion pesos na halaga pa ang hindi pa raw nababayaran ng land amortization fees at interest ng mga magsasaka ang ipapaulang bisa mula sa proposed condonation. Ito ay naman sa naging pagkumpirma ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Sinabi ng Agrarian Reform Chief na hindi makakapekto ang condonation program sa gross domestic product ng Pilipinas.
Malaking bagay din daw ito sa mga magsasaka dahil sa halip na babayaran nila ang kanilang lupa ay gagamitin na lamang nila bilang karagdagang puhunan upang mas mapabuti pa ang kanilang pagsasaka at mas marami pa ang kanilang aanihin at mas malaki pa ang kanilang kikitain. Sinabi pa ng Secretary Estrella na nasa 650,000 agrarian reform beneficiaries ang magbenepisyo naman sa naturang proposed condonation measure. O narito inatasan nga ng Pangulong Bongbong Marcos ang Kongreso sa kanyang unang sona na magpasa ng isang batas na mag-amienda sa Section 26 ng Republic Act 6657. Ito po yung Comprehensive Agrarian Reform Law of 1998 para matubos ang mga magsasaka mula sa kanilang mga pagkakalubog sa pagkakautang. Kung ito ay naghain na rin, una rito si Senator Amy Marcos ng Senate Bill at dalawa na naglalayo namang maisabatas yung pagsasawalang bisa sa lahat ng hindi nababayarang amortizations mula sa mga loans ng mga magsasaka sa ilalim ng lahat ng agrarian reform programs. Nakatakda namang lagdaan ng Pangulo kasabay ng pagdiriwang ng ikakanyang 65 kaarawan yung birthday niya. Yan ay sa darating na September 13 ang executive order sa 1-year moratorium doon po naman sa pagbabayad ng amortization at interest ng agrarian reform beneficiaries. Samantala, nakapagtala naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS DOST ng 17 o 17 na mga volcanic earthquakes ang bulkang Canlaon sa nakalipas na magdamag. Liban nito ay umabot sa 176 na tonelada o sulfur dioxide ang pinakawalan ng bulkan, na umabot naman sa 300 metro ang taas kung saan napadpad naman ito sa hilagang silangang bahagi. Nilinaw naman ng PHIVOLCS na katamtaman lamang ang pagsingaw na ito at may bahagyang pamamaga pa rin ang bulkan. Sa ngayon, nananatili pa rin ang pagbawal sa pagpasok sa 4 na kilometrong radius na permanent danger zone. Liban nito ay bawal pa rin ang paglilipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan. Patuloy pa rin naman ang pagpapaalala ng PHIVOLCS sa posibleng biglaang pagputok ng steam o phreatic explosions. Samantala, doon sa isla ng Guimaras, yan ay sa lalawigan po ng okay naman sa may bahagi ng Western Visayas, ilang resorts daw ang apektado ng oil spill. At may nakuhang impormasyon dito ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na inaalam ng otoridad ang sanhi ng oil spill sa baybayin na bahagi ng barangay Sinapsapan sa bayan ng Hordan sa lalawigan ng Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Seaman 1, J. Bernaldoza, Acting Commander ng Marine Environmental Protection Group ng Philippine Coast Guard Guimaras, sinabi dito na napansin na lamang ng mga mangingisda sa lugar na umitim ang tubig at ang dalampasigan. Ayon kay Naldoza, may dala ring masamang amoy na nakakapanikip ng dibdib ang langis. Kaagad namang naglagay ng improvised oil spill boom ang otoridad kasabay ng coastal cleanup. Tinitingnan naman ang otoridad ang posibilidad na may dumaang sea vessel sa lugar at may tumagas na langis o kaya ay sinadya ang pagtapon ng langis sa area. Nagpaalala naman ang otoridad sa mga turista na pumupunta sa ilang mga resorts sa nasabing barangay dahil sa maaring masamang epekto ng oil spill sa kanilang kalusugan. Sa ngayon, meron tayong tropa na umiikot sa gitna para ma-confirm nila kung gaano talaga karami yung volume. Sa ngayon, hindi pa natin matukoy kung ano ba talaga, kung saan galing o kung saan nagsimula yung oil spill, pero inaalam pa natin ngayon. Si Seaman 1, J. Bernaldoza. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita, nilinaw naman ng National Capital Region Police Office o NCRPO na ang insidente ng umano'y pagdukot sa isang Chinese national na kanyang mga kasamahan ay hindi pareho sa insidente na nakuhanan sa isang CCTV footage na nag-viral. Paglilinaw ni Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, ang NCRPO spokesperson, ang insidente na nakunan sa nag-viral na video ay nangyari doon sa Taguig City at hindi sa Parañaque City. Sa natura kasing video na tumagal ng 30 segundo, makikita na may isang kotse ang humarang sa isang van na may bahagi yan ng flyover. Makikita ang mga armadong mga lalaki na tila kinakausap pa ang mga lulan ng van at tila may tinatangkang kunin mula sa van. Sa iwalay naman na police report mula kay Versola na may kidnapping attempt anya na nangyari kaugnay sa isang 28 anyos na lalaking Chinese sa harap yan ng Pearl Plaza building doon sa may barangay
Barangay Tambo, Parañaque City noon naman niyang August 21. Taliwas naman ito sa nauna naging pahayag ni Versola kung saan ayon sa investigador na hindi attempted kidnapping ang nangyari sa 28-year-old na Chinese national, kundi kaso ng robbery ang nangyari sa Skyway sa Taguig City. Bombo Sports News. Ngayong araw, nanguna po ang Philippine Sports Commission sa pagpapabot ng kanilang pagbati, yung mga well wishes at napakaraming mga fans para sa ating Pinay tennis sensation na si Alex Iyala na umusad na sa finals ng prestiyosong US Open Juniors. At may mga dagdag pang impormasyon report si Bomboy JC Galvez. Tama ka riyan, Bombo Elmar and Bombo Everly. Nagdiwang ang Filipino community sa New York, mga fans at lalo na ang pamilya ng Pinay tennis sensation na si Alex Iyala matapos magtagumpay at masecure ang spot patungong finals ng Junior US Open Girls. Una rito, gumuhit ng kasaysayan si Iyala makaraang maipanalo ang laro patungong final game kontra sa seeded number 9 na Canadian na si Victoria Mboko. Todo naman ang pagbati at pagmamalaki ni Philippine Sports Commission Chairman na si Noli Iyala sa kanyang pamangkin. Kaugnay nito, bumuhos din ang pagbati dahil isang panalo na lamang ang kailangan nito upang magtala ng malaking kasaysayan sa Philippine sports. Ilang grupo naman mula sa Filipino community ang bumuhos din at personal nag-cheer at ibinandera ang watawat ng Pilipinas sa Flushing Meadows sa New York. Ang kaabang-abang na championship game ay gaganapin bukas at makatutunggali ang Czech player at seeded number 2 na si Lucy Haklikova. Si Iyala ay 17 anyos pa lamang at dati na itong two-time junior Grand Slam doubles winner. Kaya naman Iyala, good luck sa iyong laro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang mga sikat na Hollywood singers, itong si Harry Styles at ang music icon na si Elton John, hindi rin nagpahuli sa pagbigay-pugay naman sa namayapang si Queen Elizabeth II. May mga detalye pa si Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagbigay-pugay nga ang dalawang malaking singer, artist, at music icon na si Harry Styles at Elton, kung saan nagbigay-pugay sila sa ating namayapang si Queen Elizabeth II. At narito nga ang naging pahayag ni Harry Styles bago magsimula ang concert. Feel free to do whatever it is you want to do. Please feel free to be whoever it is you've always wanted to be in this room tonight. I challenge you to have as much fun as I'm going to have. Now, from my homeland, there's some very sad news today, the passing of Queen Elizabeth II. Please join me in a round of applause for 70 years of service. Samantala, nagbigay din naman ng pagpupugay si Elton John sa namayapang si Queen Elizabeth II. Kung matatandaan, sa 75 years daw niya na pag-stay sa showbiz, ay nagbigay din ng inspirasyon sa kanya si Queen Elizabeth II. At narito ang kanyang naging pahayag. Worked bloody hard. I send my love to her family and her loved ones, and she will be missed. But her spirit lives on, and we celebrate her life tonight with music, okay? Ayan muna ang update, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Para sa Entertainment News, ito si Mary Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ilang pang mga bansa na nasa ilalim ng tinaguriang British Empire katulad ng Bahamas ay nagbigay-pugay din at pakikiramay sa nagpaalab na si Queen Elizabeth II. At may report din ang Bombo Radio Legazpi. Sunod-sunod na narinig ang pagtunog ng mga kampana sa lahat ng simbahan sa bansa ng Bahamas bilang pagbibigay ng pagkilala at pakikiramay sa pamamaalam ni Queen Elizabeth II. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay April Dualio, ang Assistant Secretary ng Filipino Community sa Bahamas, nasa 76 na beses na pinatunog ang kampana bilang pagbibigay ng respeto sa reyna na namatay sa edad na 76. Pumirma rin sa Book of Condolences ang mga opisyal na bansa sa kanilang pagpunta sa parlamento bilang simbolo ng pakikiramay
bahay habang nakataas sa mask ang mga bandila. Ramdam ang kalungkutan ng mga residente sa pagpanaw ng reyna na nasa 7 dekada rin na naupo sa trono. Maging ang mga Pilipino ay kasama rin sa mga nagpapayag ng pakikiramay sa pamamagitan ng pag-alay ng mga bulaklak. Yung mga government officials nila, nandun sila sa parliament nila, and they signed the book of condolences. And yung mga Anglican churches, yung mga bells nila, ni-ring nila for 96 times. Ang bahagi na naging payag ni April Dualio, ang Assistant Secretary ng Filipino Community sa Bahamas. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo ka-Star Nation, don't let this Christmas season overwhelm you. Don't feel pressure or go into debt just to impress other people. Mga kabombo, sa ating Christmas countdown, 106 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Namatan niyo ko na ito sining news center sa ating Bombo Network News. Mga dalag ko labas kag mga nagapaunang mga balita. Pagbalik rin sa iyo natutunan na balik kita rin sa pinaton ka mga lokal nga talakayan, lokal nga mga balita nga iton nga na pagtamod, pratikamente ining pagkuatakon sa reaksyon sa ato sining mga kwantam lamang kauturan naton nga nagapungod bilang mga delivery riders. Kaya sinato na may isa karon kag na ginasumiter sa Senado para sa paghatag sa proteksyon sa aton nga mga delivery drivers sa bug-o sa pungsod Pilipinas. Kadamo-damo kita sa mga hundreds of thousands karon nga mga Pilipino nagapangabuhi bilang mga delivery drivers sa kailangan man nga gaasla sa nga proteksyon sa Dias Bacolod, Tres Negros, diba naman libo man guro kontra awon tayo bilong nga probinsya. Dias Bacolod ang mga kuha naton delivery drivers naton nga nagapangabuhi adlaw-adlaw sa darati tamo naman sa mga instansya nga pila ka mga delivery driver nato ginabuli o ginakiga, ginasigitan, ginabuyayaw sa mga ginadeliveran nila nga mga customers. So may layid din ginpasar kung nga sumiter si Senador JV Ercito, Senate Bill number 1234. Kung yung ginatawag yung Delivery Riders Protection Act. May man para sa aton mga delivery drivers. Of course, karon man ang pahayag man sang grupo sa mga manudlo diri sa Bacolod, yung grupo sang Bacolod City Public School Teachers Federation, sige Sir Jeffrey Richard Hilangre, may pagdire kadimanda naman sila way labot nga sa gyapon dapat sa kaan sweldo sa mga manudlo, dapat nudugangan pagid ang kadamuon sa mga public school teachers naton kay kulang kita gyapon sa mga teachers kag kulang kita sa mga ginatawag nga mga classroom. Kagkaroon sa report ni Bobo Gracelyn, ining isa ka babae ato lang gi-report kaya sa aga nagpablatter sa police station number 3 nga sa ligad nga hindi ko pa sila daw Biyernes ng gabi o Huwebes ng gabi nga ini sa samtang nagabantay sa salakyan na sa may Bangga Bata. May isa ka pribado nga auto nga nagdulog sa iyala to tupad ginsisitan sa driver, ginabrihan ang portahan sa auto, daw tuyo nga pasakyon. Si Bumogresi na tagayon niya nga ma-interview, ining nasambit iya nga babaye. Dapat hindi pa alarma ito ginatag na din gustong informasyon para at least magaan naman sa abiso ang aton sining mga kauturan. Kaya pinapagid ka mga balita karon ining mga LGUs diri sa Negroso, may siyam kita ka syudad kag isa ka banwa nga natapos na sa validation sa DILG validation team para sa 2022 Seal of Good Local Governance. Kung mahilig ko makapasta ng mga kwane na mga syudad ni kag isa ka banwa, magamit naman nila ng Balasiano
para madugan-dugan ang kayuhan sa ilang mga empleyado. Ano ini nga mga syudad? Siyam ka syudad, isa ka banwa. Nga natapos na sa Ligad ng Huwebes ang ilang sining validation mga kaibigan. Tanan na, kay pilapigid ka mga balita. Aton para balikan mga kaibigan, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang Oras Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na kaligastak na ang last 12 sa udo. This time makabinan katoon tabi si Sir Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Okay, kahapon patagayon sila sa isa ka press conference, sining ilang mga demanda sa Japon. Demanda sa atong sektor sa mga manudlo, ining noble profession atom na kasi buti nag-celebrate sa Teachers Month celebration starting September 5 to October 5 kapag ini mga teachers nato mga tawag nga mga amoning noble profession kasi naton kita nga mga estudyante na professional na kita makita tagana si mga teacher naton sa elementarya, sa high school, sa college, professor naton, still ma'am answer gapon po na. Sir, kamusta? Ma'am, kamusta? So ini mga teachers naton, siling naton, ang problema nila na subong ara gapon ang manubo nga sweldo. So ining grupo sa Bacolod City Public School Teachers Federation, may aras sila isa ka sulat, the petition letter na pirmahan kay ipadala ni sa Kongreso ang ila sininga demanda, ang ila sininga demand saka sa sweldo, kag of course ang ilang dugang nga manpower force, manpower kakulangon sa mga mismo mga manudlo kag kakulangon sang classroom. Sa paginakuan si Sir Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Sir Richard, mayong udto, live din sa Bomboanay sa udto, Bombo Dennis, kaupod mo subong udto, Sir Richard. Sa tagpalamati sang Bombo Radio, mayong hapon sa inyo tanan.
Yes sir, salamat gid mo sinichimpo despite kado masako sa ikaw subong no. So kapon siya sinaton na mayara ka mo sang sa patagayan yung press conference mayara ka mo sang do petition nga pagpapirmahan nga iga submit sa Kongreso bahin sa inyo sila nga mga demanda. Ano ning kundan sa inyong sulat si Richard? So kagapon nag-press con kita Bubudines kag gipanawagan naton sa aton ng mga teachers including na ang aton mga government employees nga ang aton panawagan sa aton nga gobyerno sa aton nga Department of Budget and Management nga sakaan ang sweldo ay upgrade ang sweldo sa aton mga teachers from salary grade 11 to salary grade 15. We're in right now ang salary grade 11 mga 25,000 in gross pero kung wala siya utang assuming wala siya kapangutang which the teachers really not doing. So mga 18,000 ang iyang net take home pay. Pero majority of our teachers right now kay may mga family gid sila nga ginasuportar. So mga 5,000 na lang ila take home pay. And then this kind of salary received right now by our teachers way below the poverty level as estimated by Ibon Data Bank, an economic think tank. Nga ang family of 5 members in our country should earn at least 33,000 a month, no? Mga 1,000 so sobrang nga i-earn kada adlaw para nga daw medyo ara sa linya sa kapigaduhon. So ang aton teachers ang salary sining gross nga 25,000 nga after legal deductions mga 18,000 lang below poverty level. So that is the reason majority of our teachers naga-resort sila sa borrowings, no? Amo na nga may joke kami gani nga ang teacher daw pirmi ka pa London, loan dito, loan doon tungod nga sa kakulangan bala sa poverty level mag 33,000 ka tingi mo nga ma-earn abi 18,000 kundi may kulang ka nga mga mga daw almost 15,000. So amo nang ginahulam sa aton mga teachers sa different lending institutions nga gin-legalize ng mga lisan DepEd para makontrol ang interest. So, daw hindi nakaagwanta ang aton mga teachers nga from 2016 nga pagpungko ni President Digong, he cried before the tomb of his mother nga was also a teacher kag public school supervisor later on. Nangako siya dito nga 10,000 a month ang iya dayon nga increase. So galing natapos lang iya nga term. Why man magtupa? Nagtupa siya pero mga sobra lang lapit lang mga 5,000 ang iyang na-increase. So after taxes na iyang mga deductions siguro mga napuslan isang teachers mo sobra mga 8,000. So meaning why tumapangako next year last tranche na ina mga 1,400 ang kasi natin after that. Why sang enabling loob lang ang Republic Act or Executive Order nga magapasa kaliwat sang sweldo sa aton mga teachers. So right now, kuan sila ang Congress nagadihon sang 2023 national budget. So we hope nga ma-include ang upgrading of salaries of teachers kahit ang aton teachers are at the forefront right now of face-to-face classes and they are really in need of economic support in the forms of salary increases. So, ginaupod man natin din nga panawagan ang aton mga government employees nga salary grade 1 lang inablang nagapang-collect sa mga basura. So, kanubo sang sweldo sila daw mga 7,000 to 8,000 na euro. So, ginakuha natin nga ang entrance starting pay sang aton mga government employees mag-start man sa 16,000 and up. So para lang makalagas man kita sa poverty level nga nagakatabo diri sa aton pungsod we cannot deny nga ang government employees and teachers amo ning comprise ang majority of our government employees. So meaning naga-exist ang gobyerno, ang Republic of the Philippines tungod man sa aton mga government employees ug teachers kag additional na mga military naton. So tamdon man ang aton mga government employees ug teachers. And then ginaupod man naton ang aton nga mga private school teachers kay tipag as namon sa salary increase
daw pasampukon pa kami ni spokesman na sang DepEd Michael Puha nga according to him wala public school teachers have nothing to expect salary increase for the rest of the term of President Marcos. So daw kasakit batyagon bumbudinis nga ang aton mga teachers damo man nagbuluto sa kay President Marcos kay Vice President Sara Duterte Carpio. Igulusot sa nakapungko na sila amo na nakahapos ang ila paghambal nga way na sa salary increase. Mahimo bala nang wala sa salary increase nga way bala sa laka ang bilis ang tanan-tanan kay ang pagsaka subong sang bilis ang balakod hindi hamak. And then the lowest value of peso happened last 2 weeks, I think. Daw pila to? 57? 57 against 1 peso. Nga wala na yung matabo. Meaning, mag-amo sila yan. Dako na yung economic crisis nga katabo sa aton pungsod nga nagakaon sang gamay na gadaan nga take-home pay sa aton mga teachers. So, there is no reason at all nga hindi sila magpasaka kay wala man sila gahambal nga wala kwarta. Ito nakita man natin itong natabugan sa pagbakal sang laptop nga nito nga gina-expect pa ni Tani sang ating mga teachers nga during pandemic. Amo itong usaro nila, tinaulihi man ito panagtag. And then igulusot, over man ang presyo. So, bilyones ang nadula sa kaban sa gobyerno. Subong tunluan na sila. Kasakit batyagon o the part of the teachers nga masiling sila nga hindi na lang kami magpasaka sa inyo, non-monetary benefits na lang ihatag namon. Kay base maghalin ang mga taga-private schools sa teachers sa ilang schools, mareklamo naman yung mga school owners. Duklain labat yagon nga pasampukon kamoy. Kung buot, let's also support our private school teachers. Kay dako man ng papel nga ginagampanan sa aton mga private school teachers nga we are now having 30 million students. So, big slice of the students are coming also from private schools nga hindi na masarangan pa sang private public schools kaysa subungan ni kaginutok na kami kulang ang teachers ang facilities. So maka-imagine kita nga this coming November mag full blown face to face Monday to Friday ang aton teachers tama gid kakulang kag kinahanglan ma-hire gid sang additional teachers sa Bumbudinis kag mga school personnel this coming November. Dili sa Bacolod, sir, sa aton mga public schools, based sa inyong data or survey, mga pila pa ang dapat idugang naton nga mga public school teachers? Dili sa Bacolod, Sir Richard? So right now, we are 4,000 mga teachers diri sa Bacolod City. Kung doon mo ginabubudin, siguro mga 25% sila, mga 800 to 1,000 teachers kinahanglanon ta po kung gusto tagid nga class size bla mag 40 lang siya. So right now tinaga yum aton mga teacher kay ti ang aton nga pagbalik sa estudyante subong twice sa kwan man lang 2 days in a week and then gintunga pa ang 40 o 50 kay class size gintunga sa 20 to 25. Kasi sa aton mga teacher mo nami tani ni sir kung amula ning kwanta kay daw ka manageable daw hindi kami ma-stress todo. Pero ay na naton ginatanaw nga maamo sina Bumbudinis kay mag full blown mag Monday to Friday magbutang ta mag 40 na lang gid ang prosubon pag 50 na ang class size. Per class. Mag 50 ka estudyante tapos ang load sa teacher abi minimum 5 to 6. Mga 300 ka estudyante yang atubangon tag sa kadlaw. Atubangon kada adlaw. Mag 50 ka estudyante, maglima lang ang mag-aon pag sulod mo, subong buot pa na kay tatlo pa lang ang semana mo. So maanda na nga ni estudyante, maka-adjust na sila, may 5 lang ang mag-aon, madulog na yung teacher siya pag klase. Manaway siya anay. Dugay-dugay hasta maghapon ting teacher kasi na maka-imagine ang tablang naagyan tama na mo dumakwaan ka na hangin lapag hapon. Di pagkalas 3 sa hapon pag numdum ka naman ay nanunin rason nga adlaw daw ay nakuto inupliti daw ay naku inubakal bugas wow. Amo naman ang meaning our teachers in order nga maka-focus sila 100% sa ilang pagtudlo kinahanglan tani ng ang economic well-being nila tamdon man sang aton nga DepEd kay sang aton nga gobyerno and then ma-hire guro sang additional nga mga school support personnel ang aton teachers
we are demanding mapataas ang quality sa education po ang reality sa field. Hindi mo. Imbis nga magtudlo ka, timang kung ikaw pa namang kuha sang bugat sang kabataan, tinahimo ka da ang school nurse. And then sorbihon mong bilog ng eskwelahan, tanaw mo na kundi ng danger dira nga dapat ipakayo or whatever, physical facilities ikaw o kundi RRM. And then, ang DSWD, nag-demand man sang kung sino dirang wala ng eskwela, ang certificate of enrollment, iyan naman sa DSWD nga obra. So meaning, and then may nag-demand pag makuha sa school forms, state registrar naman ang obra sa atong teacher. So meaning, sampaw-sampaw. Instead of focusing sa pagtudlo lang ganyan nga amo ginayang 40 sa aton nga mga teachers kadamo sa iyang gina-attender, and then may ara pagig sana may evaluation. Nya tindi kada na magkuha kay ang imo kwarto daw ay na makano. Way na ma-regular ti mangita naman ang teacher sa pinta. Pakay kay ti tagaan na siya rating mo ti primero daga pro pabugat pa na siya nya beda. Pero dugay kita ito mga upod yan nagpakayo na nagnami ng classroom ding iya daw wala ti lagas naman na siya ti why na sang budget? She will be digging from her own pockets sa Bumbudinis. So, amo nang reality nga dapat nga may mga pagbago matabo sa aton nga sistema sa education para nga mapa-improve naton. And aside from that, kadiman kami Bumbudinis nga ang aton budget sa education. So right now, although nga 800 billion pesos na siya a year, kung sumahon mo na siya against sa gross domestic product, so gagawa nila daw 3% na siya sa gross domestic product. So ang mga Asian countries naton, yung mga tupad naton, mga Singapore, mga Malaysia, Thailand, ang ilang gina-spend nila minimum 6% to 12%. So meaning, kung perting ambisyon nato nga mapaayong education sa pungsod Pilipinas, pero we are just spending mga 3%, hindi kita ka-take off. Although nga sa aton nga constitution, nga hambal man dira nga ang highest budgetary allocation will go to education. Pero sa kamatuoran, ang pagbayad sang utang amo ang pinakadako nga ginabayaran ginagastuhan sa gobyerno, wala lang galing ga appear sa aton nga national expenditures. So nagakuan kita nga pataasan ng sweldo kag para mapugnan pag ginaton ang mass exodus of our teachers, kay ang reality right now ang una gina nila kadtuan Thailand. Kaya sa Thailand, ang teacher 1 nato kundi 25,000 dire. Sa Thailand, gali dito, equivalent nga position dito, mga 50,000 hasta 70,000. Sus, doble ba? Libre ang balay, dalon mo pa kung isa yung pamilya, barato mga balaklon, ti damo to naga pa Thailand, tudlo sa English, ting ila to nga teaching load, 3 lang hasta 4 lang ulo kada adlaw, ti do medyo kapawayway atong teacher. And then right now, sa North America, sa United States, for whatever reasons, do wala na to yung gana magtuludlo ang many Americans, no? Kasi guro sa ang pertib la ka permissive sa Indian society nga bisan pa good morning gani kadto why gani ka good morning pagtapos ang klase why mangga goodbye budlay kontrolon kay dali ka makasuwan. So ang nagapadawa mga damo position dito nga teachers nga ginapanawagan subong nga recruit, so damo sa mga teachers naton nagkaladto dito, even in my own school right now sa Bacolod City National High School, mga pulo gidira sa akon senior high school ang nag-resign, mga young teachers pa nating dako sila nga number nagkadto apply abroad. Hindi gani sa mga Pacific countries, di ba nga dollar ang sweldo, ang ilang sweldo. So ara sila nila matuludlo sila. So meaning kung hindi nato ni mapungan training on sa DepEd 5 years or more adto sa ibang country, training naman taliwa tulo-tulo ti daw hindi mayong kakatabo sa aton nga sistema sa education kaysa ibang nga pungsod ya ang teacher matudlo na. Correct. Hindi niya nga siya pang mangita sang mga materials. Although nga may kuwan kita, may allowance sa materials, teaching materials, po hindi enough Bumbudinis kay ang aton mga teacher ginatudluan nga mag-tap sa mga stakeholders kung anong kakulangan ko no. I-find ways kato nga maka-link dito. Tigaling kay kada tuig. Amo man nagyapon imo kadtuan. Indaso nga tuig masiling naman siya. Di ikaw magyapon. Balik ka man din. Hindi gani ang stakeholder natin
not less than 5 aga pangayo na ti matakaan man ang tao nga daw. Correct. Amula na kadakwan. Ti why not nga ang gobyerno kay human resource man gina-develop namon ay tagaan sang dako nga importansya. Kag tuturo naton during this Teachers Month, September 5 to October 5 nga mapalipay taman naton teachers. Not only nga sa isa kadlaw lang at dayaw-dayawon mo da siya, kundi nga magpropamagaan man ang iyang trabaho, not necessarily sa pagtudlo niya, kundi sa iban niya bilang ancillary works nga not directly related sa teaching. Para nga malipay man siya, kag baka focus siya, may energy siya, and then gamayon ang class size. Para nga daw ang pagtudlo mula daw swabe. Ano wabi pagtudlo mo na yakon 60 na dang imo tuludloan, akon 50. Tapos ang classroom mo, tiyawang ka, hindi man gutok pa, hindi man kaigo ang imuwi. So amo ng reality right now nga gina-claymore namon sa national government nga kadugay naman ang panahon bumudinis kay isang wala pa pandemic amo naman ang nasinggit naglala pagid subong kay tinagdamo na yung estudyante, and then ang budget naton sa education daw wala man mag-increase tudo kag daw hindi ka man kabati sang kun ano gid ang plano pagid this coming November bla kun face to face na gid why sang daw sakto nga plano. Ag mabatian ta sir, daway sakto na bal mo, daway blasting specific, why sang siling kuan gibla patod nga pronouncement from the national government kiti sakto na no. Kinano gid si aton mga manudlo ang suporta especialmente pagpasaka sa sweldo kiti paano ka maka-expectar sing good output kung ang imong input limitado man, Sir Richard? Amugid bumbudinis kag daw kita naton may political will si Vice President Sara pusubong ka silent siya kay nakita ya guro ang kadako sang problema nga sa kalawig-lawig nga panahon wala sang natagaan sa insakto nga solusyon. So kabay pa nga matagaan gid ni isang solusyon bumbudinis kay kun base lang solusyon sini pangutang mangyapon kay we heard nga though I do not know how true is this nga daw wala sila gana nga solbon ang problema sa education kay daw capital department ini siya nga kinahanglan mag-loan kagali sa ibang nga pungsod dali kay ka-loan kun education ang imo itaya tumo anin pag-loan tagtag naman na sa different agencies sa idiskubrihon ta kung ano katuod na kay nga tuod ka dugay-dugay sang panahon daw kakuan lang, daw ka-cosmetics lang sang reforms, andin lain-lain pa ng amon ng mga curriculum ka programa nga igulusot sang uli na tingala kami nga gilain naman yung ginapaubra sa mga teachers ng mga output. Gali, kaya mga lending agencies dito, mga Asian Development Bank, so right now ang Australian Aid, nagadikta man kung anong luyag nilang i-implement sa imo education. Amo lang ang teacher nato nagagalingin ang ulo niya kada mag-change nga ni kita curriculum lain-lain naman lain naman nga lending foreign lending agency ang nagadikta. Kay ang tuyo gi man na bumbudinis actually ma-produce kita ya sang labor force nga ila kinahanglanon. Kay ti ang mga nagapaulam sa aton mga manggaranon nga pungsod they are in constant need sa mga skilled workers. So gadikta sila diri asang kun ano nga mga kurso ang ila kinahanglanon didto sa ila pungsod. Kaga mo na nga para may steady flow sila sang workers. Sige na pinansyahan nila ang aton nga education at na-detriment naman sa aton nga mga teachers sa bumbudinis kag sa aton nga national growth lakag development kay ila nga interes ang kapangibabaw. Correct. Kaya sakto na, makahulang pantaon sila, puti sa likod, behind sila sa mga transaksones, interest mong yapon nila to yung mabalikan. To, sakto na, ambal mo sila nga, pila na kadikada, halin pa sa una, pila na ka-administrasyon ng pungko. Ang problema sa aton nga mga manudlo, ang problema sa sistema sa aton edukasyon, daw lang niya magaan sing bibisan 50% na lang solusyon sa 100% nga problema sa edukasyon nato, no, Sir Richard? Wala gid bumbudinis kag ginapaubaya nila blang aton curriculum nga pati ang aton nga Philippine history, ang Filipino nga subject, mga social sciences dira. Daw i-erase in the guys nga niya daw hindi man na makwartahan nga mga subjects, science, math kag kuan na lang English ang tagaan tutok kay daw capital subjects mo na if you will go abroad.
So, ang kamaturan sinaya, kaya tikon magtuto ka sa mga nationalism la, pagka-Filipino mo, Filipino subject, and other subjects, makapanguna-una kabla bumudinis nga, ay, hindi guro ko mag-abroad, diri na ko yung bisan daw yung Diyokan, di ko mahabulig sa ako ni Sigkatao, kaga ako ni Sigka-Filipino. So, nakita nato ng trending nga ining mga foreign agencies ni foreign lending agencies may tuyo gid nga daw i-erase ang nagliligad sang Filipino para nga ang imo tutok pang economics na lang magwa ka hindi ka na magtamod kung paano mo improve imo pungsod mas malubanay na kamuyagwa sa imo pungsod tina mo nang katabo subong Tama. Palumbaanay kita ati ang rason na ati kapadala man dollar or ano. Pero ina siya nga tao, mas stay na to tag 10 years or more sa US or anywhere in the world. Padala na dito siya parente. Prutaning iya talent na diri pa na niya ma-contribute sa atong pungsod mo. Galing kay hindi man klaro kung paano i-utilize ng mga manginalamo naton kay ang gusto ya sang aton guro gobyerno ng capital cash bla permi nga daw makakwarta dayon para magdaga ng ekonomiya. Correct. So nakita nato mga manginalamo naton pa although may mga scholarship dire hindi kanay ka abroad kun DOST scholar ka kung ano lang ang scholarship pero pagkatapos sinaboy anya man lang lain sa ibang country pareho kuno sa Russia tag sige mo mauro abroad ka sumahan ka lang sa kindergarten pila nagastos ng gobyerno bayre anay kaya sa makagwa. So di sa aton niya okay pag abroad mo kay maka-earn ka dollars padala dito lipay ang gobyerno. So galing kay in the long run ipirdi kita ya kay ang aton nga agriculture na perde ang aton nga na industries perde fisheries perde bisan asendo di kata ka-produce kaya salig tayo sa abroad bakal po kung wala iya sang pungsod nga magbabaligya sa aton sulihi amo nang problema naton nga dako gid bumbudinis. Correct. Kabay pa sir ninyo demand matagal man ni pagtamod sa national government sa aton nga kongreso nga bisan pa paano no mas nitabla makita man no mabalaan man sa aton karon nga mga new sets of public officials nga bisan pa paano ti sinaton na dugay na nga problema until now wala pagyapon matagaan sa solusyon. Sir Richard, madamong salamat sir kay mayong hapon. Madamog yung salamat Bumbudinis sa time nga ginatag mo sa amon nga mga teachers kag sa Bumbu Radio madamog yung salamat kumayong hapon. Salamat kid sir nabatayan nyo kayo si Sir Richard Ilangre ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation sa mutang ilang mga demanda namutang na sa black and white no kay ipadala ito sa national government no nga siniti saka sa sweldo sa grade 11 nimo dapat sa grade 12 grade 15 no para magdako ang take home pay sa aton mga manudlo of course tugangan ang mga non-teaching staff no sa aton nga mga school no kay mga teacher tas bong hindi lang gatudlo no damo pa si mga trabaho nga gina-endorse ila magluwas na gid sang pagtudlo sa aton siniya nga mga kabataan. 17 minutos na nakaligan stock na alaw na sa hapon this time sunod na report ni Bombo Cherry Grace Santillan ang reaksyon sa aton sining kuan sabi live no kay palibot sa naton ito sa pila ka mga riders naton delivery riders kaya siling naton may isa karon ka hagna nga ginsumiterya sa Senado Senate Bill number 123 ni Senador JV Ejercito ining ginatawag nga Delivery Riders Protection Act nami man kasi linta ti damon naman na istansya hindi lang mga food delivery drivers ini mga ga-deliver sa mga ginabakalaton online nga mga gamit mga bagay kusa ini sila may mga istansya nga ginabuli ginabuyayaw, ginasinggitan, ang malala pa sa kwan pa, ginapatupan pa sa puwersa sa pila nila ka mga customer nga daw unsatisfied abi. Sa ila sa besok, ito din yung mga delivery driver ga-deliver man sila mo. Why mo sila kabalo kung ano unod sa mga orders na darabi. Kung ano yung order nila unay sa kompanya,
Pagputos na yawan, sa balo ko ng sunod sila da, importante ma-deliver nila, kiti mabayram sila serbisyo. O galing may mga instansya, blankas ni ko ito ginabuli, kisa ginabalbal pa, ginakastigo, ginasinggita mo na bla. So ining Senate Bill number 1234 o kunining Delivery Riders Protection Act, protection ini para sa aton nga mga delivery driver. Bilog ng Pilipinas, gurambot kung maglabot na milyon aton nga mga kauturan Pilipino nga nagapang buhi. Ini sila mga kuan man mo, may pamilya man sila suportahan, may asawa, may kabataan, ti isagi ka no income na may ko damo da ma-deliver na siya kadlaw, damo booking nila ti guro makaganar-ganar. Pero kung gamay man natin pinagid ma-deliver ma-income mo sa kadlaw. Aribi ko anta si Bombo Cherry Greg Santillan, pa-interview ta sa kuanta reaksyon ng mga delivery driver naton sa sining hagna karon nga ginaduso dito iya sa Senado. Bombo Cherry Santillan sa patrol, mayong hapon kamin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri karon sa South Capitol Road kung sa diin malapit sa Capitol Park and Lagoon. So, Bombo Dennis, no, may gina-introduce sa aton si Senator Joseph Victor G. Ejercito kung sa diin ang Senator Bill number 1234, Delivery Riders Protection Act. So, manami gid ini nga maprotektaran aton mga delivery drivers tuhoy sa mga ga-fake book bala, Bombo Dennis. So, ari may maupod kita diri nga isa ka delivery rider nga interviewon naton, Bombo Dennis. Food delivery driver na siya. Yes, Bombo Dennis. Okay. Kebe? So, sir, mayong hapon. Sir, sino ngalan to, sir? Mayong hapon, ako si Leo Bidauri, Grab Rider. Pila ka nakatuig nga Grab driver, sir? Almost 3 years pagsugod pa sa pandemic. So, sa imo nga pag sa 3 katuig, sir, ano ang worst mo nga na-encounter sa imo nga customer? So far, do sa akon daw ay pagid sang daw na-encounter nga mga amo sila nga pick bookings kag nahalikawan man siguro. So sa imo, sir, na agree ka ay daw ano ay mo nga mahambal o kon reaction, sir, nga regarding sa ginapasa or gina-introduce ni Senator Ejercito bang ang tuhoy sa Delivery Riders Protection Act, sir? Sa akon kag sa amon mga kapwa riders sa kayong di kami sa amon nga programa ni Sir GB Ejercito Estrada nga protection para sa amon kag malikawan man ang mga scam ka mga fake bookings nga dapat i-avoid man na nila sa amon kay budlay man para sa amon nga mga rider. So ano mahambal mo, sir, sa mga customer bala, sir, nga ga fake book o kon ga cancel sa mga order? Sir, ma'am, tani avoid naman ang amon sinang butang kay para sa amon kabudlay man sa among sitwasyon, ulan kag init ang amon nga gina sugapa adlaw nga tanan kag first booking namon, first job I mean, ng example, may mga komisyon na kami nga gasulod sa amon, di na sa totaligid nga amon gid nga makuha kami mga komisyon man si Grab or sa other man nga mga delivery errands. So diri ka lang sa Bacolod nga ga scope mo, sir? Depende man na siya, ma'am, sa booking namon nga magasulod kay tanan kami online gid kag tapos once may booking ka automatic kasulod gid na sa amon nga account. Sa Grab Rider lang nga account. Okay. Sa isa ka adlaw, sir, pila ka oras imo biyahe? Sa akon nga pagkuan ma full-time delivery rider gid ko, ma'am, kag almost 12 or 13 hours kung kisa may mga 14 hours pa kami nga ginakuan. Kag sa amon nga apps nga Grab wala kami oras, why kami log in log out. Nang depende sa amon kung gusto namon magpuli, automatic pwede kami ka-off sa amon nga account. Okay. Momo Grace, Momo Yes, Cherry, Bombo Dennis. bako tayo si Certi kung in case abi may mga fake kuanta bing may fake bladang order sila, anong matabo sini sila gabayad sa gina-order nga like sila food delivery driver sila gabayad ini sang order at kung fake abi to hindi na makita malokit anong buwas sila daw ilag niya personal nga bayad o gasto.
Yes. So sir, kung may fake order sir o kung may cancellation, sa inyo ginamismo bulsa ang magatabon sir? Yes, ma'am. Na especially kung COD ang amon nga kuan delivery, ma'am. Pag abot mismo sa merchant, example, Jollibee, may mga kanya-kanya kami nga mga kapital sa online namon nga ginatawag. Example, mag 1,000 order ni customer, amon kapital 2,000. Automatic, once ma-pick up naman ng order, automatic 1,000 is deducted sa amon nga kapital. So, Bombo Dennis, no, kadako gid sang mabuhin sa aton mga Grab drivers kung may makuha sila blang nga fake orders, Bombo Dennis. Mak mo, pila mo lang abi ma-income sa ato ng mga delivery driver. Tika kung may order na 500, tapos fake order magaliti. Nabayran nato nila sige kuhaan na sa mga fast food chain. Bayran na nato nila mo, di ba? Daw mo sistema. Tika pagbalik to, white order gali. Paano mabalik tong 500 pesos tong award? So, kabudlay kag amo manili ka sensitibo, kag amo manili ka risky sang aton trabaho sa mga delivery drivers naton, especially sa mga food delivery drivers naton, mo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no, kay 12 hours ka nagabiyahe, ulanan init ka pa, fake bookan ka pa sang order, Bombo Dennis. Ti mo na, no? Ti kaluluoy. Mas ba yung maning dusok karon Senado kasi nato ti protection no? Ang mga individual nga engaged sa mga fake order, kag pila pa to ka mga instansya, no? Kung mapasar ining Senate bill, no? Pwede sila makasuhan, mapailan kaso, pwede mapriso, kag pwede mamultahan, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no, up to 6 months pa ang imprisonment, Bombo Dennis, kag nga fine bala 100,000 kid Bombo Dennis. Susti mo na para magkuhan mo na iba na. Iba ni guro ng mga fake order. Basta pala po sasko, malabla kag kuhan ako, tripping. Ito sa baloya, risgo kag problema niya sa aton nga mga kuhan, delivery driver kung mag-maamon ng ginimo na yung katunto, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, kaluoy gid sa aton mga riders, Bombo Dennis, magamo na. Sige, pasalamati na si sir. Sir, salamat gid sir. Madamo man yung salamat, ma'am. Kag sa programa ni Sir JB Sito, I hope nga mabuligan niya kami kag I hope nga matuman ng iyang alay pa sa side man naman nga rider. Salamat. Yes, Bombo Dennis, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Damo salamat, Bombo Cherry Grace Santillan, no, sa motong reaksyon sa aton nga mga delivery driver, pagkamiti sa aton nga food delivery driver, sining hagna karon, no, may man kay protection para sa ila. No, basta iba nila himo ni siyang fake order ni, basta iba nyo, tipping lang, siya sadya lang kamo da, sulos kasko lang kamo, ikabalong risgo sa inyo sining ginorderan, ini mga delivery driver naton. Ilan yung bulsa malin, ang pagbayad, especially kung pagkaon da, paghalin na to sa kwandaan niya, bayran na to nila, buhay na sila siniya nga pundo to, kapital, pagaboto, kung wide driver, wising babaton dara, fake order gali, ano nila to? To, ay inyo ng pagkaon, puti kwarta itong 500, kapital ba to? Or posible, tanim inkaman pa to nila yan, maginansya pa to, makamisyonan pa itong order? Basta yung manaway balaan sa aton sining nga mga pumuluyo, nga nag-game mo sining katuntuhan. So kung ma-approvean ining Senate Bill 1234 o kung Delivery Riders Protection Act, no, pwede na ka mo mapailan kaso, pwede ka mo preso, kung makonvict ka mo, mapriso ka mo sang 6 ka bulan, kag magamulta ka mo sang tub-tub 100,000 pesos. May kadamo na hindi lang yung mga delivery driver natin, ang pila natin din ka mga, kilala nga mga restaurant, kalanaan, kung sa ginatawagan kag pa-deliver sa mga pagkaon, like sa NGC, pila na ka-business na tabo sa nadra. Gali iya, sasko. Wala man gali, piki gali ito yung order. Linibo ka pesos nga balor. Anong takron sa iya itong linuto? Ito nga mga gin-deliver dira. Mala ko mga bakal pa to sing iba na customer. Okay na, po kundi abikron. Puti, namerdihan man to yung tag-iya. So kadamo sining kaangay sini. Nga mga sasko, nga ginahimo sa aton sinipila kay motoran nga wala sang obra. So gabay pa ini maprubahan,
protection sa aton nga mga delivery driver sa naton bugos nga Pilipinas, no? Hundreds of thousands na ka mga utod naton karon nagapangabuhi bilang mga delivery drivers. 28 minutos na ligas tak na alaw na sapon laihon tanan ni Bombo na ito ni report ni Bombo Gracelyn no baton ini bilang babaye nga nagpost taman sa iya sining FB account sa tilikdan nga adlaw nga samtang nagahulat siya kuno sa salakyan sa may bangga bataw mga ano to oras man gabi naglabay isa ka pribado nga salakyan ginsulusisitan siya ginabran ang puwertahan sa nga auto butsiligo pasudlon siya galing ining babae ining complainant daw nahinadlukan grobla kay sigo basi lain mo tinutuyo sa driver to yasing pribado nga salakyan to ikaw basi nasalaan niya na yung babae blayang pick up girl ano da galing ka na kulbaan ining babae mo to yung why siya magkuan why siya nagpalagyo siya kaya ginbalikan pagid siya mo naglakat pagid sa na auto tapos nagbalik pagid gipalapitan pagid siya amo ni senaryo so ini nagpost siya sa iyang Facebook account kag didto man nagpa-blatter sa aton kapulisan sa police station number 3 pero kay na sa update ginausisa pa ni sa aton na police station number 3 kung doon matudi ining complaint sining babae kinakuhaan niya ini mo sang plate number ang auto sining lalaki nga iya ginaligar nga ginpunduan siya ginsisitan kag ginabrihan ang porta sa auto silingon pasakyon siya hindi ko tibasi ko na misinterpretar bala sing driver to sa auto ya ining babae ya nga base bigur ga pa may transaksyon na mga kaya po ti simple sa part sa babae iya ko ba ka mo engage sa mga transaksyon simple ko baan ki mo ya base ko mo tabo si mo ari ba si Bobo Gracelyn no baton ang interview sining sambit ya babae kun ang gidla ka mato ano gidang tuod ya nga natabo. Sa pikalinya, Bombo Gracelyn, Kimin. Bombo Dennis, suka abtik balikan ay manigali isang pagkatapos ng natabo in insidente. Kay ang sitwasyon sa Subong, ang babayi na si alias Jane lang abi pangalan tanong alias Jane. Nagpa-blatter niya siya sang hapon dito sa Police Station 3 kasi natabo ang insidente nga sakop sang Police Station 3 sa Bacolod City. Kag before sinagali Bombo Dennis, naunahan na niya siya sang lalaki. Naunahan na siya sang lalaki. Kang iya sang drive sa tong auto nakuha niya plate number? Oo. Okay. Tungod nga nag-post ining babae right after the incident sang amotong gabi kundi nag-post ang babae pero wala sila nagpa-blatter. Sa pa-blatter. Una siya nag-post sa iya sining FB account. Oo, okay. Naguna siya post sa iya nga FB account and then naglapta na ni kay dami usang nag-share bala sa mga post ara ang photo sang salakyan sang lalaki auto ni siya nga Toyota kuno mo color gray. May plate number. Nakita kag dito man nga ining lalaki or ang ining naka-encounter ni isang babae sulod sa salakyan kay sa salakyan ang babae mo na pa-blatter siya ang unod ka blatter Bombo Dennis ara to ang post ka babae ang mga information or ang mga ara to sa post sa babae sala kuno amo na iyang ginreklamo, ginpa-blaster sa Police Station 6. So, ibig sabihin, or ang motiringon kini. Yes? Dito siya nagpa-blatter sa Station 6. Ang lalaki. Or ang... Tagiya siyang auto. Nadala sa auto. Tagiya siyang auto. No, kay posible nga, dito siya yan, taga dito siya. No? So, ang ining babae, Bombo Dennis, ngalan kay alias Jane. Sa ka cashier bala
Kag ang iya sini nga time nga magpauli amo ginaya 11:30. Gabi So na. sang time nga amo to, no, gabi na 11:30, bali siya lang isa gabantay dira nayon gali iya sa Bangga bala pa Banaco, hindi iya sa Okay. biyak nga Bangga sa Pina. Kung going ka north, diri sa left side. Yes, sa left side. No, kag dira gabantay ang padulong sa mga sa Lacson mala, diri balayaw sa proper Bacolod. No? So, samtang nagabantay ni siya, no? Siya na lang isa, wala na sang upod, amo to siguro nga nasalaan ni siya, Bombo Dennis, na nakapabayad pala. Kag dati, ang lapit da sa ginabantayan, yung gasolinahan mo, pwede ka din da. Di amo na siguro nga nagsulod sa pinta sa lalaki, nga basi gusto ni sa babae mag-upod sa iya, no? Makadto sila kung diin-diin da. Pero, ining babae, nakasuksok na siya, Bombo Dennis, isang jacket, kag pants, layo man kuno sa abok bala, isang natawag nga Hindi mo niya, be sexy ang attire niya during the time. Oo, kaya nakapan. Siya mo kayo halin man siya sa obraya as cashier. So, isa pala sa katuig, kag niya daging obrahan, malapit lang man sa ginbantayan niya. Okay. So, yung punduhan na siya una ha, kag ginabrehan ang pertahan sang salakyan, ang lalaki nga nag-abri. Pero, madulong siya kung tinted siya ang iyang glass, no? So, sang nagambal yung babae, kaya unang babae, hindi wala nagsapak mo. Wala siya nagsapak, so gindagmayan ng lalaki. Pero, in the first glance bala sa lalaki, wala agad siya makilala. Hasta nga nagbalik pa ni Bombo Dennis, nagliko, nag-U-turn, padulong sa Lacson, nagbalik sa iya. Amo na, dito na siya na alarma, nagambal siya nga, tawag siya back up, no? Kung hindi isa bala pag-untatan, muna. Kaya mo to, naglakat ni lalaki, wala man hapon, or mula man sa hapon, nakita ni Arias Jane ang iya sa nga profile, kung ano siya bala, Ga-drive. kung bata pa siya, or mga dra lang sa mid-30s, or tigulang. Pero sa pag-describe niya, sang tingog sinisang lalaki, yung mga tigulang na ko, no? Model. May mga edad na. Galing ka sa kung tingog. Gusto niyo, mabalaan mo, sino mo tingog, ganun tigulang, pero bata pa. Meron ba nga bata pa edad, kung tingog ito, tigulang na bala mo, Gracelyn? Amo na. Year after si Tosang insidente, ang unod ni isang blatter, isang lalaki, nakibot man lang siya nga may nag-chat ni sa iya, Bombo Dennis, kay Arias James, nga gipasahan pa sa blatter, nga may inirisan pa bala. Di ba ang blatter, may pangalan, ginaya sang complainant, no? Ginpanas, dason ang ara lang ang iya sini nga ginpost sa Facebook, ang ginpost ni Arias James. Amo lang na pag ang record dire September 9, 2022, 9 AM nagpa-blatter ining lalaki. Tag si Jay naman niya sang hapon na, sang September 9 kagapon. Dira naman niya sa Police Station 3 kay sakop na Police Station 3 ang area sang insidente. Natabo galing ni sing Huwebes ng gabi. Oo. Okay. Dason, Bombo Dennis, ang sa blatter, no, aragid ang bilog nga post ni Arias Jane. Gin copy ka, gin paste pala, no, sa blatter. So, amo na, ang ano lang diri, ang gusto lang diri ni Arias Jane, na istorya sila balak sa isa-isa, maistorya sila, no, kag ma-istoryahan ni muna bala kay siyempre, hindi man gusto sang babae nga maamo ito pala kay babae mo. Kay Bombo Gracelyn sa party sing babae, kinulbaan mo liguro kahit hindi man niya mo ng obra niya, no? Kasi ko basta sa part niya sing gabaliho, siling salakyan, basta nasalaan niya man niya bining babae, nga basta kung ga transaksyon Bombo Gracelyn ko basta bla daw nagway lang kuanay bla sinita santuanay ila sini nga kuan gihuabe Bombo Gracelyn amugid no ginervyos ni si Jane, no, ginervyos ni siya kag si ang phobia na nagtubo na, so ginpost kay ini kay parang mabalaan ng balasang
tanan no hatag man bala sang public awareness kumbaga no ang ini nga hitabo sa iya kag gati amo na nga hindi pala bumudenis mag-judge kaya sa isa ka tao pero may lang wala sa ginhilabtan no kay kaduwa pa mabalik sa iya wala na nakibot siya nga nagpo-blatter ining lalaki kay tani mo Dennis, kung ika-isa lang to nga ginabrihan mo lang pertahan, nagbalik, kung wala na balaan yung blatter, hindi man yung mapablatter, tani si Jane mo, kaya wala man natapos siya nga malain. Amo na bala. Sige, Mati, antabi ang pagkakangot to sa kay alias Jane? At ang paglabantay ko, Jeff, may sa kauto nga nagtundo sa bangan ko. And then, sa batundo ya, ginbuksan niya ang bukas sa may passenger seat. Pagbukas niya, 2 times sa ginbuksan. Sa 2 times nga pagbukas, ginusiksita niya ko. Sa isang pagsiksita sa akon, gibaliwala ko siya, nag-atras ko. Nagatagupisan siya, kay siyempre, babae ko, pangaman ng mo, basi wala may upot siya, pala sa isang karya, muna nga nagdistansya ko. Tapos, siguro, kung nakita niya kung nga nagdistansya ko, di nila ang pertahan sa iyang salakyan, ka naglakat, going to Lacson, ang iyang way. And then, sa unahan, nakakita ko siya nga nag-stop siya, mga 5 minutes siya nag-stop, tapos nag-U-turn sa liwat, doon sa bata. Ang pag-U-turn niya, nang pabalik sa akin. Oo. Tapos, pagbalik niya, natundo niya sa sibangan ko. Tapos, buksan niya naman ang iyang passenger seat yan, mapertahan. Ang mumandapan din mo niya, kaduwa yung nagbuksan. Tapos, pagbukas niya, then ano niya ko, pamangkot ako kung gusto ko kung na mag-upot, yung malang ko sa lingko, ano ba mo to? So, tapos nagaba ko, kapag ang balya, kung gusto ko mag-upot, kapag itas ko ng 6. Ang mga balya. So, tapos yung balan ko siya, ma'am, sa kulba ko, nambalan ko siya nga, kung hindi ka din magaling sa bangan ko, ipagwad ka bakat. Ang mga nambal ko. Pinagaling siya. Oo. Nang sige, nagaling sa tayo, nagpatasin niya sa paglagan siya ng salakyan. So, ining lalaki, ano na yung pang-idaro niya sa imobe pagtansya? Hindi ko siya ma-estimate, ma'am, kaya wala siya nagawa sa karya. Tapos, dulom ang susunod ng salakyan niya, wala siya nagpasiga-suga. Face mask na siya? No, ma'am, no. Pero hindi ko siya maananin niya. Hindi ko siya maklaruhan. Kadulong bilang niya sa sulos ng salakyan niya. Hindi silingad ako ang pagbukas sa niya ang bortan. Ang pagbukas sa komportahan niya. Nang siya lang makita ko, kung ako lang makita. Gamay lang ang pagbukas sa pala. Pero hindi mo siya makita whole ang body. Whole body, hindi ko siya makita, ma'am. But ang tingog, i-describe mo ba mga klase na tingog na? Ang tingog, namin, injunidad na. Okay. Tinited ko mga 40 plus siguro, ma'am. Tingin mo lang, may upod to sa sulod kung siya lang isa. Sa stingit, ko siya, ma'am, nang siya lang isang nakita ko, kaya siya mga nakabukas ang iyang passenger seat. Kaya ko sa umipo ko sa likod, titinit iyang kristal mo. Okay. Ano colors ng iyang car? Gray. Auto, ma'am, ng Toyota. Toyota, ma'am. Gason, naghali na to siya. Ngayon siya padulong. Going to Lacson, ang William. Nakakuha ko man ang plate number. Oo, ma'am. Nakuha ko gid, ma'am. Na-screenshot ko gid. Na-picturean ko gid. Kaya pag yung turn niya, ma'am, pagsundo ya, ito ko cellphone mo, hindi ko cellphone, kasi ko duta, gid ko bala mamaw. Kaya pag sundo ya, nang dayon ko kapicture sa ilang na plate number. Okay. Taga-diin ka mo? Dito lang mo ulit, ma'am, pwede hindi ako maghatag sa address ko, ma'am. Oo, pero sa Bacolod lang.
Oo, Bacolod lang kami, ma'am. Sakop sa police station 3. No, ma'am. Hindi. No, Pero ma'am. lang ang insidente ng lagtad. Oo, daan na tabo. Okay. So, ano ma'am, ang impact niya sa imo as na-experience mo na Ng kasulda, ma'am, ka Tubia. Sa kalawit ko nga sa obra, first time na ginatabo sa akong, ma'am. Then, post ko na siya, ma'am, kasi para ang course ko lang yung para maka-aware ng malaman ang ibang kababayan, ma'am, na especially sa mga dalaga, bilang may maglagaw ng gabi, muna dapat di aware na lang dyan kay kadil-kado sa mga simpo. Ano pa mo ma'am na suksok ma'am sa sa mga tayo? Nakatargo ko. Nakatargo No, ma'am. Nakatargo ko, naka-jacket, naka-t-shirt akong dayo. Anong hindi uniform sa inyo obra kung civilian? No, ma'am, hindi ma'am, civilian, ma'am. Civilian lang kamudira sa inyo ng obrahan as occasion. Oo, civilian lang kami. Oo. Sira mo pero t-shirt kaya ang suksok. Area, ngayon ang tayo mo, madulong. Medyo, ma'am. Ano na rin sa mga gusto ginahan? Basta kung gabi na, medyo dulong na siya yung apartment mo. Sa Bangga, Pepsi. Yes, ma'am. Sa Bangga, Pepsi. Oo, ma'am. Or sa Piyak na, sa Tabo, Banago. Sa Banago nga... Sige, no, mo mo kabilang portion lang to sa nga malawig nga pagpigangot ni Bombo Grace kay Alas Jane, no? Sining natabo sa iya, no? Ti siyempre babae kay mo yan, di mo na yung ibang business, no? Gobra cashier, mapuli na, hindi ka ba sibla na salaan sining lalaki yan, ang ginawa mo, di siyempre makulbaan mo yung babae, pobya man na siya, kay base ko na matabo siya da, legal ganda ka si Manang, may nasapuan tong commercial sex worker sa Maria sang Alhis, ang patay na, di ka budlay, no? Sining senaryo. So, ti, muni, sa makita iya sing natungdan nga ginpost sa iya salakyan, ginakuan plate number, nagpulbater mo sa police station 6, no? So, tinguan taman niya, no? Nga malabot ining natungdan man, nga driver, sining pribadong salakyan, nga complaint, no, ni sining babae diya sa may area sa police station number 6 para makuha taman ang side niya. Nagkabasa ito na misinterpretarya bla, puti kabudlay kay naghatag ni siyang kakugmat, no, kakulba iya sa sining nasambit iya nga babae. So bantayan nyo lang di sa Bombo Radio Bacolod, no, ang sabat sining nasambit nga lalaki. Bombo Grace? Bobo Dennis, itingwaan ta subungin nga adlaw pasabton ang ining lalaki. Again? Yes, amo nang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din Nabaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Namang salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. So, tingwanta na nga mapasabat man ng lalaki makuha niya side, no? Kasi ka ba na-misinterpret lang bla, no? Kung ma-reglar sila kung ito bangay, guro, basi kung makuha man nila, magpasensya na. Po sa mga auto naton, blood advice naton, no? Bawa sa mga mahilig, pangita sa Magdalena kon dis oras halong man kamo kay ti ang iba nga makita yung dalan iba niya di amo ng transaksyon mo nagapuli halin sa obra or mapadulong pa sa ilang mga obra basta mo misinterpretan niyo blati makatuga kamo sa nato sing kakulba kag trauma man niya sa aton sining nga mga kababainan. Kaya sa makabawin nga, naman nato na, halong-halong lang aton diri gidala naton iyang informasyon, no, para magagaan man abiso, magagaan informasyon ang aton sining mga kauturan presemente sa mga kababayan naton. Kung mas marami kung magpuli ka mo dis oras, damo ka mo, grupo ka mo, kung gabantay sa lakyan darati sa masanag nga lugar o sa mga lugar yang may madamo sa tawo para at least safety bala na kundi man ton kabalo. Balo ko may iman mga utol mo natin kung gabi nga daw lain man niya paminsaran mo basi mga crehol dapper o snatcher o nano da. So at least daw makakita ako nakapangay ko din bulig may mga tabo sa imo manang pinaka-importante dapat kita no may kita tawag naton nga safety measures na sa aton man niya nga kaugalingon.
Oras ang Bombo Radio Bacolod, Pilipinas Standard Time. 48 minutos na nakaligad sa takna nga launa sa hapon. Sa liwat sa ato sini Christmas Countdown. Ganda. Sige man di tiyo nga daw ay gasulo daw. Sunod, sige sa ato sini Christmas Countdown. Baka bilang 106 dias na lang ang nabilin before Christmas Day. Natapanahon din pagpalagad siya platuntunan, Bombo Hanay sa Udto, inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiyastahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makita nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Standard time 15 minutos na ang nakalipas sa takna ang 2:00 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa inyo sini nga matagsa ka mga radyo. Sa aton sini nga radyo no sa radio dial sa malabutan sa aton sini nga pagwuragwag. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. By the way, mga kabombo, pasensya lang gid kamo kay may pila kita ka mga technical difficulties diri
no gina-troubleshoot pa. Rason nga na delay ang aton sini nga pagsugod sa aton sini nga programa. Pasensya lang gid ha. Kay anyway ari naman kita kag sa mga nagahulat sa last portion, no, ang last portion sa kasaysayan ni Sir Nicholas, 25 years old, sang banwa sang Isabela. Mambo Harold Leo ko gani. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Sa mga naga-enjoy dira sa aton sini iyang aton sini nga live audio streaming, pinagi sa pag-log on sa o kung pag-download sa aton sini iyang Bombo mobile app sa inyo sini tag sa ka-cellphone, no, sa aton sini nga crystal clear na live audio streaming. Kag subong man sa aton sini nga pag log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Thank God it's Saturday, mga kabombo, September 10, 2022. It's Saturday, TGIS. Liyo ko Bombo Harold pa yan hinay-hinay sa akong siniyang music kay kami gabungguanay. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no, pwede ka mo dira ka padala sa inyo sini iya nga mga sulat i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, it's the 10th of the month of September 2022. How many days to go before Christmas? May yara na lamang kita sa 106 kadlaw nga ginahulat-hulat, no, 106 days to go before Christmas, mga kabombo. 106, no, daw pila naman ang kadlaw pero talaklaron pa ini mga kabombo bangod kay may ara pa kita sang Mascar Festival, All Saints Day, All Souls Day, mga kabombo. Pero sa gihapon ang aton siniyang pagpanumdum sa inyo nga ti dapat handaan naton ini, no, bisan simple lang pero dapat mangin handa kita sa aton sini nga holiday season, no, agod nga mangin memorable pagid ang aton sini nga holiday season, no, po sa aton sini nga mga pinalangga nga mga pamilya. So again, it's 106 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, no, dapat Sabado subong mag-unwind kita, mag-relax kita kag dugay-dugay aton na nga pagabasahon ang last part sang kasaysayan ni Nicholas, 25 years old, sang banwa sa Isabela, Negros Occidental, mga kabombo, no? Yari na aton si pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Aton siningang bahanon nga ginatiguluhan dahilan gincompose si Bren Andrew S. Halike, gininterpret ni Earl Lorraine Licelarto. Ari, aton natawon sa Facebook Live during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2016. Dahilan is the song that was composed by Bren Andrew Halike. It is for the people nga gina-forget bala nila ang ilang self para sa tao nga palangga nila. This song is dedicated sa tanan nga tao nga may ability magpalangga, willing mag-sacrifice para sa ilang partner, kag sa tanan nga willing mamati.
Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awam na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Okay mga kabombo, mo yato nga aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Ang bahanon dahilan nga produkto sang Bombo Music Festival 2016 gincompose ni Mr. Bren Andrew S. Halike, gininterpret ni Earl Lorraine Quilarto, no? Ang dahilan katahom, no? Kung mayara ka mo sa abilidad sa pag-compose sa sini nga klase sa mga bahanon, bininyo pwede nyo ginaya nga mausar, no? To share your God-given talent, no? Hindi dapat nga iya-iyahon nyo na, dapat i-share sa iba, no? So watch out, base sa masunod na mga inadlaw, mga lapit na lang kag magahiwat kita sa aton siniyang kaugalingon pa hindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival, no? Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang, di man mapilit ito. Buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Katahom, no? Ang ambahano ni Mr. Bren Andrew S. Halike, ang ginamba naman ni
Earl Lorraine Quilarto, mga kabombo. No? Sa pagbalik sa aton si palatuntunan kapon lamang, magadulong na kita sa part 3 sa kasaysayan True to Life story ni Mr. Nicholas, 25 years old, sang Banwa sa Isabela pagkatapos gilamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face. 25 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang kag sa gihapon ni ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo paliw ko tunog-tunog lang gamay Bombo Harold, no? Gamay lang gid. Sa aton sini mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no, sa mga paliw ko Bombo Harold tunog-tunog gamay sa akong background. Okay. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no? Pwede ka mo diri ka padala sa inyo si makasaysayan diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagalantaw na dira karon, no, sa aton sini nga Facebook Live at the same time sa aton sini nga YouTube channel, no. Pwede ka mo dira man ka padalaman sa inyo sini iyang makasaysayan. Pwede nyo gid email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, sa aton siniyang nga mga nagalantaw dira amon kamo nga ginaagda, no, sa aton sini nga mga
pinalangga nga mga tagpalamati bangod kay ti dali na lang aton sini nga Christmas time mga kabombo, no? Ang aton sini nga pagpangagda sa inyo kung mayara kamo sa mga unforgettable memories during Christmas, no? Sa tion sang Paskwa, no mga kabombo kag ka-Star Nation, nagsugod na sang September 1 ang Vermonts kag bilang tradisyon nagasugod naman ang espesyal nga selebrasyon sang Paskwa. Duna na sa aton nga mga Pinoy nga Setyembre pa lamang excited ng tanan sa Christmas time. Aton na painito na selebrasyon paagi sa pagdumdum sang aton mga nakaligad nga selebrasyon. Yari ho, pwede ka mo diri ka padala. Paano, no? Paano ka mo mag-share diri sa Bombo Radio kung sa Star FM? Mag-share na diri sa inyo siniiya nga unforgettable memories during Christmas time diri sa Bombo Radio kag sa Star FM sang inyo mga most treasured memories with family and friends, no? Ang inyo sini nga mga loved ones, mga kabombo, during Christmas, no? Sa tion sang Paskwa. Ini pinaagi sa mga litrato o kung mga short video clips, mga kabombo, no? Dapat original ang imo sini nga kuha. Imo gidya ba nga kuha? Ang mga mapilian ato ni post sa Facebook page sang Bombo Radio, no? Diri bala sa inyo ginalantawan sa aton sini nga Facebook live, no? Iga-post sa inyo o kung iga-post ini sa Facebook page sang Bombo Radio o kung sa Star FM kag main kabahin man ini sa espesyal nga video nga pagahimuon sang Bombo Radio Philippines para sa subong nga Paskwa, no? Bauti amakon mo na mangin kabahin sang pagahimuon sang Bombo Radio Philippines nga Christmas video. Ti mangin madala ka mo, no? Kung pagapilion na inyo siniiya nga iga-post nga mga unforgettable, most treasured mga memories with family, friends, loved ones during Christmas, no? So, buot silingon, ang mga nagliligad nyo bala, mga kahapon lamang ninyo nga mga Christmas memories, no? Amo nang inyo siniya nga himuon o padala diri, no? Pwede ged ipadala ninyo. Pwede ninyo mapadala ang mga litrato, no? Ang inyo si mga litrato sa mga previous Christmas ninyo o kung mas manami kung video, no? Sugod sang nagligad to, no? Gin-launch naton ini tub-tub sa Setyembre 15. But silingo, you still have 5 days, no? Until September 15 na gid lamang sa Sinatuig 2022, ipadala ninyo sa inbox sang Bombo Radio Bacolod. Okay? No, kaangay na sa makita naton sa Facebook Live, ho. Amo na siya mga previous nga mga gatherings sa nagkalilain nga mga families during Christmas. Pwede gid ninyo ma-share, no? Pictures man, photographs man, ukon videos, no? Pwede man, wala labot nga ipadala ninyo sa inbox ng Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Bacolod page o kung sa email address. Ang aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info o kung sa comment section, no? Sang post angon sa sini nga proyekto. Sa pagpadala, no, ninyo sa inyo si mga pictures kung videos, butangan sa ngalan sang sender, no, sinon tagpadala. Ibutangan sang address, butangan sang contact number, kag malipot nga mensahe kung nga aamo ini ang imo sini napilian nga litrato o kung video clips. Okay? Gani mga kabombo kag ka-Star Nation, magpadala na sa inyong mga litrato o kung video clips. My unforgettable memories during Christmas time, mga kabombo. Why not, no? Gina-shoutout gani naton sa mga social medias, no? Gina-post naton mga videos, mga photos naton sa social medias together with our pinalangga nga mga miyembros ng pamilya, ang aton sila nga pamilya, ang aton sila friends, aton sila mga loved ones. Why not diri sa Bombo Radio, no? Ipadala ninyo agud nga madala sa aton sila paghimuon nga video para sa Christmas ang Bombo Radio Philippines. Okay, nakita dira bala nagasinaot kamo ka ngay sinisubongo, nagasinaot, kinaon, no?
Basta we are promoting the so-called family gatherings and friends during Christmas. Kaya mo ina ang maayong nga espiritu sa aton siniiya nga Pasko. Diri sa Pilipinas kita ang may malawig no nga pagpatigayon sang Christmas season. So, ano pang inyo sinigang hulat, no? Padala na, mga kabombo. By the way, sa sinigang hapon, antes sa atong pagbasahon, ang last part, no? Sa aton siniyang kasaysayan ni Nicholas, no? Kag ang iya sinipaghatag tribute sa isa ka babayi, no? Sa iya siniyang nangin kasimanwa. Nga para sa kay Nicholas, dako ang impact sa iya sinikabuhi. Ila binagid sa pagtuo nga ginatuwag. Ila binagid sa pagsimba sa matag adlaw-adlaw nga tanan, kag ila binagid sa adlaw sang Domingo. Si Chay Oliva, aka Tinapay, mga kabombo. O dira sa may bano sa Isabela, abi mo Nicolas may nagaano man diri. Naga-message diri sa akon si Mommy Amy Nalagon. Mommy Amy, hello. No? Pasensya lang gid daw hindi na kita maka-greet pero gina-greet ko si Mommy Amy Nalagon kay nga siya ni ang nagpadala sang mensahe. Ya mes just kilala ko gid na mo maestra na siya, no? Kilala ko gina siya kay maestra na siya si Chay Oliva kag nami gina siya ang iya siniiya nga mga estudyante, no? Nga nagdalalag ko na hasta nga nagtaliwa na si Chay Oliva pero ang iya sini nga legasiya nagapabilin, no? Diri sa may banwa sa Isabela. Gasaludar gid, no? Na Mami Ami Nalagon, nagasaludar gid si Nicolas, no? Sa kay Chay Oliva, nga para sa iya ti dapat mangin ehemplo, no? Sa mga kabataan. Kag, she was indeed an example, kay ti siya ang educator, isa ka maestra, no? Diri sa amon lugar sa may banwa sa Isabela, nangin ehemplo gid man siya sa bahin sa mga kabataan, no? Ang iya siniya nga personalidad bisan sa pagpamayo, no, sa mangin mahipid kag syempre pa labinagid sa pagtuo nga ang legasiya sa iya siniya nga pagtuo temprano pa nagakadto sa simbahan, hindi late kag sa masamiti wala sang absent sa pagsimba. So amo ina dugay-dugay, no? In fact, kinapakita naton ang mga litrato ni Chay Oliva, aka si Tinapay, no? Sang banwa sa Isabela, nga ginatagan gid sang tribute sa isa ka tinuga man dira sa banwa sa Isabela nga suno pa sa iya dako ang impact siya sinikabuhi kay siya ni ang naghingalan sa iya nga ngalan subong nga si Nicholas kay ti ang ila sinigali nga santo patron dira sa ila siniya nga simbahan si San Nicolas, no? Kag sa fiesta ni San Nicolas aya sini nga birthday, that is today, mga kabombo. Uy tingala ko man Bomo Harold, no, gina-associate ko diri wala subong sang wala subong sang klase ang husband ko kay si San Nicolas de Tolentino ang ila sina dira nga si a patron saint, no? So sa UNOR, no? So ang saktugid. And today is the birthday of Nicolas, ang aton singa letter sender. So happy birthday sa imo Nicolas. Really, no, kapistahan gid man ni San Nicolas de Tolentino ang imo siniya nga birthday, no? That is why ti pasalamat ka kay nanay kay Chay Oliva mo kay ti giningadlan ka sunod, no, sa isa ka santo, no? Nicolas, o sige. Pero antes pa man naton nga pagbasahon ang last chapter sa kasaysayan ni Nicolas sa Isabela, yari anay hoa. Ang matudtud man nga kasaysayan sa aton siniya nga kalibutan. Sa aton sini nga world history, mga kabombo. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, no? Setyembre 10, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga sa tagsa ka mag-abot ang petsa 10, no? Ang Setyembre 10 sa bulan sang o kung sa kada tuig, mga kabombo, ginahiwat ang World Suicide Prevention Day.
WSPD mga kabombo, no? Para ini sa pagpalapnag sang awareness no sa kaso bala sang suicide. Kaysa prangka nga sugilanon damo na gid mga kabombo ang ang mga biktima sang suicide labi na gid sa nagka-pandemic kita, no? Nga hindi matungkad no sa iban, hindi nila madalang ila sa mga problema sa kabuhi mga kabombo labi na gid sa nagka-pandemic sila o kita, no? Nagka-apekto ini sa ila sini nga pagpakabuhi diri sa kalibutan. So until now, even until now, padamo sa mga kaso ng suicide all over the world. Amo ining rason kung nga ang World Health Organization ukon sa bahin no sang aton siniya nga mga ahensya sang gobyerno no nagasuporta kay nagapalapnag kay nagadihon sa isa ka selebrasyon nga amo ini ang World Suicide Prevention Day kaangay subong adlaw September 10 mga kabombo, no? Ang World Suicide Prevention Day ukon WSPD isa ini ka-awareness day sa pag-obserbar sa tagsa kapag-abot sang Setyembre 10 kada tuig in order to provide worldwide commitment and action to prevent suicides with various activities around the world. Humalin pa no sang tuig 2003. So, daw lawig-lawig naman mga kabombo, no? Ang paghiwat sining World Suicide Prevention Day, no? Ang International Association for Suicide Prevention ukon ng IASP, no, naga-collaborate ini sa bahin sang World Health Organization ukon WHO nga amo man ang naga-spearhead sa sining nga selebrasyon kada tuig kag ang World Federation for Mental Health mga kabombo. So duwagid ini, no? Duwagid ini ang kadungan or kabulig no sang International Association for Suicide Prevention o kun IASP, no, naga-collaborate sila upod sa World Health Organization kag sa World Federation for Mental Health mga kabombo agud nga mag-host kada tuig no sang World Suicide Prevention Day. Sa tuig 2011, no, gin-estimate no nga mayara sang 40 ka mga kapungsuran sa paghiwat sa sining nga selebrasyon kag obserbasyon mga kabombo, no? Ang paghiwat sang activities para sa awareness, no, may ginapatigayon sila nga mga awareness events, no? Agud nga imarkahan ang karon nga okasyon. That was only 2011 ha. Subong niya sa tuig 2022 mas madamo na gid no ang nagapakigbahin kag nagasuporta sa sini nga hilikoton. Kag sunod pa sa World Health Organization mga kabombo no sa bahin sang Mental Health Atlas nag-release sila no nga damo na gid no damo sa mga suicide cases labi na gid sa nagakatabo ini sa mga low income country mga kabombo, no? Ang ining pag-suicide o kung pagkitil sang life, no? Ang ginahimo sa isa ka tawo bangod man sa mga problema nga ti depende na siya sini nga mental status man mo, no? Ang siya sini nga emotions kung paano niya i-handle ang mga problema ti kung tama sa imo kahuyang ti laban-laban amo gini ang ginahalinan mga kabombo, no? Ang pag-suicide. Kag sa iya sini nga una nga event sa tuig 2003 ang 1999 nga Global Suicide sa bahin sa World Health Organization Prevention Initiative ang ginmensionar na with regards sa main strategy sa sini nga implementasyon nga naga-require sang Organization of Global, Regional kag National Multi-Sectoral Activities no sa pagpasanyog pataas pagid sa increase angot sa suicidal behaviors sang mga tawo sa bugos sa kalibutan ag subuman kung paano ini epektibo nga ma-prevent mga kabombo. Kag I know and I'm sure isa diri ang aton si papel sa isa kag isa, no, that we should be very sensitive enough sa aton si mga kauturan, sa aton si palibot. Wala lang kita kabalo nga rintoy na nagaling iya sini nga panghuna-una. Sa bisan tupad ta nga kung kaisa
nagakaurungan. So we have to be very sensitive mga kabombo sa aton si mga upod, no, sa mga miyembro ng pamilya, labi na gid sa aton siniya nga mga hubines mga kabombo, no, kag bangod sang gin release man sang World Health Organization nga press release mga kabombo ang pagpanghangkat bala, no, sa bahin sa ginatawag nga social stigma, no, kag ang ginatawag bala nga bullying, no. Okay, sa mo ining nason kag ginabilitol nilang ila sinisika pareho labi na gid sa mga bagong henerasyon, no, nga ginahikayan, ginasunlog, no, ginamulay, pinaagi sa social media, no, kung kaisa ti nagalalain ang biktima. Rason man ko nga ang ati may social media, social stigma, kag rason man kiti sa ulihi mabutang saya sini nga panguna-una ang tagpuson nga wala gid kuya, I am nobody, I am nothing. Bisan ang pamilya ko do wala magana isang time sa akon, hindi ko mabatyagan na ila sini pagulikid, hindi ko mabatyagan na ila sini nga pagpalangga. Doon ko na lang ako sa kabuhi, pinaagi sa pag-suicide. Hindi na manami mga kabombo. That is why no may mga suicide attempts pagani, mga ilang kung kisa ko na matap na kag maluwas pang pasyente, pero kalabanan bangod kay ti kabalo sila kung paano ining utdo nila kabuhi, masami amo giniya nga nagakadayunan gid sila mga kabombo, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Subong nga tuig ang tema sang sini nga selebrasyon mga kabombo, no, ang World Suicide Prevention Day, no, ang aton sini nga Suicide Prevention Day mga kabombo, no, nagasiling diri creating hope through action, no, creating hope through action. Amo ining aton siniya nga tema sa sining World Suicide Prevention Day, no, creating hope through action mga kabombo. Nakibalo-bala kamo nga gina-estimate karon sunod sa World Health Organization, no, gina-estimate nga 703,703 mil ka mga pumuluyo sa bugos sa kalibutan ang ginautas ang ilan siniiya nga kaugalingon, nagahikog sila mga kabombo sa bugos sa kalibutan. Kag sa tagsa ka kaso sang paghikog, there are likely 20 other people making a suicide attempt and many more have serious thoughts of suicide, no? Milyon ka mga tao sa bugos sa kalibutan karon ang nagaantos sang intense grief ukon ang otherwise bala nga profoundly impacted by suicidal behaviors mga kabombo. Kung ang inyo siniiya nga membros ng pamilya may mga suicidal behaviors, kinanglan bantayan ninyo ini kag i-counteract, no, pinaagi sa paghatag sa ila sa importansya, pinaagi sa pagpalangga sa ila, pinaagi sa pagka-sensitive naton sa ila, no, hindi naton pagpabayaan na binagid ang aton mga kabataan mga kabombo, no. Sunod pa sa World Suicide Prevention Day or sa sininga grupo agin established atong 2003 sa International Association for Suicide Prevention, no, sa pag-create sa sining nga adlaw mga kabombo. Sunod pa sa ila, no, ginahangkat gid ang tanan nga magpakigbahin kag ipalapnag ang ini nga kausa, no, kay kadamo na gid, no, sa bahin sang mga nagakomiter sang paghikog kada tuig-tuig mga kabombo. Creating hope through action. Ang paglaom pinaagi sa aton sining matikang to reach out, no, sa aton sa isig kapareho nga may mga problema na binagid may mga mental stress, mabalaan man na naton sa ila kung kaysa hindi kita kabalo galing, no, kay nagahipos lamang sila mga kabombo. Ang creating hope through action is the triennial theme for the World Suicide Prevention Day humalin sang 2021 tubtob na ini next year 2023. So butsilingon, no, i-carry ni ang ini nga tema creating hope through action, no, humalin sang 2021 hasta na subong adlaw 2022 mga kabombo hasta na sa 2023 next year. Ang ini nga tema nagapanumdom nga there is an alternative, no, may pamaagi sa gihapon
no sa pag-suicide. May paglaom kita sa gihapon kag ang pinakahandom to inspire confidence and light in all of us, no? So ang pinaka-importante diri, communication is the key. No, kinahanglan ma-communicate kita. No, kita ang maga-initiate sa pag-istorya sa mga tao sa palibot naton nga para sa aton may problema, nga para sa aton daw kabudlay sa sini nga ginaatubang nga mga problema. Kung mangin sensitive lamang kita mga kabombo, no, may baluan ina naton. So communication is the key sa mga ginikanan dira sa tagsa kapulian. Kinahanglan mangin open kamo sa inyo communication sa inyo mga kabataan, no, kay huben pa ini sila, no, madali ini sila ya malutos sa mga problema, hindi nila madala ang nagakatabo sa ila kabuhi. Rason man kung kaisa nga ti naga-suicide ini sila mga kabombo, no? So by creating hope through action, we can signal to people experiencing suicidal thoughts that there is hope and that we care and that we love and that we want to support them. Mga kabombo, budlay subong kay may nagakatabo nga intense bullying sa social media. Wala ta kabalo nga mga kabataan ta ginabully na sa social media mga kabombo. So kinahanglan kita mga ginikanan mangin aware kita, no, kinahanglan bantayan naton no ang ila siniiya nga magiho, ang ila siniiya nga mga activities kay kung isa wala kita kabalo ahay makaluluoy na ini siya gali ang bata ta. Ginabuli lang, ginatami-tami lang sa mga social media nga ila sini nga gina-entrahan. So it also suggests that our actions, no matter how big or small, may provide hope to those who are struggling, to those who are about to commit suicide. Be sensitive and try to communicate, mga kabombo. So sa sining tuig, sa sining adlaw, it's aton sini iyang World Suicide Prevention Day, mga kabombo kang aton sini nga tema, creating hope through action. Philippine Standard Time, 58 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. No, magatangko na kita sa takna alas 3. Pasensya lang gid do na delay ang aton siniiya nga pagsugod sa aton siniiya nga programa. No, may nasugatan kita nga pila ka mga technical problems, pero at least no na sulbar gileon, na enhance gileon kag ari na kita mga kabombo, no. Whether we like it or not, tapuson tagid ni ang kasaysayan sa aton sining letter sender sa sining hapon nga si Sir Nicholas, 25 years old, no, sang banwa sang Isabela, mga kabombo. So yari na ang sugpon sa kasaysayan ni Nicholas, mga kabombo, sang banwa sang Isabela. Dito na kita sang nagkitanay, no, ang iloy ni Nicholas kag Chay Oliva. Kagyara man si Nicholas sa simbahan kay ti sakristan ini siya makabombo, no, sa mga taga Isabela dira, no, sa mga Isabelenhon ang ini nga kasaysayan, I'm sure no makilala nyo gidni, no, bisan na sini nga ngalan Chay Oliva ginlain lang, no. So sa amo to nga panahon, kundi ato na to sa sulod sa simbahan, si Nicholas kay ti sakristan, yara man si Chay Oliva as always, no, matutom nga nagasimba ka dibotada gid nga tuman ini si Chay Oliva kag ara man ang iloy ni Nicholas. Miss Jazz, sa amo to nga panahon, sang tapos na ang misa, ginhambalan ako ni nanay nga kulas ho yara si Chay mo Oliva. Kadto ito, magpangayo ka sang katahuran, kag magbisa sa iya. Ti Miss Jess, hindi pa ako kuntani, kay ti daw nahadlo kami na kay Chay Oliva, kabay, kag nahuya ako. Kay ti, syempre, kami nga mga sakristan, kilala ginamon, ang mga nagasimbada sa amon. Ti ginarespeto, ginasya namon si Chay Oliva. Although nga ti, kung kayo ni nanay, siling ni nanay, kadto ito kag magbisa. No, kay
dapat maghatag kagid sang katahuran. Ti amo to Miss Jazz, nagmano ako kag nagbisa man ako sa kay Chay Oliva. Gintulok pa ako ni Chay Oliva sa nagbisa ko nga daw nagtingala, nga daw hindi niya ako kilala. Pagkatapos to Miss Jazz, nagpalapit si nanay ko kag ginambalan niya si Chay Oliva. Siya Chay, nadumduman mo sang una, ginatagan mo ako sang pandesitos sa hospital. At bala sang isa ka nagabuso nga nagapasakit, ako to Chay. Kag amo ini siya karon Chay, ang akon siningagin bunag nga bata. At bala nga gusto mo hingadlan kay San Nicolas, no? Kay ti timing gid bala Miss Jazz. Di mo to si Chay o kon si nanay ko naghambal ka Chay Oliva nga kung magbata gid man ako kag lalaki, hingadlan mo gid nga Nicolas kag sumuman ipadakuon mo siya sa simbahan. Tiyan mo ni sina Chay, no, sa Kristan siya diri, kag I'm sure kilala mo siya, makitaan mo siya nga naga sa Kristan, kag Nicolas gid man Chay Oliva ang iya siningangalan. Tiyan mo to Miss Jazz, sang natapos paghambal ni nanay ko sa kay Chay Oliva, si Chay ko Oliva, siling ni nanay, madumduman mo pa sa Chay Oliva. Sang ginbunag ko ni siya, kaya ti fiesta gid ni San Nicolas ang pagbunag ko sa mo nga panahon. Siling ni Chay Oliva, siling niya, hindi ko siya kilala. Abaw Miss Jazz, no? No, ti bangod kay tigulang na si Chay Oliva. Siling abi mo, hindi ko siya makilala. Wala na ako sa may madumduman parte sina, no, sa imo siya bata. Pero makitaan ko Miss Jazz nga daw nangin happy man si Chay Oliva. Miss Jazz ahay, tigula nagibman si Chay Oliva sadto nga panahon. Kaamo na gani nga nagbungol-bungol na siya. Kag abi mo Miss Jazz ahay, sang ulihi, labi na gid sa pagabot sang tuig 2016, hamtong na ako sadto Miss Jazz, nakibot na lamang kami. Sang naglanog na ang balita na si Chay Oliva ahay nagtaliwan na. Amo na siya Miss Jazz ang pictures. Ginkuha ko lang ni sa Facebook sa iya bata. I'm sure hindi man ni sa mangakig kay sunod pa kay Nicolas. Gahatag mo lang kuya trivia sa ila sini nga iloy nga ti dako gid ang impact sa akon sa kabuhi. Abi mo bala Miss Jazz, mapati ka man kung sa hindi. Sa napatay si Chay Oliva, no? Sa tunga-tunga sang Santos nga misa, abi mo Miss Jazz, sa nagamisa si Father Romeng Tayko, hindi gid mabatian ang iya sini nga homily tungod sang mabunok nga ulan, no? Kabasko gid sang ulan Miss Jazz amo to nga panahon. Natingala gid kami kay pagkatapos sa misa, syempre nagpalauli na nagwa na Miss Jazz, natingala kami mapati ka man kung sa hindi. Pagwa namon, wala iya nagabasa ang duta. Mamala ang duta sa mo to nga panahon. Sa nagtaliwan si Chay Oliva. Oh well, Miss Jazz, wala ko kabalo ko na mo to. Basta mo ina ang akon sini nga hindi ko gid manumduman, maybe heaven sent ang ulan no kay tikin bawi na si Chay Oliva. Ang pinalangga sa Dios. Well, Miss Jazz, hindi ko gid malipatan ang akon heydays sang hubin pa ako sa amon lugar diri sa Isabela. Sa paglipas sa malawig nga tinuig, di syempre Miss Jazz nagkanya-kanya na kami pangabuhi. Tagsa nga magpauli ako sa amon banwa sa Isabela, di syempre there's no place like home gid Miss Jazz mo. So amo nagapauli gid ako, kay nagasimba ako sa amon diri nga simbahan. Abi mo Miss Jazz, sa tagsa ka pagsimba ko, isa sa mga ginahidlawan ko si Chay Oliva. Hindi ko na siya makita sa iya pwesto sa sina nga simbahan. Kag nahisayran ko na sa karon nga panahon tumalagsahon na lamang nga makakita sa isa ka tinuga nga tumanggid kadibutado o kondibutada sa iya sini nga pagtuo sa pagsimba. Amo ina Miss Jazz ang legasiya nga hindi ko gid maripatan kag ginapasalamatan ko gid si Chay Oliva Miss Jazz. Apisar nga amo to siya, gintudloan niya kami no sa amon siniya pag mangin dapat temprano pa
no, kung magbugtaw sa aga kang magsimba, temprano pa kag kinanglan ang bayo, tadlong gid kag wala ukot kay ti nagasimba ka sa Dios, kinanglan nami gid ang imo siniya nga itsura, kag bisandaan lang ang bayo basta hamot kag planchado. Amo na Miss Jazz, hindi ko gid malipatan sa kay Chay Oliva. Remember Miss Jazz, sa nagliligad nga mga programa nimo, may nagpadala to nga bata ni Chay Oliva. Kag ang ato nagpadala nga bata niya, naghatag man sa iya sang tribute. Amo na siya Miss Jazz, ang maestra diri sa Banwa sang Isabela, nga ginatawag namon si Chay Oliva, aka si Tinapay. Bangod ini siya, tuman ka bulawanon ang yasin tagipusoon, nagapanghatag sang pandisitos o kung nagapanghatag sang tinapay sa mga simbahan, kag subuman sa mga hospital o kung mga bulolngan, Miss Jazz. Kag amo na, gintudoan niya kami hasta subong diri sa may Banwa sa Isabela ang legasiya ni Chay Oliva sa panaad bala no sa kay San Nicolas ngati sa bisan sa mga pagtanom o magbinhi no kinanglan amo ni pangamuyo gid agud ngati ang imo siniya nga mangintanom kag patubas no magsanyog. Ti Miss Jazz amo na ang panaad sa kay San Nicolas di Tolentino, Miss Jazz. So kung sa kay San Nicolas, kung nga ang sa nagligad nga Teacher's Day, no, sa mga nagliligad nimo nga programa, may nagpadala iya bata. Paghatag sa tribute kay si Chay Oliva, amo ini siya Miss Jazz ang tuman gidya ka pisan kag bisan may pagkastrikta sa pagtudlo sa mga kabataan. Pero ang tanan nga napaidalom sa iya nga may estudyante Miss Jazz, kami bisan sa mga simbahan nga ginasimbahan niya, kami nga mga sakristan sadto ang nakakuha gid sang maayo nga legasiya sa kay Chay Oliva. Amo nang rason Miss Jazz ko nga ang ti ginadumdum ko gid siya. Ay tuod no subong it's National Teachers Day no since September 5 kag magatapos ini sa October 5 nga amo na ang World Teachers Day mga kabombo. Timing gid no another nga tribute sa isa man ka manunudlo nga modelo no sa mga kabataan sa mga nanging estudyante niya si Chay Oliva dira sa may Banwa sang Isabela. Kabay pa Miss Jazz na nakuha ni isang leksyon kay inspirasyon ang akon siniya nga kasaysayan no diri sa amon siniya nga sa akon siniya nga sulat no diri sa akon siniya nga sulat kabay pa nga mabasahan mo Miss Jazz ang timing gid kay sa maabot nga September 10 ang akon siniya birthday. So subong no mayuman kay ti ginpila ka adlaw ni basa ang kasaysayan ni Nicolas. Today is Nicolas birthday. Kag si Chay Oliva nga yara subong makabombo no yara sa picture nga ginalantaw naton ginapakita naton sa pamilya ni Chay Oliva no dira sa Isabela no nag-alisensya si Nicolas nga gipakita niya siniya nga pictures no ginkuha sa Facebook because Nicolas only wants to give tribute sa inyo siniya nga Iloy, sa inyo siniya nga matriarka nga matagan sang ehemplo ang mga kabataan no ilabi na gid sa isa ka manunudlo kaangay ni Chay Oliva nga para sa kay Nicolas no dako gid ang impact sa kabuhi si Chay Oliva nga amo ang naghatag sa iyang ngalan nga Nicolas kag amo man ang nagtulod no nagtulod sa nanay ni Nicolas nga kinahanglan magserbisyo sa Dios pinaagi sa simbahan amo na nga si Nicolas ti nangin sakristan. So madawon nga salamat sa imo Nicolas no sa imo siniiyang kasaysayan kag you know what mga kabombo no ang ini nga maestra nga ginatagan man naton sang tribute sa mga nagligad naton no sa nagpadala tribute iya sini nga bata no ang iya sini nga ngalan amo ini siya gali mga kabombo si Miss Flor Miravalles no nagtaliwa na si Miss Flor Miravalles pero ang iya sini maayo nga legasiya no ginapabugal gid siya sa iya sini iya nga mga kabataan sa iya sini pamilya dira sa may Banwa sa Isabela bisan pang ila sini nga
pag-devote no sa kay San Nicolas no sa tion sang fiesta, ang mga pasos no ang pagbulig sa mga simbahan, sa mga activities ng simbahan, yarang iya sini nga pamilya Miss Jazz kag kami nga mga tawo sa palibot nga nagalantaw sa iya bilang amon sini nga modelo na binagin sa mga estudyante niya sadto no. We give tribute to our beloved, ang amon sini beloved nga maestra, si Ma'am Miravalles. No, si Miss Miravalles, Miss Jazz, Miss Flor Miravalles, no? Na nagtaliwan na. So sa imo, Nicolas, salamat kay sa imo sini matahom na kasaysay na mutong yan sini picture Bombo Harold, no? Ang picture ni Miss Flor Miravalles, no? Maging pakita naton kay ina. Amo na siya ginataga naton sang tribute kaysa subong sa bugos na Pilipinas, no? Ara kita sa National Teachers Day, 1-month celebration, nagsugod sa September 5, tubtob matapos sa October 5, nga mo ng World Teachers Day. So mabuhay ka, no? Wherever you are in heaven, no? Sa kay Miss Flor Miravalles, aka si Chay Oliva, ni Nicolas, nga aton sini nga letter sender, aka si Tinapay. Magun siya sinibulawano na tigposuon, nga panghatag siya sa mga tinapay. No, isa na dira ang nanay ni Nicolas sa nagapasakit siya sa hospital kag si Nicolas ay sini ang ginbunag. Rason nga ti indi gid malipatan kapasalamat gid si Nicolas sa maayo nga legasiya agin dulot ginhatag sa iya ni Miss Flor Miravalles sang Banwa sa Isabela. You are right, Nanay Mami Ami Nalagon. Kilala ni Mami Ami, Miss Just yan si Miss Miravalles. Am I right? Yes, Mami Ami Nalagon. Siya ni si Miss Flor Miravalles, the late Miss Flor Miravalles sang Banwa sa Isabela, no? So, we give tribute to you, no? Kag sa nabilin nga pamilya nga sa gihapon ang legacy sa ila sini matriarka nga si Chay Oliva aka Tinapay, magun siya sini nga pagpanghatag sang libre nga tinapay kag subuman ang nangin maestra dira sa Banwa sa Isabela for the longest time nga nangin ehemplo no nangin modelo sa mga kabataan nga sini gintudloan. Philippine Standard Time 14 minutos na no ang nakalipas sa takna nga last 3 mga kabombo, wala nakita sa panahon. Salamat gid sa inyo sini nga pag-upod. Iyari ang aton sini iya nga words of wisdom sa sini nga hapon, no? Share ko sa inyo ining words of wisdom from the Holy Bible, mga kabombo. It's all about love. Ang poderoso nga ginatawag paghigugma, no? Kay our God is love, no? Siya ang ginatunaan o ginhalilan sang tanan, no? Siya ang aton siniiya nga mapinalanggaon nga Dios, mga kabombo, no? Dra makitaan sa 1 John chapter 4 verse 19, oh. 1 John chapter 4 or verse 10, mga kabombo, we love because God first loved us, no? We love because God first loved us. And there is no fear in love. Sa 1 John, mga kabombo, no? There is no fear in love. 1 John chapter 4 verse 18. Kag God is love, no? Dira mismo sa 1 John chapter 4 verse 8 that God is love. Whoever does not love does not know God because God is love, mga kabombo. And sa aton si katapusan, sa may 1 John chapter 4 verse 8 sa nasin ko na, but anyone who does not love does not know God, for God is love. So we should proliferate sa ginatawag gugma. Bisan ko kay isati nagakapaltos kita kay tao man lamang kita. No, may mga modo kita, may mga kasaypanan kita because we're not perfect. Pero at the end of the day, there's always room to forgive, to ask forgiveness, and to proliferate sa ginatawag gugma. Kung may pagpatawad, no, ang iimplo diri, ang iya sini nga bunga, gugma, no? Gugma sa aton sini isig kapareho, and most of all, ang aton sini ibalik nga gugma sa aton sini nga mahal nga Dios because our God is love. He is the author of love. Siya ang ginalinan sa ginatawag paghigugma. Wala kita sa panahon, mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisigapon ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4